Philippine Standard Time, 46 minutos makaligad ang Las 4 sa aga. Maayong aga kalibutan, maayong aga Western Visayas. Welcome sa Bombo Reports First Edition dari sa DYFM, Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the undisputed number 1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Adlaw kita sa Biyernes, Hulyo 1, 2022. Akong inyong alagad, Bombo Lindsay Ermitan Bade. Sa aton nga mga nagapanguna nga balita, President Bongbong Marcos Jr. ginpabugal nga wala ini nagpatol sa mga nagapakamalaot sa iya sa campaign period. Samtang anay President Duterte nagtambong sa homecoming concert sa Davao City. Sa pihak nga bahin, dugang nga 2 pesos nga plete sa dipampasahero nga jeep, epektibo na ya subong nga adlaw. Bot sa lingon mangin 11 pesos na dari ang aton nga plete dari sa may syudad sang Iloilo. Samtang Iloilo kag Negros Occidental lakip sa mga priority provinces sa nga National Nutrition Council kun poverty kag teenage pregnancy ang pagabasehan. Kagaton man karon na istoryahan, bangod nga ti ang Pilipinas napaslawan sa New Zealand sa FIBA World Cup qualifiers. Oras sa Bombo Philippine Standard Time, 47 minutos, makaligad ang Las 4 sa aga. Una kita istoryahan tabla ang ining pagsumpa na ni President BBM kung sa diinti matapos ang 36 katuig nga ti si Ferdinand Marcos Sr. kag ang iyang pamilya nga nagahalin sa maya Pilipinas kasunod man sang sining kilalaman nga revolution nga nagpersaman sa iya nga maghalin sa pwesto ang iyaya nga anak nga si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang liwat nga nagapanumbalik sa Malacañang bilang presidente ika-17 nga presidente sang Pilipinas kung sa diin siya niya ang ginboto sang mas sobra 31 milyon ka mga Filipinos. Ti kahapon nag-took oath na si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Iyan ni edad 64 years old bilang ika-17 nga presidente sang Pilipinas. Sa iyang journey sa pagka-presidente, ang anay senador siya ni ang nag-dominate man sa pre-election surveys, siya ni ang nagpanguna, ang kaupod man ang iyaman abing katandem ang running mate man niya nga si Davao City Mayor Sara Duterte as Vice President. Tisang nagligad nga Mayo 9 nga eleksyon, si President BBM nakabaton sang 31,629,783 votes kung sa diin na pierde dari niya ang anay man Vice President nga si Leni Robredo kag 8 pagid kaiban pa nga mga presidential bets. Bangod nga 58% gid sang boto ang nagkadto kay President BBM sang eleksyon 2022 ti si si Marcos Jr. amoya ang first Philippine President nga na-elect sang mayorya since nga ti sadtong EDSA Revolution. Ti sang mga inadlaw na lang ang nabilin since ang iaabi nga proclamation sang Mayo 25 ang iban nga mga pungsod ni nag-acknowledge na sa kadalagan ni Marcos kung sa diin ti nagkalain-lain man nga mga pinuno sang kada pungsod ang nag-courtesy-kolya sa iya kag ti nag-congratulate man bangod sa iyaya nga nangin kadalagan. Matapos ang military kag ang civic parade kahapon, kung sa diin tinakitaan to ya mga jet, mga choppers nga mga choppers ang pungsod. Si Senate President Vicente Sotto III amo naman niya ang nagbasa sa proclamation sa sang bangod sa kadalagan ni Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kag ti after sina Gimbutang ni Marcos ang iyaya nga kamot sa Biblia nga ginakaptan man niya sang iyang tiayon nga si
Liza Araneta Marcos. Kagti siya yan nagtook oath sa pag-administer man abi ni Chief Justice Alexander Hesmundo. Amo ni subong ang isaya sa ginapabugalya niya ni President BBM bangod nga ti siya kunuya wala saya patol, wala saya nag-rebuttal sa mga rivals kun niya sa adtong eleksyon, sa mga nagapakamalaot abi sa iya sa adtong eleksyon. Wala sa gani kuno sang durogid nga wakal sang campaign period. Amo na iya ang iya yang ginpabugal sa kahapon sa iya man nga nangin speech sa atubang man sang iya nga mga supporters kaga syempre sa bilog man nga Pilipinas. Kagti antes ini siya maging elect bilang bilang presidente sa nga pungsod. Si President BBM nagserbe na ni siya sa Duanay bilang senador man humalin sa 2010 to 2016. As second district representative sang Ilocos Norte humalin sang 1992 to 1995 kag 2007 to 2010 nangin gobernador man ini siya sang Ilocos Norte halin sang 1983 to 1986 kag 1998 to 2007 nangin vice governor man ini siya sa mga probinsya halin sang 1981 Tub 1983. Ti si Marcos ang tiayon niya sini amo si Attorney Liza Araneta Marcos kag may ara sila sa tatlo ka mga kabataan sa Ferdinand Alexander III nga amo si Sandro kag ang bag-o lang gid lamang congressman ina siya subong bag-ohanon nga congressman sa first district sa may bahin sang Ilocos. Ang isa pa giniya ka anak amo si Joseph Simon kag si William Vincent. Yari bala aton pamatian ang nangin pahayag kabahin sa nangin speech kahapon nga adlaw sa inaugural ceremony ni President BBM. I did not talk much in this campaign. I did not bother to think of rebutting my rivals. Instead, I searched for promising approaches better than the usual solutions. I listened to you. I did not lecture you who has the biggest stake in our success. And the forthcoming State of the Nation will tell you exactly how we shall get this done. In this fresh chapter of our history, I extend my hand to all Filipinos. Come, let us put our shoulders to the wheel and give that wheel a faster turn to repair and to rebuild and to address challenges in new ways to provide what all Filipinos need to be all that we can. We are here to repair a house divided, to make it whole, and to stand strong again in the Bayanihan way, expressive of our nature as Filipinos. We shall seek, not scorn, dialogue. Listen respectfully to contrary views. Be open to suggestions coming from hard thinking and unsparing judgment. But always from us, Filipinos. We can trust no one else when it comes to what is best for us. Past history has often proven that. Solutions from outside divided us. None deepened our understanding. They were always at our expense. Never forget, we are Filipinos. One nation, one republic, indivisible. We resisted and never failed to defeat foreign attempts to break up our country in my father's watch. His strongest critics have conceded that. So let us all be part of the solution that we choose. In that lies the power to get it done. Always be open to differing views, but ever united in our chosen goal. Never hesitating to change it, should it prove wanting. That is how agile, resilient republics are made. Our future we decide today. Yesterday cannot make that decision anymore, nor can tomorrow delay it.
The sooner we start, the surer and quicker the prospect of achieving our future. These are troubling times. What's happening to others can happen to us, but it will not. We see what's happening. We are witness to how it is being stopped, and we have seen the glory that crowns struggle against all odds. Giving up is not an option. We've been through times of bitter division, but united, we came through to this when it shall begin again, but better. The campaigns I've run have taken me here where I stand today. I listened to you, and this is what I have heard. We all want peace in our land. You and your children want a good chance at a better life in a safer, more prosperous country. All that is within reach of a hard-working, warm, and giving race. Your dreams are mine. Pangarap nyo ay pangarap ko. How can we make them come true? How can we do it together? But I will take it as far as anyone with the same faith and commitment can, as if it depended entirely on himself. Sa pangarap na maging mapayapa ang ating bansa, ang pangarap nyo ay pangarap ko. Sa pangarap na maging maunlad ang ating bansa, ang pangarap nyo ay pangarap ko. At sa pangarap na maging mas masinang ang kinabukasan natin at ng ating mga anak, ang pangarap nyo ay pangarap ko. Nabatian si President Bongbong Marcos Jr. Si Marcos ni nagpadalagan man ini siya sa 2016 sa vice presidential race apang tinapaslawan ini siya kay Leni Robredo. Tapos nag-file pa ni siya sang election protest pero ginbasura iniya sang Supreme Court bangod ya sa lack of merit. Apang tinaglain niya ang istorya sang 2022 kung sa diin si President BBM nag-file sang iyang certificate of candidacy para sa pagka-presidente kagti mas nagbaskog pagid ang ilayang suporta sa mga tawo bangod nga nag-team up ini siya kay Davao City Mayor Sara Duterte sa November. Kagti ang iladari nga campaign ang mensahe sang ilayang pagpangampanya o kung ang platform dari nila amoya ang unity. Amo na nga ti masami nga ginasiling sang President o kung ni President BBM ang tuhoy sa unity sa tanan-tanan nga mga Filipinos. Kagti amo gina ang nagtatak sa 31 million nga mga Filipinos. Kagti ang baga ni Gov Toto subong niya tapos na ang tion sang pagpangapanya, tion sang politika tapos na subong niya tion naman sang panghimanwa. Ti aton man testingan taman kun ano ya ang mahimo ni President BBM sa pungsod Pilipinas kag syempre sa mga Filipinos kay ti subong nga daan madamo sa mga problema, madamo gid sa mga problema ang nag-abot o kun ang pagabuslan ni President BBM sa tuhoy abi sa Department of Agriculture. Since ang DA nga daan nagapangatubang man sa mga madamo nga mga problema, kaangay na lang niya sang smuggling dari sa pungsod, smuggling sang agri-products. Kag syempre, ara sa gyapon ang kahangawa sang COVID-19. Tiyang hambal gani sang presidente ni President BBM nga ti ang sang nagligad abi nga administrasyon sa Duterte administration masaling niya ti palpak gid man ang COVID-19 response ti iyaya sa iya nga administrasyon tinguhaan niya nga iniya ang COVID-19 response mahatagan gid man sang solusyon mahaganahagan ang epekto sini especially sa ekonomiya dariya sa may Pilipinas. Yari bala aton pamatian ang dugang nga pagpahayag ni President Bongbong Marcos Jr. There were shortcomings in the COVID response. We will fix them out in the open.
No more secrets in public health. Remember, I speak from experience. I was among the first to get COVID. It was not a walk in the park. My father built more and better roads, produced more rice than all administrations before his. President Rodrigo Roa Duterte built more and better than all the administrations succeeding my father's. Much has been built, and so well, that the economic dogma of dispersing industry to develop the least likely places has been upturned. Development was brought to them. Investors are now setting up industries along the promising routes built. And yet, the potential of this country is not exhausted. Following these giant steps, we will continue to build. I will complete on schedule the projects that have been started. I'm not interested in taking credit. I want to build on success that's already happening. We will be presenting the public with a comprehensive infrastructure plan. 6 years could be just about enough time. No part of our country will be neglected. Progress will be made wherever there are Filipinos, so no investment is wasted. The recovery of Philippine tourism, with its emphasis on accessing nature's beauty, I am sure will exceed expectations. And bigger is not always better, but there's something to be said for economies of scale. And yet the country invites investments in fast-rising industries with quick returns and inflicts irreparable damage for future generations. We have yet to see large-scale practical solutions to pollution, though some are beginning to emerge. But there are tried and proven new ways of mitigation. Blades have been turning over the sand dunes of Ilocos Norte, harnessing a power all around but unseen long before this day. I built them. The rich world talks a great deal but does a lot less about it than those with much less, but who suffer more death and destruction from climate change and lack of adaptation. We will look to our partners and friends to help the Philippines, who, despite having a very small carbon footprint, is at the highest risk. First, spare victims, then help them recover, and move on to lessen the harmful impact of climate change. We too have our part to play. We are the third biggest plastics polluter in the world, but we won't shirk from that responsibility. We will clean up. You will not be disappointed, so do not be afraid. With every difficult decision that I must make, I will keep foremost in my heart and in my mind the debt of gratitude I owe you for the honor and responsibility that you have conferred on me. Whatever is in a person to make changes for the better of others, I lay before you now in my commitment. I will try to spare you. You have your other responsibilities to carry. But I will not spare myself from shedding the last bead of sweat or giving the last ounce of courage and sacrifice. And if you ask me why I am so confident of the future, I will answer you simply that I have 110 million reasons to start with. Such is my faith in the Filipino. Believe, have hope. The sun also rises like it did today and as it will tomorrow. And as surely as that, we will achieve the country all Filipinos deserve. God bless the Philippines. God bless our work.
Maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay ang Pilipinas! Nabatian ang dugang pagpahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa subong wala pa sang mainigin pangalanan si President BBM kung sino yang iyang ibulos o kung ibutang bilang secretary sang Department of Health o kung DOH. Kay may mga shortcomings ang Department of Health sa COVID-19 response. Muna subong ang iya nga pagatutukan man isa sa iya nga pagatutukan sang iya nga administrasyon. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 6 minutos makaligad ang 5 sa aga. Iban pa nga mga balita aton balikan pagkatapos lang sa mga pahanumdoma. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman kamarubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganang iningan nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay. Philippine Standard Time, 9 minutos makaligad ang 5 sa aga. Tsakyaron ta sa hindi lamang madugay ang linya sa patrol. Kaupo niya si Bombo Rex Teves. Ibaloon ta ang latest situation subong sa syudad sang Iloilo. Kag syempre, kuhaan taman sang sentimiento ang aton nga mga drivers and mga pasahero naton bangod subong nga adlaw. Epektibo na ya ang dugang nga 2 pesos nga plete sa mga traditional jeepneys. So kung dari sa aton 9 pesos ang platihan, magasaka inasang 2 pesos, mahimo na siya nga 11 pesos ang minimum fare. So sa desisyon nga napetsahan sa Hunyo 29, 2022, gina-grant sa LTFRB ang motion of transport groups sa One Utak, Pasang Masda, Aldo Tapa, Akto, kag pila pa gid ka mga regional transport groups nga mag-consolidate sang ilaya nga petisyon para ya sa fare increase nga mangin isa na lang o kon mangin single petisyon na lamang. So sa sini ang land transportation o kon land transport regulator nag-grant sang additional 1 peso para sa mga provisional fare hike para sa traditional public utility jeepneys o kon PUJs sa National Capital Region, sa Regions 3 kag 4 on top inaya sa earlier nga gin-approve nga 1 peso man
nga provisional fare increase sa sining mga nasambit nga rehiyon. Kung sa diin, tiyang ila to yang minimum fare mangin 10 pesos para sa first 4 kilometers of travel. Pero sa iban nga rehiyon, sa aton diri, ang minimum fare maga-increase ng 2 pesos nga mangin 11 pesos gikan sa 9 pesos. Para naman niya sa first 4 kilometers nga wala sang increase sa succeeding kilometers of travel. Yara sa piyak nga linya naka-standby si Bombo Rex Teves. Bombo Rex, come in please. Yes, mayong aga bumbulensi mga kabumbo sa sininga pilinan yari kita sa bahay sa Iloilo Terminal Market. Kung sa diin nga makitaan din nato no nakakadamo gid sa Japon mga jeepney drivers o mga public utility vehicle para sa pagpaninda dire kag madaadamo man din mga gabakal diri sa Gyapon biskan sini nga pag-implementa sing LPTRT ang sabay naman bumbulen sa inyo makita sa naton nga diri ka basa diri ang dalan sa bilog ini sa siyudad sing Iloilo no ginapabay naton sa luwat sa mga motorista naton dira kung pwede nga magalong kita sa pag-drive sang aton mga dapat no kay tungod para layo kita sa kadisirasyan. Ginapagabayan tanan nga magdalaman sang tagsatag sa kapayong o kung kaputi para layo kita sa trangkaso. Para sa piyak nga bahin bumbulense nagpamangkot kita diri ka sutuod no nga subong magid ang implementation sang fare hike nga 2 ka piso pero sa bahin sa mga driver diri bumbulense wala pa Manila diri ginpatuman o arab lang nagapanukot din sila sang 2 ka piso nga pagpataas. Kaya tungod wala pa man sila sang ginatawag diri naton nga taripa. So kalanlan nga may taripa dayon pis lang makapanukot sa mga pasahero. Kasi nimo naman nga kagiyunaan kaupo naton si Sir Edwin. Sir? Amoy Sir Edwin ang driver ni sa Bumbulinsi sang Villa Baybay City Proper Bonifacio sa. Sir, sa piyak sir nga ninja, sir, kapod naton, sir, si Bombo din, sir. Oo. Si Sir Limwell Bombo Rex. Sir Edwin Bombo din, sir. Oo. Sir Limwell, maayong aga. Kaupon mo diri sa pihak nga linya si Bombo Lindsay. Sir Limwell, nga subong July 1. Si Sir Edwin Bombo din, sir. Jimwell, okay. Sir Edwin. good morning. Si Bombo Lindsay diri sa pihak nga linya. Sir, subong nga ti effective na ang 2 pesos nga dugang nga pamasahe. Makasukot na kamo sa mga pasahero ninyo sa 11 pesos nga minimum fare? Deko na mo nang ilang pag sulundan, di masunod na tayo. Oo. Pero nakaumpisa na kamo, sir. Nakabayad ng pasahero sa inyo, umpisa 11 pesos? Why pa kahit hindi man kami ka panukot sina kay Waisang taripa pa. Oo. Okay, so kinahanglan anay sa taripa antes nyo ipatuman ang 11 pesos nga fare increase. Oo. Oo. Ano sir ang plano? Saan nyo kwaon ang taripa, sir? Depende sa operator ay kung saan sa kakwa taripa. Okay. Pero ang ining 2 pesos nga dugang sa plete, sir, masiling ninyo nga ti makabulig-bulig man ini bisan gamay lang sa inyo abi bilang driver? Okay na makabulig man eh. Kung amon tanay punto daya. Kung sabagay, hindi pwede, hindi na lang kinanglan ang saka ang plite. Ang importante, ang krudo, panubuan. Sa krudo, may tamaan gid mo. Oo, amogid kay dako gid ang subong ang presyohan na isang gatong subong Sir Jimwell. Oo. Kay round trip namon Bilya Iloilo, ang konsumo namon sa isa ka round trip na mga 250 mo. Oo. Ti sadto anay kun ipanggit tabi sadto anay Sir Jimwell pila lang ang magasto ninyo sa pagpatugho compare mo abi sa subong? Tanay ang round trip namon na balik at tunga sa namong diferensya. Okay. So ang mas maayo gid kun tani wala gid kun tani kaso nga hindi pagpasakaan ang plete pero panubuan lang gid ang presyo na isang gatong. Amon na da ang importante gid.
Ti subong Sir Jimwell sa pagbiyahihay abi ninyo, masiling nyo man nga makabulo bawi-bawi man kamo sa kita nyo abi, pila lang ang malimpyo mo abi sa isa mo ka trip Sir Jimwell? Di mag-round trip ka karon sang 300 bakan port mo. Tugungan mo 250 nga krudo. May 50 ka. Teka, Sang kila mo sa jeep 500. oho. Pero Lima negative ka pa ikaw? trip, 250 lang imo. Oh, 250 lang malimpyo mo. Ti ang 250 kay go na sa isa kadlaw, Sir Jimwell. Kulang eh. Paigo-igoon lang imo, no? Oo, okay, sige. Pero sa sining pagpatuman sa nga LPTRP, Sir Jimwell, masiling nyo man nga tido medyo mahapos sabi sa inyo nga mga driver o kung may ara gidya sa bisan papano gamay nga problema. Eh. Oh, problema gid, sir? Problema, hindi lang kay gamay nga problema. Dako gid eh. Gid. Sige. Oo, sige. Sir Jimwell, madamo gid nga salamat kag maayong aga sa liwat sa imo dra. Sir Edwin. Sir, madamo gid sir nga salamat sir. Thank you. Yes, Sige. nabatiin natin bumulin sa sentimento ni Sir Edwin, no, ang driver diri sa to City Proper. Apang sa piyak nga mga bahin sa atong nga balita sa sininga aga bubulensi, patay na sang pag-abot sa ospital ang 54 anyos nga lalaki nga na kuryente samtang nagapang-welding sa ato sa barangay Baybay Norte, Liagaw, Iloilo. Ginkilala ang napatay kay Junard Perez, panday kag residente sa barangay Bida, Liagaw. Suno kay Police Captain Marvin Buenavista, hepe sa Liagaw Police Station, samtang nagapang-welding si Perez sang atop sa iya ginubrahan na kuryente kag naudog sa agdan ang nagresulta sa naglampos sang iya ulo. Ang sa dugang balita bumulen sa ginpatuman sang Petron ang rollback sang presyo sang liquid petroleum gas o kung LPG sa subong nga adlaw, Hulyo 1. Mayara sang 40 cents ang nabuwin sa presyo sang kada kilo sang LPG. Kung may 11 kilogram kita, ang isa katangke sa Euron, ang mabuwin bumulense is 4 pesos and 40 centavos. Hindi base sa advisory sang Petron. Sa dugang ang auto LPG sang Petron nagbuwin man sang 22 centavos kada litro. Ang sa aton nga headline news sa sininga aga, reaksyon sa mga driver kag pasahero sa pagsaka sa minimum fare sa mga traditional public utility jeepneys o kung TUJ sa bilog na. Gigan diri live sa Iloilo Terminal Market, si Bombo Rex Neves para sa Bumunsang Radyo ng Pilipinas, kag consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Madamo gi nga salamat Bombo Rex Teves, ti ang siling sang driver naton niya. Hindi lang niya gamay ang nangin problema sang sining pagpatuman sang LPTRP, kundi dako gidya ang nangin problema nila. Ti magluwas sa pagsaka sang presyon ay daan sang gatong do kada semana na lang may ara sang sinakaay sang presyo sang gatong ting ilay akong tani nga pangabay bisan niya nga hindi na lang pagpasakaan sang plete or hindi na lang magpasaka sang plete, basta mapanubo lang ang presyo sang gatong o galing kay ti ang ni nga daan, ang ginatumod man nga daan nga rason o kung kabangdanan sa sining pagsaka sang presyo na isang gatong bangod sa global market man kag ang ining tensyon sa tunga sang Ukraine kag sang Russia. Hindi man pwede pag i-suspend ang excise tax sa fuel. Hindi man pwede ipaghimuon ina sang gobyerno mangingani sa administrasyon ni President BBM. Hindi man na niya paghimuon bangod nga ti madulaan sang pondo, budget ang mga programa, mga proyekto sang mga ahensya sang gobyerno diri sa aton sa Pilipinas. Ti ang isaya sa mga pamaagi lamang sa Marcos administration amoya nga ti mahatagan sa dugang nga ayuda abi, fuel subsidy, kung possible man lang kada bulan ang paghatag sang ayuda sa aton nga mga drivers. Oras sa Bombo Philippine Standard Time, 20 minutos makaligad ang las 5 sa aga. Sa iban pa naton nga mga balita lokal, sa bahin sa National Nutrition Council, Region 6, ang Iloilo kag ang Negros Occidental
amo niya ang gintumod nga tiara sa mga nalakip sa nalakip sa priority provinces diri sa maya Pilipinas kun poverty kag teenage pregnancy ang pagabasehan. Ti ang bahin sa National Nutrition Council may ara man sang programa nga tutok kainan ang isa man sa ilang ginaobra abi nga pamaagi or measure agod nga ti ma-address ang poverty o kung kapigaduhon diri sa may pungsod Pilipinas. Kag tinapakigangutan man naton ang direktor sa National Nutrition Council Region 6 sa pagpamuno man ni Mr. Reynaldo Guillen sa may bahin sang National Nutrition Council. Yang isa dali hindi man lang ni sila puro feeding program, may araman sa mga counseling, pag-istorya abi pagkadto sa mga kada barangay, pag-istorya sa mga sa komunidad, pag-istorya sa mga pumuluyo sa komunidad agon nga ti ma-address especially ang padayon nga problema subong nga teenage pregnancy. Amo ni ang isa sa mga ginatutukan sa bahin sa National Nutrition Council man kay sila hindi man ni sila actually implement sang sining mga programa kundi mi araya sa specific agency nga amoya ang naga-implement sa sining mga programa. Ti ang problema nga daan subong sa teenage pregnancy nagadagsa na gid subong bala madamo na yan sa mga kabataan nga ti syempre bangod man sa peer pressure, bangod man sa problema abi sa sulod balay kun sa diin ti nagakuha sila sang ilang ilang suporta sa ila abi nga mga friends nga ti abi nila bala ang iban abi okay lang na ya kung makahatag sila ya sang makahatag sila ya sang maayo abi nga pag maayo nga pag-advise sa ila man nga abyan pero ti miara abi sang iban nga bad influence gid ya. Ti amuna nga pagaginatutukan ini subong ang poverty kapigaduhon kag ang teenage pregnancy. Kaga pamatian tabala ang nangin pahayag ni Mr. Reynaldo Guillen sa bahin sa National Nutrition Council Region 6. Relatively, medyo maayo man kita in terms of nutritional status kay ang aton nga mga LGU naga-perform better, no? Although we have out of the 6 provinces may ara kita nga tulo nga medyo hindi ganun pa yung maayo ang kanilang nutritional status. Particularly, lagi na lang nating nasasabi, based dun sa Operation Timbang report natin, ang lalawigan na Antique, now again, the province of Aklan, and then Capiz, no? The rest naman, okay naman tayo. Pero relatively compared to the other regions in the country, medyo okay pa naman tayo. But that doesn't mean that we are complacent enough na pabayaan natin ang nutritional problems, no? Like our partnership with the local government units here in Region 6, we're thankful to the media, no, for assisting us in all our activities to promote good nutrition here in the region and eventually contribute to the achievement of the targets of the current Philippine Plan of Action for Nutrition, which will end by this year, and we will have a new PPAN by August of this year for the next 6 years. So halaba ang ako nga ginhambal, no? Pero yun ang purpose ng event nito in so many words. Okay. Update po natin, sir, sa malnutrition dito sa Western Visayas. Sa ngayon kasi yung ating updates, yung nasabi ko, in terms of sa status sa probinsya, yung paring 3 probinsya yung medyo may mga matataas na problema sa malnutrition. Pero that doesn't mean na yung Negros Occidental, Iloilo, and Aklan at saka yung Guimaras ay hindi naman ganun pa rin yung status, pero hindi ibig sabihin din na sila kikilos para tugunan yung malnutrition, no? Right now, yung current program ng national government, ang focus area is Negros Occidental and Iloilo because they belong to the provinces where you have high poverty, high malnutrition, and high teenage pregnancy. But that doesn't mean that the other 3 provinces or 4 provinces rather
should not be focused on. No? That's why I'm saying, based on the Operation Timbang report, yung Altique, Aklan at saka yung Capiz ang medyo may mataas pa rin na problema natin sa malnutrition. Sa probinsya ng Iloilo, may mga banwa nga may taas na nutritional status pa rin, no? Lalo na yung mga hard to reach municipalities. So ano sir ang ginagawa ng National Nutrition Council upang matugunan itong malnutrition dito sa Western Visayas? Sige, maraming salamat sa tanong. Ang unang kailangan klaruhin ay the National Nutrition Council is a policy making and coordinating body. Hindi siya nag-implement sa mga programa sa mga ahensya. Kaya ang may ara kami nga 10 na member agencies, primarily DOH, NEDA, DBM, no, DepEd, DSWD. Itong mga to yung may implementing capacity. Kami wala ay policy and making coordination lamang. But in recent years, we have been coordinating the program called Tuto Kainan Dietary Supplementation Program, especially in Negros Occidental and Iloilo. No? We have successfully done it in the province of Negros Occidental. 28 LGUs, 1,866 na mothers, phase 1. May magpadayon kita, may ara kita phase 3 sa Negros man at saka Iloilo, phase 4 for Negros, and then phase 5 for Iloilo again. No? We're targeting both pregnant women and 6 to 23 months old children kasi that's part of the first 1,000 days where you have significant increase in the status of malnutrition kung napabayaan siya sa breastfeeding kag sa complementary feeding. Sa Philippines sir, pang ilan yung Western Visayas? Naku, hindi ko masyadong maalala pero hindi naman ganun kataas, no? Pero yung Nabatian si Mr. Gillian sa bahin sang National Nutrition Council. Samtang aton man siya kiron ang linya ni Bombo Rex Teves, ibaloon or kuhaan taman ang detalye sang iyaya nga mga balita. Yan sa piyak linya si Bombo Rex Teves. Bombo Rex, come in please. Tunga ang reaksyon sa mga driver kag pasahero sa pagsaka sa minimum fare sa mga traditional public utility jeepneys o kung PUJs sa bilog nga pungsod. Hindi ang mga inepektibo sa sininga adlaw no Ulyo 1 matapos ging probahan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kung LTFRB ang mga gintingob nga petisyon para sa provisional 2 pesos nga pagsaka sa plite agud nga mabuligan ang mga drivers kag operators. Sa subong, otorisado na ang tanan nga traditional jeepney drivers sa tanan ng mga riyon mga pasakaan ni sa 11 pesos sa nauna nga 4 kilometros sang biyahe. Mayara naman sang 13 pesos ang bagong minimum fare para sa modern PUJs sa nauna nga 4 kilometros. Sa abiso sang LTFRB, required ang PUJ operators nga magpa-scale sang notice of fare increase sa sulod sang public utility vehicles agud madali nga mabasa ang mga commuters. Mayara man sa gyapon sang fare discount sang hindi magdubo sang 20% sa qualified senior citizens, mga estudyante kag persons with disability o kon PWD. Sa interview sa Bombo Radio kay Richard Chua, nagabiyahe sang Tagbak, Iloilo City proper and vice versa, iya ginpahayag nga mas pabor sa ila bilang driver ang ili nga pagsaka sang pamasahe kag dako gid nga bulig sa matag adlaw nga tanan. Suno ka Chua, pareho sa pag-implementar sang LPDRP, nagdako bagid ang income sang nasambit nga ruta. Sa galing niya sa gyapon ang kompetensya sa mga upod niya nga mga driver. Ginakabig naman sang dugang nga uol sa mga pasahero nga ang ini nga pagsaka nga plite bumulense no apang mayaraman nga pasahero nga wala na lang ginapadumdum ang pagsaka kay tungod wala man sila sa gyapon may mahimo. Ato pamatian si Richard Chua. Bilang transport sector no. Mayo gid nga bulig sa amon nga makaduga-duga sa amon nakita no kay tama di kapigado tungod sa nga pagmahal sa nga krudo. Kay kalabanan sa amon pamigado gid gamay lang kita. Kay kung magtaas-taas jud tayong plite mga kabulig-bulig gid sa amon nga pakadlaw-adlaw nga ilang lanon. Labi na gid sa amon nga basic needs no. Kamusta naman sir ang dagan sa biyahe mo sa pagpatumban sa LPTRB?
Okay man siya, gagaling kay ang competence grabe na kay naging trapa sa mo ng mga liganes sa kuan inipibla. Harolit po. Yang competence grabe kit sa kasada. Kung magabog ka, parte ka damo sang mga karibal blas sa pagpawa pasero. Pero okay man makakinan siya magapon pagka in the end of the day. Kaya mga pila sila mo ginansya sa sabi ka. Gamay lang, 400, 500, mayong biyahe, 500 mo na. Limpyo na. Limpyo na siya. Isang ligan nga wala pa gipatuman ng LPTRP, mga pila ang limpyo mo sa isarat daw. Ato sa dugid ka pigado pag ito. Sang wala pa mapatuman ng kwan. Pigado pag ito. Chief Miss, balis ka dyan galing mo yung ganyan, mas TCC mo ka sa pagpatuman ang LPTRP. Darang tamong pasahero kay siyempre ang pasahero sang Liganes. Sa amon kami nagkakitar sang pasahero sang Liganes. Sa paro bala kay siyempre ang amon nga kompetensya ka Liganes. Diutay nila sila kay nag-impon sila sa amon nga ruta nga kwan mo. Ang iba na dula naman. Dako ang porsyento na dula sa Liganes sa ila populasyon bala. Nabatian si Richard Chua, driver ng Tagbak, Iloilo City proper. It is Bombo Next Tagas para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo. Madamog nga salamat, Bombo Rex Teves. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 32 minutos makaligad ang las 5 sa agad. Siya kironta na ang aton nga mga sister stations, ang Bombo Radio Bacolod, Rojas, kag Kalibo. Yara na sa piyakalinya naka-standby ang Bombo Radio Bacolod, Rojas, kag Kalibo. Una kita. Welcome and good morning, Bacolod. Ngayong adlaw sa magapungko nga masunod sa mga pungko nga nagapungko ng subong alkalde sa Bacolod. Yan natin mga sister stations. Bombo Radio Western Visayas, welcome and good morning. Maayong aga sa liwat, Bomboan. Liwat maayong aga man sa imo, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, sa mga balita na Mondrea sa may syudad sa Bacolod, kay Subugos nga probinsya sa Negros Occidental, kay Subongho, bago lang tapos balita ang patrol, kay ang Bacolod City Government Center, syempre lain nga alkalde ay nagapungko, Subong Bombo Lindsay, July 1, no? Pagbugtaw aga, pa-set up ng tanan, Bombo Lindsay, mo perting mga canopy, may arang ito dako yung canopy. Kay first time daw mo gini mga set up black kay ang NGC, ang Bacolod City Government Center ground dilapad-lapad ni siya. Normally sa former administration kung may mga event nga mga dlagot, open field lang gid na. Subong niya perting set up sa mga canopy mo, no? Pagbugtaw na mo naga para na Tapos tigin plastar nila para kay karon inauguration ni Mayor Albi Benitez, Congressman Greg Gasataya, kag ang mga opisyales sa syudad sang Bacolod, las 4 ang takna sa hapon. Nag-speaking man sa bagong administrasyon ni Mayor Albi Benitez, kahapon antes mag-noon time sang June 30, nagsapol ang transition team nga gin-facilitate sang DILG. Tiyang hambal din ni DILG Head Maria Joy Maridat Madayag, compliant man ang outgoing administration, smooth man ang transition. So ma-report na siya sa national office, sa regional office nga natapos na, okay na, wala sang problema sa transition team kag complied with ang sa memorandum circular nga ginpagwa sang DILG. Kaya kambagan ito ni Congressman Greg Gasataya, may mga problema jutay, just like hapon may mga pangitaay pa sang yabi, no, Bombo Lindsay, pangita sang yabi kay Mayor's Office, isa lang kayabing na turnover, ti damo itong mga kwarto-kwarto to sa sulod. Tapos, magluwas sina, hindi gidya ma-determine kung pila ang number of casuals sang former administration kay wala sang kopya. Mga mo sina, batang sa memorandum circular sang DILG, ti okay man. Kag subong man, sa dugang panamon diri yang balita, sa probinsya iya sang Negros Occidental, patay ang anay barangay Kagawad sa Banwa sang San Enrique. Matapos ginluthang sang wala pa makilalan nga mga suspetsado kahapon. Las 5:50 sang kaagahon, sunog gani kay Police Major Bonifacio Aral, Chief of Police sang San Enrique Municipal Police Station, ginkilala ang biktima kay Alejandro Ascarate, 57 anyos, anay barangay Kagawad, kag residente sang Purok 5,
Barangay Nayon, San Enrique. So amo ning mga balita namon driya sa may syudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Good morning, Bombo Lindsay. Mayong aga man, Bombo Radio Western Visayas sa amon din mga balita sa syudad sang Rojas. Kagbugos nga probinsya sang Capiz, subong man nga adlaw Hulyo 1 ti ang bukada man nga adlaw hindi lamang sang bulan sang Hulyo kundi sa pag-opisina man sang bag-o nga administrasyon diri man sa amon sa Capiz. Kay man bag-o na gani diri nga amon gobernador si Governor Fredinil Otto Castro, ang mayor sang syudad ti sa gihapon si Mayor Ronnie Dadivas. Pero ti kahapon sa ginbuyan nga pahayaga ni Governor Castro ginpasiling niya diri nga wala sang kolor no sa Kapitolyo. Ang gani ang rason kun nga man sa atubang siya sang Kapitolyo no sa fasada bala sang Kapitolyo nagperma sang iya nga oath of office kay man wala sang kolor, nakaputi sila sang bayo kag wala sang nanod dira nga mga color, mga green, pink, yellow, na pula, o kanano pa dira, wala sang color kay man. But sa lingon sina, wala man sang color ang iya nga pagserbisyo sa mga kapiznon. Isa sa iya man yang ginpromisa dito nga ti kun magpadulong ang mga kapiznon sa Kapitolyo agod magpangayo sang bulig ay magwa sila, mapanaog sila sa hagdan nagikan sa governor's office may ara sang yuhom sa ilang nga nawong. Kay man ginapahayag nga sang nagligad kan administrasyon ang mga staff gani dirati daw mga hindi bala maayo ang pag-atubang si imo no kung mangayo ka sang bulig. Pero ti amo na ang ginpromisa ni Governor Castro sa mga kapiznon. Subong man ang mga drivers, mga vendors, paghatagan mga mangingisda, mangunguma, paghatagan yung mansang nagakaigo nga igtalupangod. Siyempre, ang mga karsada sa 1st kag 2nd district ang iya man niya nga isa sa iya nga plano no nga pagkamaayuhon pagid ang ina nga mga proyekto. Sa pihak nga bahin, no, ang may-ari diri ka nagigad nga adlaw nga dalaga, no, nagakuha sang Bachelor of Science in Administrative Office sa Capiz State University Mabusaw, satellite. Kung sa diin gani, why na yan nagpuli or why na ya nakapauli sa ilang nga balay. Inigani siya si Emmy Lutching, dalaga, minapayag sang iya magulang nga si Miguel Lutching, nga wala sang migo, wala man sang barkada, kagway man yung nagagwa-gwa sila nga balay. Kahapon, nagligad lang adlaw, mga alas 3 sa hapon, waay na yan nakabalik pauli ang ining si Mimi nila, tawgon. Kag ginapayag nga ginaaligar naglayas gani, kag tubtob sa karon ti duha na kagabi, nga waay niya makapauli sa ilang nga balay dira sa may bahin sa barangay Nahusan sa Banwasang Mambusaw. Iyang ginalantaw diri nga rason sang pamilya nga posible lamang bangod nga waay ni siya madala sa naggraduar sa kolehiyo ang rason sa iya nga paglayas. Pero wala pa man sa karon ginagatutok bala dira sa ina nga rason ang pamilya, pero amo ina ang iya nga panagupnop kung nga man nga naghalin. Ti panawagan sa karon, no, makita niyo man nila ang itsura ni Mimi or sa diri nga Facebook page sa Roa City, basi balakag naglakat siya sa iban nga lugar diri sa aton sa Western Visayas. Kung may makita sa iya, palihog lang palinton sa pinakamalapit nga police station. Amo lang ina so far mga balita diri sa amon syudad kag bugos nga probinsya sa Capiz. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Mayong aga, Bombo Lindsay, mayong aga, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo, kag bugos man nga probinsya sang Aklan. Una diri nagpangayo sang public apology ang isa ka motorcycle rider matapos nga nagpatigayon sa exhibition
sa dalanon nga sakop diri sa Banwasang Kalibo. Suno diri kay Engineer Marlon Velez, hepe sang LTO Aklan, nga hindi man pwede nga mabulan sang lisensya, kag hindi man pwede nga matikita ng ining rider, bangod nga waay Manila na aktuhan ang iya nga ginhimo sini nga pag-exhibition. Ang insidente natabo sa ginpatigayon nga charity ride panaylop nga naglibot-libot umpisa diri sa Aklan pagkadto sa may bahin sang Antique, Iloilo kag at Capiz. Nag-viral ini sa social media ang video kag litrato nga ang mismo man nga rider ang nag-post kung sa diin naghakot maninis ang nagkalinlain nga atensyon kag reaksyon magalin sa mga netizens sa social media kag diri na alarma man ang opisina sang amon sini nga Land Transportation Office. Ginimbitahan ini sang hepe sang amon nga LTO kag nag-attender man ang ining rider kag dito siya hambalan kay man ini nga ginhimo niya makabigsigon nga reckless driving kag pwede gid nga makahalit sa public road. Samtang dugang man nga balita diri sa amon, Bombo Radio Western Visayas ti ang mga PUJ driver o kung ang inibala nga mga driver sang public utility jeepney daw hindi gihapon makontento kag daw ila reaksyon hindi gid bastante bala ang ini nga 2 ka piso nga pasaka sa sinuluktan umpisa subong nga adlaw Hunyo 1. Di suno diri sa mga driver, particular sa na-interview namon kagapon kay Sir Rodel de los Santos, driver ini siya nga may biyaheng nga Altavas to Kalibo, kag Kalibo to Altavas vice versa, nga daw kung sigidas nga may inibala nga pagsinaka sang presyo sang diesel, kay man diesel ang iya sini nga ginagamit sa iya salakyan, tikon every week nagasinaka, tig 4 nga piso kag 2 pesos tapos ang fare increase kis alang man kag 2 pesos daw siling niya hindi man gihapon ini kasustenera sa ila sini nga mga kinahanglanon sa ila sini nga pamilya. Samtang dugang man nga balita diri sa amon ti kadungan man sang inaugurasyon ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kagapon nga adlaw, nagpatigayon man sang rally ang grupo sang bagong alyansang makabayan ukon Bayan Aklan. Ini ginpatigayon suno sang sa ila sini nga provincial coordinator nga si Sir Kim Sentugna nga agud niya may paabot sa bag-o nga gobyerno ang nauna na nila nga ginaduso, particular ini nga rice tarification law kag pagsuspindi man sa fuel excise tax kasunod man sa inibala nga sigidas nga pagtinaas ang sang presyo sang ini nga produktong petrolyo. Kay man ti ila to nga na-insister nga aman waay ini nasambit sang aton nga bago nga presidente sa iya sini nga speech sa nagtapos sini nga inaugurasyon. Samtang Bombo Radio Western Visayas patay man diri ang isa ka motorcycle rider matapos man nga mabungguan sang truck kagapon man sa may bahin sang Kaliso sa Banwasang Balete. Ini nga biktima ginkilala man kay Nelito David, 66 anyos, samtang ninahan man ang iya sini nga angkas kag iya man nga asawa nga si Elsa David kag pareho gid nga tumandok sang nasambitan nga lugar. Ang ini nga driver sang truck maghalin diri sa Iloilo kag pakadto diri sa amon sa Banwasang Kalibo kag ini nga nagamaneho ginkilala man kay Rodney Galvez, 25 anyos, kag tumandok gid dira sa Santa Barbara, Iloilo. Aksidente sigon nga nabungguan sini ang kasublang nga motorsiklo matapos nga mag-overtake kag magpang-agaw sang linya sang dalanon. Ti subong adlaw ginawlat-ulat nga magatubang ang magtimbang nga parte kay man nakatalana man nga magkadto diri ang mismo man nga tag-iya sang truck nga ginamaneho ni Galvez. Amo lang ni so far ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri
sa Banwa sang Kalibo kag bug-os man nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombolensi! Madamo nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita. Nagapadala diri sang sulat si Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 6. Agod nga timangayo sa otoridad nga pasugtan ng mga provincial jeepneys halin sa may Banwa sang Pavia, Leganes kag Uton nga makasulod diri sa may syudad. Gin-address ang ining sulat kay LTFRB Region 6 Director Richard Osmeña. Tisunod diriya sa alkalde, ginpadala ang sulat kasunod man sang pag-sinapol sa Iloilo City Government sa mga negosyante kag mga eskwelahan kung sa diin napamatian ang reklamo sang mga commuters. Ti ipatuman ini suno sa alkalde sandigman sa guidelines sang Department of Transportation o kon DOTR. O galing ti sabat dari sa mga pumuluyo, too late na. Kay ti kun sadto pa lang anay antes ginpatuman ang LPTRP kung nagpatigayo na sila sa pagsinapol kung tani wala nagkaramutsing diri ang amon nga mga drivers sang provincial jeepney kag mangina ang mga pasahero. Sa iban pa namon dali nga mga balita, tinagsabat man ang LTFRB nga hindi sini maaprubahan ang request sang syudad sa level sang opisina sa Rehiyon 6. Sunod dariya sa LTFRB Legal Officer nga si Attorney Salvador Altura, ti mapatunga ang LTFRB Region 6 kung mayara sa makitaan nga gaps sa supply sang transport kag sa plano. Sa iban pa namon nga mga balita, gindala diri sa ospital ang 19 ka mga pasahero kag isa ka konduktor sang minibus matapos nga natumba ini sa barangay Bagingin, Tigbawan, Iloilo. Nagabiyahe halin sa Tigbawan pa syudad ang amoy nga minibus nga nagatanyag sang libre sakay. O galing kay paglabot nila sa may Bagingin, gulpi lang yan nahulog ang sangasang kamunsel kag nagtupa sa windshield sang driver. Bangod nga tinakibot ang driver, nadulaan ini sang kontrol kag nawarik sang hinali ang minibus. Rason nga ti iniya ang natumba. Ti sa subong nagagindapatan na ya sang pagbulong ang ining 20 tanan ka mga pilason. Samtang ti sa subong nga adlaw man nagpatuman o kon Hulyo 1 ang dugang nga 2 pesos man nga fare increase para sa minimum fare dariya sa aton kun sa diin ti sa amon diri sa 9 pesos nangin 11 pesos na ya ang pletihan o galing ti sa subong ginahulat-hulat pa na sa mga drivers namon ang taripa ay hindi man sila makasukot sa mga pasahero samtang wala sila yasang taripa. Ti subong Bombo Radio Western Visayas mansig pungko na ang mga politiko nga ti mga nagdaog sang eleksyon kabay pa nga ang ini nga mga nagdaog matungda nila maayo ang ilay nga trabaho nga magserbisyo man sa publiko kag hindi gid pag-unahon ang personal nga interes, di ba Bomboan? Correct, Bombolinsi. Tiyan mo na gani, no? Tagantas la tsansa nga mag-perform sila. Kita yung mga pumuluyo, kundi bantayan tana, no? Halin sa national, down to local, kay somehow halin kahapon noon time of June 30, nakapungko na sila, no? Sa ila siningatag sa mga pwesto. Especially ang aton nga presidente sa pungsod Pilipinas, si Bongbong Marcos, Bombolensi. Ti amogid, amo nang batayan man sa mga pumuluyo, subong kaga sang bilugya nga Pilipinas ang mangin performance man ni President BBM. Ti mayo dara sa Rojas kayang inyo dara nga opisyal hindi ya maghatag sang kolor bomborita sa pagserbisyo man sa tawo tapos natuya ang politika subong yati isa na lang kita tanan kabay pa nga hindi man pagdalukan sa serbisyo ang ining mga tawo nga ti wala ya nagboto sa ila. Basi ba lamang ibabaw sa gihapon sa ila ang pagbalos kay tungod nga ti nagdaog sila baw hindi man kuntani amo ginaabi uso subong bisan pa sa barangay lang kun ayuda gani kag ikaw ya ara ka sa piyak abi nga mga grupo nga partido nagsuporta sadtong eleksyon ti din tabo ibutang pangalan mo sa listahan man Bomborita. Insakto amo ginang nagakainabo bisan din nga barangay Bombolinsi. Daw may ara gidya sa pagdumot kung baga kung way kay nagboto siya tandaan kag ginaniya hasta matapos siya terminoti subong especially din sa amon sa Capiz ang gobernador na ginang naghambal nga wala dapat sang kolor no halin sa mga LGUs
down to mga barangays namon diri ti ilang tawo namon bantayan gid naton ina kung may magpa-kulor-kulor dira ang mga barangay kapitan, mga mayors dira ay isugid naton namon diri sa amon sa Kapitolyo, Bombolinsi. Oh, insakto gid kay tiki na matarong manayabi sang individual kung sino yang ilang nga suportahan. Ti subong kung wala man niya nagdaog ang ilagin suportahan, hindi man na pwede nga tabugon mo na lang sila ya. Ti mas maayo sa gihapon nga mangin sila, opisyal man sila abi sang tawo, way lang kung tani isang balusanay, Bombo April. Tama ka gidira, Bombolensi, kay man tapos na ang eleksyon, no? Hindi na tani ini tiempo sa ang pamulitika, pero hindi gid naton inamhambal, Bombolensi, nga tanan sang mga opisyales naton amo na ang mindset, no? Kay man may ara gid yang nga nagadumot, no? May ara gid yang nga iya gid nga ugali bala, no? Nga gamiton yang iya power agud niya makabalos sa mga tawo nga waay gid nagsuporta sa iya, kay man ang iban naman no? Ako naman na diri nagapungko sa ako na ang gahom, ang iban nagadako naman ang ulo, Bombolensi. Ti amo gid sa mensahe gani halina sadto tubtob subong ni President BBM nga unity ti kabay pa nga mapamatud-an ina nga mag-isa kita tanan. Wala na sa kun ano man dara nga kolor kay tanan kita Pilipino. Sige lang alang na gid ang akong nga tiyempo, hindi ko na pagbalik sa inyo. Madamo gid nga salamat. Bombo Radio Bacolod Rojas kag Kalibo. Sa liwat, ako si Bombo Lindsay Ermitan Ubade para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo. Bombo! Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabala ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ng bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas.
Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kung bamboo shoots mangaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahabol. Philippine Standard Time in punto las 6 na saga. Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa karon nga sang Biyernes petsa 1 sa bulan sang Hulyo tuig kun Sabado petsa o Biyernes sa petsa 1 sa bulan sang Hulyo
tuig 2022. Sa aton nga mga headlines sa top story of the day, Bombo Radio Philippines. Gindulo nationwide, worldwide ang coverage sa maragtason nga inaugurasyon ni President Ferdinand Bongbong Marcos. Sa balita lokal sa Good News, Queen Bank sa Leon, Iloilo nagbukas na. Sa balita national, espesyal nga homecoming concert ginhalad kadungan sa pagpauli ni Anay Presidente Rodrigo Duterte sa Davao City. Sa balita international, ginakabig nga pinakadako nga international maritime exercise sa kalibutan nagsugod na. Sa business news, inflation ginapananaw nga magasaka pagid. Sa sports, Gilas Pilipinas ginkamasan sang New Zealand sa 2023 FIBA World Cup Asian Qualifiers sa Auckland, New Zealand. Balita sa entertainment, Queen of all media nga si Chris Aquino nagpositibo sa COVID-19 upod ang iya duha ka mga anak samtang padayon nga nagapabulong sang iyang autoimmune condition. Sa ika, yung lawas sa bugnay bulong sa kagat sang manog. Sa balita espesyal, simbahan na dalahig sa sunog matapos nag-away ang mag-asawa. Kami banwa ang inyo mga newscasters. Bombo Rezi Bordon. Kag Bombo Donny Digala. Gindulong sang Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide ang live coverage sang inaugurasyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos bilang ika-17 nga presidente sang Pilipinas. Nabatihan ini sa tanan nga mga digital platforms sang Bombo Radio Philippines. Nabatihan man sa mga radio kag mangin sa Bombo mobile application. Ginpatigayon ang inaugurasyon sa National Museum of Fine Arts sa Padre Burgos Avenue, Ermita, Manila. Yara sa inaugurasyon, sanday former First Lady Imelda Marcos, Senador Amy Marcos, incoming Senate President Juan Miguel Zubiri, Vice President Sara Duterte Carpio, former President Gloria Macapagal Arroyo, former President Erap Estrada kag outgoing Senate President Vicente Soto III. Antes pa man ang inaugurasyon, ginabi-abi man ni former President Rodrigo Duterte si Marcos sa Malacañang sa diin mayara pa sang pagbaylohanay sang tinaga sa tunga nila nga duwa. Gilayo naman nga nagapadulong sa National Museum si Marcos para sa inaugurasyon. Nagpatigayon man sang parade sa lugar sa ang katapos ang Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, Philippine Marines kag mga frontliners. Nagdangat naman sa masobra isa ka minuto ang kalawigon sang iya pagsumpa bilang presidente sang Pilipinas. Naibiloan nga 36 na katuig ang nagligad sa nagpungko bilang presidente sang Pilipinas ang iya amay nga si Ferdinand Marcos Sr. Nakabot na sa Malacañang si Bongbong, ginatagan ini sang arrival honors bilang kabahin sang opisyal nga pagsugata sa iya bilang bago ang pinuno sang pungsod. Yari ang kabahin sang live coverage sang Bombo Radio Philippines. Pagi sa news director nga si Bombo Elmar Acol, kag Malacañang beat reporter nga si Bombo Raymond Tinasa sa special coverage sang Bombo News Center. Yung kanyang travel, approximately mga 5 minutes lang naman yung biyahe mula doon sa kanyang titirhan, Bombo Elmar. At marami pa tayo mga asahan mamaya dahil ito na yung the last few hours, last few minutes ng Pangulo ng ating bansa, 16th President, si Pangulong Duterte, dahil papasok na nga itong si incoming President-elect Bongbong Marcos na 17th President ng ating Republika, Bombo Elmar. Alright, Bombo Raymond, sa maya-maya pagdating ito nga si President-elect Bongbong Marcos, ano kayang una niyang gagawin dyan sa Malacañang, Bombo Raymond? Aside from meeting nila, for the first time dyan sa Malacañang, dahil sa makasaysayan talaga yung incoming at outgoing, dahil sa dito pinapakita, Bombo Raymond, yung formalidad, Ang una niyang magiging aktibidad ay yung kanyang pagpirma o kumbaga pag-register. Bahagi ito traditionally and customarily yung kanyang pag-sign sa guest book ng Palasyo ng Malacañang. Yari naman ang kabahin sang pagsumpa ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang ika-17 nga presidente sang Pilipinas. Taas ang kanang kamay at wikain ang mga sumusunod. Ako, si Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Si Ferdinand Romualdez Marcos Jr. ay mataimtim na nanunumpa. Natutuparin ko ng buong katapatan at sigasig. Natutuparin ko na buong katapatan at sigasig.
ang aking mga tungkulin ang aking mga tungkulin bilang Pangulo ng Pilipinas, bilang Pangulo ng Pilipinas, pangangalagaan at ipagtatanggol ang kanyang konstitusyon, ipatutupad ang mga batas nito, magiging makatarungan sa bawat tao, at itatalaga ang aking sarili sa paglilingkod sa bansa. Kasinawa ako ng Diyos. Congratulations, Mr. Maraming President. Ang pagsumpa ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang ika-17 nga presidente sang Pilipinas. Nangin generally peaceful kag wala sang minor record nga major incident ang ginpatigan nga inaugurasyon ni President Ferdinand Marcos Jr. Suna kay National Capital Region Police Office kan NCRPO Regional Director Major General Felipe Natividad. Ini ang bangod sang temprano pa nga preparasyon kag ginpasangkad nga pagpatuman sang security plan sang police, military troops kag miyembro sang Philippine Forces. Gindayaw sang opisyal ang ginbulig sang tanan kag ang tag sa kapapela ang importante sa kadalagan sang sininga historic event. Ginpayag sang opisyal nga sa kabilugan sang seremonya nagpanagtag sang pagkaon ng mga kapulisan sa tanan nga nagtambong nga nahamtang sa Freedom Parks sa bisan ano nga grupo o kon organisasyon. Sino pa sa iya ang mga nagtambong ang nagtingob kag nagpakita sang spirit of unity. Ang Philippine National Police kanang PNP ang nagdeploy sang ginabanta 15,000 ka mga personnel. Ginpatuman man ang gunman sa pilog ng Metro Manila bilang dugang nga security measure nga maga-effect tubtob sa Hulyo 2. Liwat nga gindoso ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang unity kadungan sang iya pagpasalig sang isa ka mas maayo nga futuro sa mga Pilipino ngalon say tinutuyo niya kag sang publiko. Suno sa iya ginpamatian niya ang publiko kag ang kalinong amo ang tinutuyo sang tanan. Nagpasalig ini nga makaangkon sa mga Pilipino sang maayo nga paglaom sa isa ka mas malinong kag mainoswagon nga pungsod. Suno pa sa iya ang handom sang publiko, amo man ang iyang handom. That if we but focus on the work at hand and the work that will come to hand, we will go very far under my watch. You believe that too. At pinakinggan ko ang tinig ninyo na ang sinisigaw ay pagkakaisa, pagkakaisa, pagkakaisa. We've been through times of bitter division, but united we came through to this when it shall begin again, but better. The campaigns I've run have taken me here where I stand today. I listened to you, and this is what I have heard. We all want peace in our land. You and your children want a good chance at a better life in a safer, more prosperous country. All that is within reach of a hard-working, warm, and giving race. Your dreams are mine. Pangarap nyo ay pangarap ko. How can we make them come true? How can we do it together? Si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ginpasalig ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga mayarasang pagbag-o sa sitwasyon sa mga Filipino nurses kag dugang nga transparency sa COVID-19 response. Sa inaugural speech sang presidente, ginhatagan sang tribute ni Marcos ang mga nurses ang gintawag niya bilang the best in the world. Ginaako man niya ang kakulangan sang nurses bangod nga nagapadulong sila sa guwasang pungsod para sa mas mataas nga suweldo. Wala na siya naghatag sang dugang nga detalye apang kampante ni bangod si Susan Toots Ople ang magapamuno sang Department of Migrant Workers. Sa inaugural address, ginpasalig man ni Marcos ang mas transparent nga COVID-19 response agod niya ma-address ang kakulangan sang nagligad nga administrasyon. Ginako sang presidente nga hindi mahapos ang makaangkon sang COVID-19 infection bangod siya mismo ang isa man sa mga naka-eksperyensya sini. We won't be caught unprepared, under-equipped, and understaffed to fight the next pandemic. To start with, we never got over the pandemic of poor, if any, free public health. The last major upgrade of a public health system, exemplified by the resources poured into PGH, predates the current shambles by 3 generations. Our nurses are the best in the world. They acquitted themselves with the highest distinction abroad, having suffered even the highest casualties. With the same exemplary dedication at home, they just got by. They are out there because we cannot pay them for the same risk and workload that
we have back here, I am confident because I have an OPLE in my cap. There were shortcomings in the COVID response. We will fix them out in the open. No more secrets in public health. Remember, I speak from experience. I was among the first to get COVID. It was not a walk in the park. Nabatian si President Ferdinand Marcos Jr. Kampante si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga mayara sang reforma sa education system sang pungsod bangod pamunuan ini sang iya running mate nga si Vice President Sara Duterte. Iniagod nga mahanda ang mga estudyante sa mas madamo kag mas manami nga trabaho. Sunod sa Presidente sang una mayara sang education system ang pungsod nga nagpreparar sa mga ulihing tubo para sa madamo kag mas maayo nga trabaho kag manumbalik ina ang Vice Presidente amo ang magalabot sang sina nga misyon. Sunod pa sa iya nagakadapat nga mayara sang improvement sa education material sa mga estudyante sa pungsod agod nga mapreparar sila sa pagtrabaho. What we teach in our schools, the materials used must be rethought. I am not talking about history. I am talking about the basics, the sciences, sharpening theoretical aptitude and imparting vocational skills, such as in the German example, alongside the national language, with equal emphasis and facility in a global language, which we had and lost. Let us give OFWs all the advantages we can for them to survive and to thrive. Our teachers from elementary up are heroes fighting ignorance with poor paper weapons. We are condemning the future of our race to menial occupations abroad. Then they are exploited by traffickers. Once we had an education system that prepared coming generations for more and better jobs. There is hope for a comeback. Vice President, Secretary of Education, Sara Duterte Carpio will fit that mission to a T. Si Presidente Ferdinand Marcos Jr. 12 minutos na nakaligad sa atak ng alasay, isaga dugang pa nga mga balita balikanta pagkatapos sa mga pahanumdom. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans, manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ng isa katawo. Sunog kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayos sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993.
Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan. Time 15 minutos na nakaligad sa atak ng alasay. Saga pabalik sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa balita lokal, sa good news, nagbukas na ang Queen Bank sa Leon, Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio kay Leon, Iloilo Mayor Maria Lina Hulipas, ginpasalamatan sini ang Florete Group of Companies. Bangod hindi na nila kinahanglan pa nga magpadulong sa syudad, agod nga mag-transact. Suno kay Hulipas, masobra 51,000 ka mga pumuluyo ang makabenepisyo nga nagikan sa 85 tanan ka mga kabaranggayan sa mga banwa. Payag sang natungdan patimaan lamang ining amat-amat na nga nag-recover ang ekonomiya tugaman sang pandemya. Ang Queen Bank Leon Branch nagadala sa imo sa masunod nga mga serbisyo, savings and checking account, ipatago ang imo kwarta sa bangko para makasiguro nga safe ina. Sa mga may negosyo mahimo nga mag-open sang checking account para check na lang ang imong nga ibayad kag hindi ka na magsige bitbit sang cash. May dollar deposit account kung may ginabaton ikaw nga dolyar halin sa imo kapamilya sa lawasang pungsod. Sarang mo man ini nga madeposito sa Queen Bank. May ATM man sa diin maka-withdraw ka gilayon sang imo savings anytime nga kinahanglan mo. Nagatanyag man ini sang loan services kapareho sang agricultural, multi-purpose, industrial, housing and condominium, small and medium business, kag term loan kung kinahanglan mo ang kwarta para sa negosyo, pagpanguma, magbakal sa dutaw kung magpa-construct o kung house repair, kag iban pa, magkadto ka makig-istorya lang sa Queen Bank. May foreign exchange man, sarang ka makapabaylo kung makabakal sa imong US dollar. May Western Union, sarang ka makabaton nga makapadala sang kwarta, halin o kung pakadto sa iban nga pungsod. May bayad center man diri nagabaton sang ang Queen Bank sang imo bayad sa mga utility services. Mobile banking, makatransact ka sa imo deposit account anytime, anywhere, pagi sa imo nga cellphone, 24 hours a day, 7 days a week. Maka-mobile transfer ka o kung makabaton sang kwarta, mas kinalin sa iban nga mga bangko o kung e-wallets. Kag pwede mo man nga ma-check ang imong available deposit balance sa imo cellphone. With 3 billion pesos in resources, ginapasigurado sang Queen Bank kamahatag sa imo ang kinahanglanon mo nga financial services. Ang Queen Bank ginpundar sang isa ka Ilonggo nga si Dr. Rogelio Florete, masobra 40 anyos na ang nagligad kag nagaserbisyo sang tampad nationwide. Ang Queen Bank nagapakigbahin nga nagaupod man sa digital age pinagi sa mobile banking service. Ang Queen Bank ang miyembro sang BankNet, PDIC kag sang Florete Group. Mayaraman sang free tote bag sa mga maga-open sang ilang account. Gusto ko gid i-grab ang opportunity nga magpasalamat and congratulate the Florete Group of Companies no, sa pag-branch out diri sa Banosang Leon. Queen Bank, dako gid ini nga bulig sa aton nga mga pumuluyo diri. The 85 barangays sa mga Banosang Leon. So dako gid nga bulig sa banking need kay hindi na kinahanglan nga mag-travel pa from Leon going to syudad sa Iloilo para mag-transact business. And with the presence nino, because ari na diri ang Queen Bank sa Banosang Leon, ma-lower ang transaction cost sa aton nga mga pumuluyo and another man opportunity nga makabulig pagid sa mga nagakinahanglan naton diri nga mga pumuluyo. Kadamo sang aton nga mga pumuluyo diri nga nagakinahanglan gid sang banking services diri sa Banosang Leon. Si Leon, Iloilo Mayor Maria Lina Hulipas. Sa iban pa nga balita lokal, nag-issue si Iloilo City Mayor Jera Trañas sang executive order nga nagadeklarar sang no objection
sa tanan nga aplikasyon para sa pagbalik sang face-to-face classes sa pampubliko kag pribado nga mga eskwelahan sa syudad sang Iloilo. Sa interview sang Bombo Radyo kay Tranyas, iya ginpahayag nga hindi na kinahanglan nga magkadto sa iya opisina ang education institution agud mangayo sang permiso sang pagpatigay ni wata sang face-to-face classes. Ang Executive Order 063 Series of 2022 sunod sa alkalde amo ang nagaathag sa mga eskwelahan nga ginatugutan sila sa local government unit akon LGU nga magbalik sa in-person classes. Sa COVID-19 vaccination naman sunod sa alkalde kung magsugod na ang face-to-face classes, magapakig-angot na lang ang Iloilo City Government sa mga eskwelahan bangod dito na lang mismo pati gayunon ang pag-vaccinate sa mga unvaccinated individuals kag amuman sa pa-available sang booster shot. Sa EO sang alkalde ginpahayag man nga dapat lang nga sundon ang required nga public health standards kag ipatuman ang klase sandig sa guidelines ng Department of Education ug DepEd, Commission on Higher Education ug CHED kag iban pa nga concerned offices. Nagpasalig man ini nga maga-provide ang syudad kung may mag-request nga iban nga mga estudyante para sa negative reverse transcription polymerase chain reaction test o kon RT-PCR test. We have been approving all of them. So what we did was just to give a wholesale approval. Parang once and for all, klaro na sa tanan, nga ginatugtan ta sila tanan. They can make use of this executive order para nga mausan na nila para mag-address lang. Ang vaccination naman, magsugod na mga face-to-face classes, then ma-coordinate kami sa school. Kaya dito na lang kami ma-immunize kag vaccinate sa mga aton ng mga kabataan. Nabatian si Iloilo City Mayor Jari Tranyas. May nakitaan nga pagsaka sa numero sang COVID-19 cases sa Iloilo City apang hindi apektado ang overall healthcare utilization rate. Sa Hunyo 29 nga record sang City Health Office nakasaad nga may 30 ka bag-o nga mga kaso sang COVID-19 sa syudad. Sa interview sang Bombo Radio kay Iloilo City Mayor Jari Tranyas, siya ginpahayag nga asymptomatic ang kalabanan sa mga pasyente kag wala sang na-record nga severe cases. Ginkumpirmar man sang alkalde nga may active cases subong sang Omicron subvariant sa syudad kag nagapaidalo ang mga pasyente sa 14 days quarantine period nga mas malawig ipaanggid sa quarantine sang iban nga COVID-19 patients. Lakip ini sa 46 ka mga Omicron na subvariants nga na-detect sang Department of Health sa Western Visayas. Una na nga ginpahayag nga wala sang pagbag-o sa alert level sa Western Visayas. Sa nauna nga 15 kadlaw sa Hulyo apisar sini nga mga kaso. Nagapabilin sa COVID-19 alert level 1 ang syudad kag probinsya sang Iloilo tubtob sa Hulyo 15. Since vaccinated na kag na booster ng kalabanan nga nagagwa ang cases naton kalabanan asymptomatic and kung may ara ginman nga may symptoms mild no and why man kita ga moderate or severe no ina muna gani nga ang aton nga COVID team ginabantayan ang aton nga HCURY man kasaka. Si Iloilo City Mayor Jari Tranyas. Sa iban pa nga balita, ginapangamuyo sa mga drivers sa Banuasang Leganes, Iloilo nga maaprobahan ang request sa Iloilo City Government sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kan LTFRB Region 6 nga pasudlon sa syudad ang mga provincial jeepneys halin sa Pavia, Leganes kag Otona. Sa interview sa Bombo Radio kay Jesse Buarnafe, driver sang jeep nga Leganes Highway, iyagin pahayag nga amo sinikontan ang sabat sa ilang sentimiento bangod gold pilang sila nga nawad-an sang income umpisa sang Hunyo 12 sang ginpatuman ang local public transport route plan kon LPTRP sang syudad sang Iloilo. Sino kay Buarnafe hindi na gani siya halos makabakal sang sudan kag bugasa para sa iya nga pamilya. Halimbawa, sunod sa natungdan, sa 5,000 sang iya ginabiyahe nga jeep, yara lang sa 700 pesos ang natipon ni Buenafe, 500 pesos diri ang para sa krudo, kag buhinan pa sang bayad sa arkila. Gintawag sini nga latigo sa ilang mga driver ang sitwasyon halin sang ginpatuman ang LPTRP. Kung 5 nakatiyog ako. Pero ari, kita mo naman, 700 ang income ko. Ari, pakita ko niya, way ko binutig. Sipon ta sa tubang sang kamera. Hindi ni binutig, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 700. Plus may coins nga siguro mga 50 pesos. Sa 5 ko katiyog, sini ang akon nga krudo is 500. Kaya tungod ng saka ang krudo. 200 ang bilin plus ang arkila sini. Akong gapang arkila ka.
Ano na lang ay bakal na amon sa amon panimalay sa adlaw-adlaw nga tanan amon na gid lang ini. Ikaway na kami sang siling bilang nga daw lipay-lipay kang dako ing kumoy na. Hoy permi pako puli namon sa amon balay. Way gid na gid income niya. Di kabaitan nino nga masanagan man ang LTFRB, pangabay. Gusto niyo LTFRB maluhod pa ko de. Pakita ko lang sa inyo nga dapat kaluyan niyo ang mga first town nga ruta pasudlon man ninyo sa amon nga daan nga ruta kay bisan hindi lang kami ang nagakagha pati ang pasahero commuter siniya. Nabatian ang driver nga si Jesse Buenafe. Ginahulat sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB Region 6 ang guidelines nagikan sa Department of Transportation kon sa diin ipasa ang pondo nga para sa fuel cash subsidy nga para sa mga kwalipikado nga mga tricycle drivers. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Salvador Altura, ang legal officer sang LTFRB Region 6, yagin pahayag nga wala pa sang matahag nga direktiba sa LTFRB Region 6 kung sila mismo ang managtag sang kwarta kung i-facilitate lang kag ang claims. Kung basehan ang unang pahayag sang Department of Interior and Local Government o kon DILG, mayara sang 617,806 ka mga qualified tricycle drivers sa bilog nga pungsod nga makabaton sang subsidiya. Na-disqualify ang halos 150,000 sa mga nag-apply bangod kulang ang means of verification kaangay sa driver's license numbers, hindi kompleto nga e-wallet information kag may mga pangalan man naging sumite nga lampas na sa deadline. Ipanagtag ang kwarta sa 3 ka batch. Ang unang batch no sa DILG amo ang mga tricycle drivers nga nakahatag sang e-wallet account. Ang ikaduha nga batch amo ang mga drivers nga mag-avail sang over-the-counter transactions sa Land Bank of the Philippines branch nga pinakamalapit sa ila. Kag ang ikatatlo nga batch amo ang mga drivers nga mag-avail sang on-site payout sa mga banwa kung sa diin sila nagatiner. We are just awaiting from the guidelines salin sa DOTR at sa LTFRB kung diin na mo na ipasa ang kwarta once we get the final list kung sino ng mga beneficiaries ang mga tricycle fuel subsidy program. Why man na problema if the recipients are identified kay ang kakatabo sinaparehas man sa amon fuel subsidy sa ibang mode of transportation. Gina-download man lang na ang kwarta kag ang cards sa participating land bank branches mo. So hindi man na mangin problema. Ang ano lang namon kay ang LTFRB is not a well-manned lang opisina. Hindi kami damo hindi kami damo empleyado bla. That will be of course additional job tasks assigned to us. Pero kung amon ang directive, who are we to decline, no? Si Attorney Salvador Altura. Sa katapusan ng balita lokal na turnover na sang Land Transportation Office sa LTO sa Iloilo City Police Office sa ICPO ang 5 ka mga alcohol breath analyzer device nga mong ginalauman nga makabulig nga mapatuman sang hustong traffic laws sa syudad. Sa interview sang Bombo Radio kay ICPO Director Police Colonel Leo Batiles, iyagin pahayag nga madugay na ining request sang ICPO sa LTO. Kagin request man anay ang pag-deputize sa mga pulis nga makagamit sang sininga device. Sa subong may 23 na ka mga personnel ang ICPO nga deputize na sa paggamit sini. May 6 ka police stations sa Iloilo City, kag bangod niya 5 lang ang nahatag nga alcohol breath analyzer device. May 2 ka police stations nga mag-share lang anay sino kay Batiles. Una na nga nagpahayag ang Iloilo City Government nga magamatumato man ini sa pagbakal sang alcohol breath analyzers agod nga magamit man sang Public Safety and Transportation Management Office kan PSTMO. Gamiton ini nga device agod mapatuman sang husto ang Republic Act 10586 ukon ang Anti-Drunk and Drugged Driving Act of 2013 nga nangin epektibo halin pa sang 2013. Sa idalom sini nga lagi ang mga driver nga madakpan nga naga-drive samtang hubog ukon sa idalom sang impluwensya sang illegal nga droga ang mahimo nga madagdagan sang penalidad nga 20,000 pesos ukon silot nga pagkapreso. Inumpisahan din naton sang una ang request naton sa aton nga LTO nga makakandak sila sang seminar dire sa aton mga kapulisan para later on magamit nila as deputize ang aton nga LTO ang iban sa mga personnel naton dire sa ICPO. So natapos na kag may deputation na sila alin sa aton nga LTO kag ang ining 5 ka alcohol breath analyzer amo yang pagagamito namon during our joint operations ang LTO kag ICPO dire sa syudad sang
Iloilo. So gamiton nini sila iwatag naton ni sa mga aton nga mga traffic investigator nga naka-built-in nga dira sa mga police stations naton. Nabatian si Police Colonel Leo Batiles. 29 minutos na nakalikan sa taknang alasay sa agadugang pang mga balita balikan ta pagkatapos sa mga pahanumdom. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod, kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka peso. 30 minutos na nakaligad sa taknang alasay sa aga pabalik sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa Balita Nasyonal, nakapauli na sa Davao City si Anay President Rodrigo Duterte pila ka oras matapos nga nagtakop ang kung nagpanawag ini sa pwesto. Antes na gabiya sa Malacanang, naghingyo man ini sa mga Pilipino nga suportahan ang bag-o nga presidente. Nagabot sa Davao City International Airport ang commercial plane nga yagin sakyan las 7:17 kagabi kon sa diin. Ginsugata siya sa water salute bilang tribute. Ginpalakpakan siya sa sulod sang eroplano kag ginapasalamatan siya sang flight attendant sa anom katuig nga termino. Nagpatigayon man sang homecoming concert para sa 77 anyos nga anay presidente nga ginorganisa sang local mall kag sang iyang mga supporters. Ang concert nga naga-feature sang local kag national artists alangin tribute sa iya bilang pinakaunang Davaoeño kag Mindanawon nga presidente. Matandaan nga kahapon na naglagaw pa si Duterte sa isa ka mall sa Makati City matapos nga nagpanawag na ini sa pwesto. Gindugukan man ini sa mga tao sa diin. Madamo pa ang mga nagpakuha sang picture kaupod niya. Matapos ini nagpauli na ini sa Davao City kaupod ang iyang pamilya kag ang iyang long-time aide nga si Senator Christopher Bongo. Sa dugang pang Balita National, nagpasalig ang bagong tiglikom sang Department of Social Welfare and Development o kung DSWD nga palawigon ang kontrata sang social workers nga ginhire sa idalam sang contract of service. Sa ginpatigay niya speech ni social o kung ni DSWD o kung sa Social Welfare Secretary Erwin Tulfo sa DSWD turnover ceremony, ginpasalamatan niya si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga ginpasugtan siya nga magserbe. Sino pa sa iya, ginabato niya ang pagpanghangkat kag nahibaloan niya ang mga trabaho. Bilang unang trabaho bilang Social Welfare Secretary, ginpromesa niya nga palawigon ang kontrata sang Contract of Service Workers nga ginhire para sa implementasyon sang serbisyo kag special projects sang departamento. Ginpromesa man ni Tulfo nga panamion pa ang mga serbisyo agod niya mabuligan nga mapadasig ang paghatag sang kinahanglanon nga assistance para sa mga pigado, vulnerable, marginalized kag disadvantaged sectors sang sosyedad. Nagpasalig man si Tulfo nga tun-an ang posibilidad nga buhinan ang documentary requirements sang mga nagapangayo sang bulig. Ginpasalamatan man ni Tulfo si Anay Social Welfare Secretary Rolando Bautista bagod sa iya pagpamuno sa pihaka sa COVID-19 pandemic kag iban pa nga natural calamities. Sa Balita International, nagsugod na ang ginakabig nga pinakadako nga International Maritime Exercise sa kalibutan ang Pilipinas upod sa iban pa nga 25 ka mga pungsod ang nagpasakop sa Rim of the Pacific o kon RIMPAC drills. Sunod sa US Navy nga amo ang host sa RIMPAC 2022. Ang mga nagpasakop nga pungsod ang nagpadala sang 38 ka mga surface ships, 4 ka mga submarines, 9 ka mga National Land Forces, masobra sa 30 ka mga unmanned systems, 170 ka mga aircraft, kag masobra sa 25,000 ka mga personnel sa nasambit nga exercises. Ang BRP Antonio Luna nga mayara sang guided missile frigate ang ginpadala sang Philippine Navy. Ang maritime drills ang ginapatigayon sa palibot sang Hawaiian Islands kag Southern California nga magatakop sa Agosto 4. Kabahin sa mga nagpasakop nga pungsod amo ang masunod: ang Australia, Brunei, Canada, Chile, Colombia, Denmark, Ecuador, France, Germany, India, Indonesia, Israel, Japan, Malaysia, Mexico, Netherlands, New Zealand, Peru, South Korea, Singapore, Sri Lanka, Thailand, Tonga kag United Kingdom.
Gin-welcome ni Vice Admiral Michael Boyle sang 3rd Fleet sang US Navy nga human ang RIMPAC 2022 Commander ang mga taga-pasakop sa ginpatigayon nga kick-off gathering sang mga naval leaders. Subong nga tuig ang RIMPAC ang magapatigayon sang wide range of capabilities nga naga-project sang flexibility sang maritime forces sa pagbulig sa pag-promote sang hilway kag bukas nga Indo-Pacific. Ining drills ang ginalakipan sang gunnery missile, anti-submarine kag air defense exercises, amphibious counter-piracy, mine clearance, explosive ordnance disposal, diving kag salvage operations. 7 katawong napatay sa natabo nga landslide sa Nonay District sa Manipur, India. Sunod sa mga opisyal, 19 ka mga tawo ang natigayon niya ma-rescue matapos nga nag-usmod ang bangis ang bukid kag naigo ang railway construction camp. Nagpalabot naman sang pagpakig-unong si Prime Minister Narendra Modi sa pamilya sa mga napatay kag nagapangmuyo para sa seguridad sa mga naapektuhan. Sunod naman kay Army spokesman Samit Kumar Sharma, nabudlayan ang mga ini sa rescue operation bangod sa pag-ulan kag madamo pa nga landslide. Naka-standby naman ang helicopter sang Army kag nagahulata nga magnami ang tiyempo. Ang nasambit nga lugar sa India ang naka-eksperyensya sang mamunog nga ulan nga among rason sang landslide kag pagbaha nga nagpatay sa dinosenan nga mga tawo. Kung madumduman sa buong nga tuig, pulo ang patay, lakip ng 1 ka 4 ka tuig nga bata sa mamunog nga o kung mamunog man nga pag-ulan. 35 minutos sa nakaligad sa atak ng alas 6, dugang pang mga balita balikan ta pagkatapos sa mga pahanumdom. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga 36 minutos sa nakaligad sa atak ng alas 6, saga pabalik sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa gyapon upod sa inyo mga newscasters. Bombo Rezi Bordon. Kag Bombo Donny Digala. Sa balita na sa negosyo, ginapananaw nga magasaka pang inflation sa bunga bulan, humalin sa 5.7%, tubtob sa 6.5%. Sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP, ining mas mataas sa target sang gobyerno nga 2.4% kag 2 man kataas kung ipaanggid sa 5.4% kay inflation nga ni-record sang Mayo. Ang padayon niya pagsaka sang domestic oil prices, electricity rates, presyo sang pila ka food items kag ang pagnubo sang peso ang pila lang sa mga primary sources sang inflationary pressures. Una na nga ginpayag sang BSP nga ginabantayan na ang spillover effect sang pag-atake sang Russia sa Ukraine, ang paghugot sang interest rates sa US kag ang paghinay sa China nga nagapekto sa global supply chain. Ang central bank ang nagpataas na sang benchmark nga interest rate sa 50 basis point sa 2.5% sa bunga tuig. Sa pihak sini, ang inflation ang posible nga magapabilin nga mas mataas sa target sa bunga tuig kag sa 2023. Ginbago sang BSP ang ilang inflation outlook pasaka sa 5% halin sa 4.6% sa 2022 kag sa 4.2% humalin sa 3.9% sa 2023. Sa pihak naman niya bahin, may ginapananaw nga liwat nga pagsaka sang presyo sang gatong sa masunod nga semana sunod sa Department of Energy kon DOE. Ang gasolina ang magasaka sang 50 centavos, ang diesel ang magasaka sang 1 peso and 65 centavos, samtang ang kerosene ang magasaka sang 10 centavos. Sa ato ng reference rate, 55 pesos and 6 centavos ang US dollar, 39 pesos and 46 centavos ang Singaporean dollar, 6 pesos and 98 centavos ang Hong Kong dollar, 57 pesos and 63 centavos ang euro, 14 pesos and 59 centavos ang Saudi Arabian Riyal, 66 pesos and 75 centavos ang British Pound. Sa presyo na sang gatong sa distrito sang Molo, sa Shell 91 pesos and 31 centavos ang diesel, 86 pesos and 31 centavos ang regular gasoline, 87 pesos and 26 centavos ang premium gasoline. Sa Petron, 91 pesos and 35 centavos ang diesel, 86 pesos and 35 centavos ang regular gasoline,
kag 90 pesos and 70 centavos ang premium gasoline. Sa Caltex, 88 pesos and 90 centavos ang diesel, 84 pesos and 25 centavos ang regular gasoline, kag 85 pesos and 20 centavos ang premium gasoline. Balita na sa hinampang sa basketball, ginkamasaan sa New Zealand ang Gilas Pilipinas sa score nga 106-60 sa ilaunang hampang sa 2023 FIBA World Cup Asian Qualifiers sa Auckland, New Zealand. Sa first half, tumanaka dako sa abanse sa New Zealand. Apisar nga maayo ang hampang sang Gilas sa third quarter, naglabot sa gihapon sa 30 nga abanse sang kontra. Natapos ang hampang nga may 46 ka puntos nga banse ang New Zealand. Sanday rin sa bando kag Carl Tamayo naka-score sang double digits nga may 11 kon may 16 points kag 11 points. Sa nagligat nga window sang qualifiers, ginlutos man sang New Zealand ang Pilipinas sa score nga 88-63. Ang Gilas ang sa subong mayara na sang 1-2 card sa tournament. Magabalik na sa pungsod para sa hampang batok sa India sa Domingo sa Molovesa Arena. Ang Pilipinas kaupod sa Japan kag Indonesia ang mag-host sang 2023 nga FIBA World Cup. Samtang nagatapos bilang third placer ang Philippine National Women's Basketball Team matapos nga nalutos ang Lebanon sa score nga 90-68 sa third placer game sa Division B sa FIBA Under-16 Women's Asian Championships. Gagin patigayon sa Jordan, ang Gilas Under-16 women's team ang nagpakita sa maayong hampang sa second kag third quarter kung sa diin nakascore sila sa 24 kag 23 ka mga puntos. Nakascore sa 20 puntos sanday Gabriela Ramos kag Kristan Gale Yungol, samtang si Naomi Natalie Panganiban ang nag-contribute man sang 16 points para bawion ang kalutusan nagikan sa Samoa sa semifinals. Ang Samoa kag ang Syria ang mag-atubangay sa finals sang among tournament. Sa balita na sa entertainment, nagpabutyag sang mensahe ang Queen of All Media nga si Chris Aquino para sa iya nagtaliwan nga utod nga si former President Benigno Noynoy Aquino III nga napatay sang nagligat nga tuig. Ginpahayag ni Chris nga yara sa subong sa Estados Unidos kung sa diin nagapabulong siya sang iya autoimmune condition. Sino sa TV host actress kinahanglan niya nga mag-undergo sang corticosteroid challenge nga nagresulta sang indi o kung sang tuman nga palanakit sang lawas kag indi o kag ginpatulog siya humalina sang Mayo 7 tubtob sang Mayo 11 bangod sang palanakit sang lawas nga indi niya maagwantahan. Sang Hunyo 5 lamang ini nakabaton sang first dose sang iya bulonga. Sino sa aktres na intindihan niya kon nga ang gintago ni Noynoy ang iya balatian. Nagpasalamat man ini sa mga nagpangamuyo para sa iya madali nga pag-ayo. Nagapadayon sa gihapon ang pagpakigbato ni Chris sa iya nga multiple autoimmune syndrome. Apisar nga nagafunction sa gihapon ang iya nga kidney kag liver kag wala man sang cancer genes. Ginkumpirma man sang aktres nga nagpositibo ini sa COVID-19 sa US. Kaupod sa iya duha ka anak nga sanday Joshua kag Bimbi. Masakit para sa iya nga bayan si Joshua. Bangod daw kaangay nga ginpabayan niya ini sa tion sang iya kinahanglanon. Apisar sini ginpasalig ni Chris nga malampawasan nila ang COVID-19. Bangod niya hindi gusto ni Noynoy nga mapatay man sila. Sa pihak sang ginaagya ni Chris, gusto niya ang privacy nga mayara. Ang iya nga magulang sang siya ang nagamasakit pa. Nagalaw man si Chris nga makakit-anay sila liwata sang iya mga followers. 42 minutos na nakaligad sa tak ng alasay sa balita na sa ikayong lawas. Ang bugnay ang masaming makita sa nabukid nga bahin sa isa ka lugar. Suno kay Reda Elmar D, isa ka registered dietitian sa The Gym Goat. Ang ini nga pruta sa may madabo nga mga health benefits. Ini ang isa ka natural source ang antioxidant sa kabangod sang catechins. Sini nga nagabulig sa pagbatok-batok sa free radicals nga yara sa lawas ang tawo nga nagaresulta sang pagtuhaw sang wrinkles, fine lines kag cancer. Ini man ang may mangiferin nga isa ka polyphenol antioxidant nga nagabulig sa pagpugong nga makaangkon sang LDL cholesterol kag nagapanubo sang risgo sang cardiovascular disease. Ang bugnay ang ginagamit man sa pagbulong sang syphilis pinagi sa paglaga sang dahon sini. Makabulig man ini sa pagbulong sang urinary tract infection sa UTI. Nagapanubo sang blood pressure level kag ginabulong man sa kagat sang manog. Magluwas na nagabulig man ini sa pagpaniwang sang tawo kag maayong colon cleanser kag maayo man sa atay. 44 minutos na nakaligad sa tak ng alasay sa balita espesyal. Isa ka lalaki sa Russia ang nagsunog sang simbahan
matapos nga natakaan na ini nga ginadonate sang iya asawang ila kwarta para diri sang damnaglang. Nasunog ang simbahan sang Saint Basil the Great nga sakop sang Pargolovo, St. Petersburg district sang Russia. Madasig nga ginlamon sang kalayo ang human o kunang human sa kahoy nga top kag dingding sang building apang maswerte nga wala natupok. Madamo sang nasubuan sa natabo sa simbahan apang ang kasubo ang naislan sang kaakig. Sang una, madamo ang nagapati nga nasunog ang simbahan bangod sang short circuit sa kuryente. Apang nagawa sa investigasyon sang otoridad ngang isa ka 36 anyos nga residente ang nagsunog sang simbahan bangod gusto niya nga magtimalos matapos nga nakaaway ang asawa. Ginapahayag nga nag-away ang mag-asawa bangod nga masami nga nagadonate sang kwarta ang iyang asawa sa simbahan. Bangod sinigin basyahan niya sang gatong ang dingding sang simbahan kag sang nasiguro nga wala na sang tao sa sulod ginsunog na lang ang kunya ang simbahan. Suno sa report, nagatrabaho ang amay 24/7, may 4 ka anak kag ang iya asawa ang nagatrabaho sa simbahan. Ang tanan niya nga makita ang ginadala sang asawa sa simbahan nga nangin rason sang ila pag-away. Wala naman gindinay sang lalaki ang akusasyon sa iya kag nagpahayag pa nga prisohon ini apang pagdesisyon o kung nagdesisyon ang korte nga pagwaon na lang ini. Apisar nga nagtugas ang seryoso nga damage sang sunog sa gawas sang simbahan, maswerte naman nga wala naapektuhan ang sulod sini. 45 minutos na nakaligad sa atak ng Lasay sa balita na sa lakad sang panahon. Ang sentro sang tropical depression nga doming ang ginabantayara sa kalayoon nga 950 km sa may nasidlangan sa extreme northern Luzon. Ini amay kabaskugon nga hangin nga nagalabot sa 55 km kada oras malapit sa sentro kag may pagmadlos nga tubtob sa 70 km kada oras. Ini ang nagahulag panaminhan sa kadasigon nga 10 km kada oras. Samtang ang southwest monsoon na nag-apekto naman sa western section sang central kag southern Luzon. Sa Luzon, magalumon sa Lawag City 21% ang tsansa nga magulan, 8 km per hour ang kabaskugon sang hangin kag 28 degrees Celsius ang temperatura. Magalumon sa Naga City 59% ang tsansa nga magulan, 10 km per hour ang kabaskugon sang hangin kag 28 degrees Celsius ang temperatura. Sa Visayas, magalumon sa Iloilo City 40% ang tsansa nga magulan, 13 km per hour ang kabaskugon sang hangin kag 27 degrees Celsius ang temperatura. Magalumon sa Bacolod City 12% ang tsansa nga magulan, 10 km per hour ang kabaskugon sang hangin kag 26 degrees Celsius ang temperatura. Sa Mindanao, masanag sa Davao City 33% ang tsansa nga magulan, 5 km per hour ang kabaskugon sang hangin kag 25 degrees Celsius ang temperatura. Tuman ang galum sa Coronadal City 14% ang tsansa nga magulan, 2 km per hour ang kabaskugon sang hangin kag 24 degrees Celsius ang temperatura. Kag inyo nabatian banwa mga balita sa Bombo News and Views Morning Edition sa karon nga adlaw sang Biyernes, petsa 1 na sa bulan sang Hulyo tuig 2022. Balikan ta mga headlines sa top story of the day ang Bombo Radio Philippines gindulong nationwide worldwide ang coverage sa maragtason nga inaugurasyon ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa balita lokal sa Good News, Queen Bank sa Leon, Iloilo nagbukas na. Sa balita nasyonal, espesyal nga homecoming concert ginhalad kadungan sang pagpauli ni Anay Presidente Rodrigo Duterte sa Davao City. Sa balita international, ginakabing nga pinakadako nga international maritime exercise sa kalibutan nagsugod na. Sa business news, ang inflation ginapananaw nga magasaka pagid. Sa sports, sa Gilas Pilipinas ginkamasan sang New Zealand sa 2023 FIBA World Cup Asian Qualifiers sa Auckland, New Zealand. Balita sa entertainment, Queen of all media nga si Chris Aquino nagpositibo sa COVID-19 upod ang iya duha ka mga anak samtang padayon nga nagapabulong sa iyang autoimmune condition. Sa ika, yung lawas sa Bugnay makabulong sa kagat sang Manoga. Kag sa balita espesyal, ang simbahan na dalahig sa sunog matapos nga nag-away ang mag-asawa sa Pungsod, Russia. Ang aton nga Bombo News Analysis may tig-ulo kooperatiba. Kami banwa ang inyo nangin newscasters. Bombo Rezi Bordona. Kag Bombo Donny Digala para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Gintukod para mabuligan ang miyembro, labi na gid ang mga pigado nagabuligay para sa panahon sang dilubyo. Drivers sang salakyan makaluluoy na gid kaayo.
kooperatiba sa driver nagabulig gid bala o sa driver nagapangwarta, transparency ang kinahanglan banwa suno sa promesa, modernong mga salakyan nag-abot na. Kooperatiba matahom nga handom sang mga taong putli sing tagaypusoon kabay nga indi ini masudlan sang kasakon nga magadula sang pagsalig sang driver nga banwahanon. Ano naman ang mabulig sang gobyerno sining nagabako nga mga Pilipino, pamilya nga nagasalig diri nagalabot libo-libo o Ginoo luwas saman ining mga tao. Sa mga opisyales sining kooperatiba bulig halin sa langit ang inyo himua, indi agud lamang kamo makakwarta, mga driver baganihan sang karsada ang inyo tatapa. Ini nga panghuna-huna kag pananawan ang ginpadala ni Dan Castronuevo, retired teacher kag katapo sang sumakwelan. Ikaw nga nagapamati sa Bombo Radio, ang ginaagdaman sa pagpadala sang imo panghuna-huna kag pananawan. Paagi sa mga masunod, pagsulat sa Bombo News Analysis, care of DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Mahimo man sa email address bombo_Iloilo at bomboradio.info. Ukon sa pag-post sa Facebook account DYFM Bombo Radio Iloilo. Agod mapalayagman sa kahanginan. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala, una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makitaan, ilabi na online. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matedetermina kung ang imo nga kilala, himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayellow ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa 3 minutos na nakaligad sa atak ng Alasay Saga. Welcome sa Bombo Report, second edition of pod sa inyo anchorman Bombo Donny Digala. Epektibo subong adlaw sang Biyernes sa petsa 1 sang Hulyo, entrada ang adlaw sa bulan sang Hulyo kag second semester na sang tuig 2022 nag-take effect naman ang ining pagsaka sa plitihan sa mga public utility jeepneys after nga gin-aprobahan man sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB ang ining hirit sang mga transport sector nga magapasaka sang plitihan
ang ginaprobahan sa LTFRB nga fare increase effective subong adlaw Hulyo 1 ang 2 ka pesos. So bot siningon diri sa syudad sang Iloilo kun sadto ang minimum fare diri 9 pesos sa first 4 kilometers. Sa subong or sumugod subong kag tipiktibo man subong sa aton sining mga kabombo 11 pesos na ang ining minimum nga rate or fare sa mga public utility jeepneys sa first 4 kilometers ina. Inline sa na-exact man karon ang mga dugang sining mga reaksyon sa aton sining mga commuters sa sining dugang ya sining karon nga pala sa ano nila pag-abot ya sa plitihan, although sadto sa nasiring tanati ang mga commuters particular diri sa may syudad sang Iloilo ang nagabayad naman niya gani isang sobra or extra sa mga jeepney drivers nga ginasakyan sini nila bangon man sadto sa kaimtangan sa aton sini nga mga drivers nga sige-sige ang pagsinakay sa presyo sang produktong petrolyo, pero way gid sa may nagatupa nga ayuda sa ila halin sa aton sini nga gobyerno kay ining ginapasalig sini nga fuel subsidy program ang uyaya man ang implementasyon kag iban gani sini until now way pa makabaton ang ginpasalig sini nga second tranche sang sini nga fuel subsidy program nga kuno i-release by the end of June o kon first week of July ti until now way pa kag way pa man isang bati-bati kun bala sini nga first week sang July maabot ang ila sini nga fuel subsidy. No, so ang 2 ka pesos nga minimum fare increase ang ginpangayo ni una sadto pa iya sang mga POJ drivers and operators naton diri, pero subong ang ilaya sini nga hirit among 6 pesos sini nga minimum fare increase kay bangod sa ginaantisipar nila sini nga ang krudo later on magasaka sa isa ka katos sa kapesos ang bili kada litro sini. Kay sige-sige gyapon ang ining pagsinaka, even ang Department of Energy ang gina-acknowledge ang posibilidad nga hindi malayo nga maglabot kid sa 100 pesos per liter ang presyo sang krudo sa aton sini nga mga kabombo. Ang disbintaha lang sa aton yan sini nga mga commuters karon diri sa syudad sang Iloilo kag halin sa mga first town nga mga municipalities naton amo ning epekto sang local public transport route plan ang pagpatuman sang new and rationalized nga mga ruta diri sa syudad sang Iloilo sa diin limit ang mga first town jeepneys nga makasulod sa syudad sa daan ila sini nga mga ruta kutob na lang sila sa mga perimeter boundary terminals. Ang nangin resulta sini amo nga ang mga commuters nga halin sa mga first town areas ang na dugangan nya karon ila sini nga expenses sa pamasahe na dugangan na gani ang ilang sining expenses before pa man sang fare increase bangod sa LPTRP ti kadungan pagid sa sining fare increase subong mas nagdugang pagid ang ilaya sining nga mga pletihan sa aton sini nga mga kabombo. Ang problema kay matuod nagsulat si Mayor Jared Treñas sa LTFRB nga i-allow ining mga first town jeepneys nga makabalik or makasulod liwat sa syudad sang Iloilo, although sa lain lang sini nga mga ruta naman according sa kay Mr. Jack Kunlo. Pero ang LTFRB subong ang nagapang-alang-alang nga mag-grant ini kay suno sa kay Attorney John Altura, ang legal officer sang LTFRB Region 6, ang mag-decide sini amoya kuno ang national office or ang central office sang LTFRB or sang Department of Transportation kung balati i-grant ini kay mangin amendment ini karon sa sininggin grant nga mga franchise sa mga jeepney drivers and operators diri sa may syudad sang Iloilo nga sandig na iya sa sining LPTRP, no? Amo nang mabudlay kay ti sang gindula ang ining mga ruta o sang ginutod ang mga ruta sa mga first town jeepneys sang gin-implement ang LPTRP sa syudad sang Iloilo daw kahapos man ang gani sa to. Ti kay nakita nga nagpamirwisyo ka gusto karon niya nga i-correct sang syudad ang adto nga error kag ibalik ang ining mga ruta, tama na ya kabudlay.
Ang dugang sinikaron sa aton sini nga mga kabombo tagantos ang ligwa sa masunod naton nga mga news and public affairs programs. 59 minutos na nakaligad sa atak ng alasay, sining inyo anchorman Bombo Donny Digala para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayon ay Biyernes, unang araw na po sa buwan ng Hulyo taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, ang pagbati po kay President Marcos patuloy ng bumubuhos pagkatapos ng kanyang oath-taking kahapon. Ang First Family nagpahinga muna matapos ang nakakapagod na aktibidad sa unang araw ni President Marcos at ilang detalye po ng kanilang aktibidad ay ginawang pribado. Ang bagyong Domeng naman lumakas pa habang nasa silangan ng Northern Luzon habang ang dating bagyong Kaloy patuloy din ang paglakas. Cabinet meeting sana ng Marcos administration na isasagawa ngayong araw na reschedule sa susunod na linggo. Ang presyo naman ng LPG mayroong rollback, epektibo yan ngayong araw. Si dating Representative Andaya inilarawan bilang very principled at very intelligent man ng isang konsehal sa Camarines Sur. Itong abo ng dating opisyal dinala po dito sa Maynila matapos i-cremate at iburol sa Eternal Gardens kagabi. At sa international news naman, ang NATO na nanawagan sa China na tigilan na ang pananakot sa Taiwan. At sa ating pong sports, balitang Gilas Pilipinas umaasang makakapaglaro na itong ibang mga injured players sa pagharap nila sa India po sa araw ng linggo. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Ako si Ferdinand Romualdez Marcos Jr. ay taimtim na nanunumpa. Natutuparin ko na buong katapatan at sigasig ang aking mga tungkulin bilang Pangulo ng Pilipinas, pangangalagaan at ipagtatanggol ang kanyang konstitusyon. Ipapatupad ang mga batas nito, magiging makatarungan sa bawat tao at itatalaga ang aking sarili sa paglilingkod sa bansa. Kasinawan ako ng Diyos. Congratulations, Mr. President. Maraming salamat. Kaugnay niyan, tuloy-tuloy pa rin po ang pagbuhos ng pagbati sa bagong Pangulo nga ng Pilipinas na si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At sa kanyang inaugural speech kahapon ay tinukoy ni Marcos ang problemang kakaharapin ng bansa at kung paano ito sosolusyonan. Isa sa managing tatak ng inaugural speech ni Marcos ay ang pangarap nyo ay pangarap ko. Narito ang tinig ni President Marcos. Do what we tell you to. I am giving that policy the most serious thought if it doesn't change or make more allowances for emergencies with long-term effects. There is a parallel problem in our energy supply. Sufficient fossil fuel-free technology for whole economies has yet to be invented. And it is not seriously tried by rich countries. Again, consider the response of the richest countries to the war in Ukraine. But surely, a free world awash with oil can assure supplies. Or we will find a way. We are not far from oil and gas reserves that have already been developed.
What we teach in our schools, the materials used must be rethought. Kinilara rin nito ang kanyang boto ng May 9 elections na sinasabing pinakamalaki sa kasaysayan. Narito pa ang tinig ni Marcos. This is a historic moment for us all. I feel it deep within me. You, the people, have spoken, and it is resounding. When my call for unity started to resonate with you, it did so because it echoed your yearnings, mirrored your sentiments, and expressed your hopes for family, for country, and for a better future. That is why it reverberated and amplified as it did, to deliver the biggest electoral mandate in the history of Philippine democracy. Sinagot ni Marcos sa itong issue ng kanyang pananahimik noong panahon ng kampanya imbes na sagutin itong patutsada ng kanyang mga kalaban sa politika. At narito pa ang tinig ni Marcos. I offended none of my rivals in this campaign. I listened instead to what they were saying. And I saw little incompatibility with my own ideas about jobs, fair wages, personal safety, and national strength, and ending want in a land of plenty. I believe that if we but focus on the work at hand and the work that will come to hand, we will go very far under my watch. You believe that too. At pinakinggan ko ang tinig ninyo na ang sinisigaw ay pagkakaisa, pagkakaisa, pagkakaisa. Minado ang Pangulo na mabigat ang kanyang trabaho bilang bagong pinuno ng bansa, kaya naman nanawagan ito ng tulong sa ating mga kababayan. Kasabay nito, binalikin din niya itong alaala ng kanyang ama. Narito pa ang tinig ni President Marcos. I fully understand the gravity of the responsibility that you've put on my shoulders. I do not take it lightly, but I am ready for the task. I will need your help. I want to rely on it. But rest assured, I do not predicate success on the wide cooperation that's needed. I will get it done. I once knew a man who saw what little had been achieved since independence in a land of people with the greatest potential for achievement. And yet, they were poor. But he got it done. Sometimes with the needed support, sometimes without. So will it be with his son. You will get no excuses from me. Nagbigay din ito ng kanyang posisyon sa digmaan sa Ukraine, maging itong kinaharap ng bansa, maging ng buong mundo na pandemic. Kasalukuyan daw na binabalangkas ang mga hakbang para sa malawakang solusyon kaugnay ng kinaharap nating pandemya. Muli, si President Marcos. We face prospects of the spread of the war abroad, of which we are totally blameless. We seek friendship with all. But our countries like ours will bear the brunt of it. And if the great powers draw the wrong lessons from the ongoing tragedy in Ukraine, the same dark prospect of conflict will spread to our part of the world. Yet, there is more out there. Like going forward by new ways of doing that the pandemic forces to adopt. A stronger resilience, quicker adaptability. They are our best prevention. They are our best protection. Quiet reflection in a rough and tumble campaign of a breadth and intensity never experienced revealed some of them, such as a willingness to listen despite the noise, the hesitation to quarrel over differences, and to never ever give up hope of reconciliation. Binanggit din ni Pangulong Marcos itong problema sa kakulangan ng kuryente dito sa bansa at kung paano ito masusolusyonan. Si Pangulong Marcos. There is a parallel problem in our energy supply. Sufficient fossil fuel-free technology for whole economies has yet to be invented.
and it is not seriously tried by rich countries. Again, consider the response of the richest countries to the war in Ukraine. But surely, a free world awash with oil can assure supplies. Or we will find a way. We are not far from oil and gas reserves that have already been developed. What we teach in our schools, the materials used must be rethought. I am not talking about history. I'm talking about the basics, the sciences, sharpening theoretical aptitude and imparting vocational skills, such as in the German example, alongside the national language with equal emphasis and facility in a global language, which we had and lost. Let us give OFWs all the advantages we can for them to survive and to thrive. Sa huli, sinabi po ng Presidente na magsasakripisyo ito at makikinig sa tayong bayan sa gagawin itong desisyon. With every difficult decision that I must make, I will keep foremost in my heart and in my mind the debt of gratitude I owe you for the honor and responsibility that you have conferred on me. Whatever is in a person to make changes for the better of others, I lay before you now in my commitment. I will try to spare you. You have your other responsibilities to carry. But I will not spare myself from shedding the last bead of sweat or giving the last ounce of courage and sacrifice. And if you ask me why I am so confident of the future, I will answer you simply that I have 110 million reasons to start with. Such is my faith in the Filipino. Matapos nga po ang kanyang panunumpa at mayroong ilang aktibidad kahapon sa National Museum ay agad itong nagtungo sa Malacanang para sa iba pang mga aktibidad. Hiniling naman ng pamilya Marcos na maging pribado ang ilang detalye po ng kanilang aktibidad. Isa na rito yung issue kung saan titira ang pamilya sa 6 na taong panunungkulan po ni President Marcos. Hindi rin naglabas ng detalye ang pamilya kung saan sila natulog kagabi sa unang gabi nila bilang isang first family. At ito ay dahil umano sa issue pa rin ng seguridad. Hindi rin naman nagpahuli ang Bombo Radio Philippines sa pagsasagawa ng special coverage sa makasaysayang inaugurasyon ni President Bongbong Marcos kahapon. Mula sa umaga ng Bombo Network News sa nationwide tie-up ng mga Bombo Radio at Star FM stations ay sinagawa ng network ang blow-by-blow coverage at maging ang komprehensibong pag-uulat ng mga Bombo Radio reporters sa Malacanang, National Museum at iba pang lugar. Ito ay sa kabila ng naranasan na signal jamming ng komunikasyon sa kasagsagan ng okasyon. Ang naturang special coverage ay napanood din ng live maging sa mga digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Ang pangunguna ng Bombo Radio sa special coverage lalo na sa mga probinsya ay bilang bahagi pa rin ng public service ng inyong nangungunang radio network sa buong bansa. Samantala, binati naman ng mga mambabatas sa mababang kapulungan ng Kongreso ang ika-17 presidente pa ng bansa, si Pangulong Ferdinand Romualdez Bongbong Marcos Jr. Kasunod na rin ito ng kanyang inaugurasyon at panunumpa sa National Museum kahapon. Sinabi ni Leyte Representative Martin Romualdez na pinsang buo ni Marcos na magiging matagumpay daw na presidente at mayroon itong crucial role para pagkaisahin itong bansa para lalo pang umunlad. Muling ipinagbalaki ng ni Romualdez na gumawa ng kasaysayan si Marcos dahil sa pagiging unang majority president dito pa rin sa tinatawag na modern times. Nais naman daw ni Romualdez na maging matagumpay ang presidente sa nahaharap po sa malaking hamon gaya na lamang ng pag-recover ng bansa dahil pa rin sa COVID-19 na pandemic at sundin ang kanyang election campaign promise na pagkaisahin ang bansa.
Para naman po kay One Pacman Party List Representative Mikey Romero, ito na raw ang tamang oras para suportahan ang hangarin ni Marcos na kanyang inilatag sa kanyang inaugural address. Sinabi po ni Romero na kapag gusto nating tulungan ang ating bansa na maka-recover sa pandemic, mataas na inflation at mataas na presyo ng produktong petrolyo ay kailangang suportahan ng 200% ang lahat ng mga bagong halal na lider ng bansa. Naniniwala ang mambabatas na ang tagumpay ng Marcos administration ay tagumpay din ng bawat Pilipino. Naging suhestyon naman ni Romero ang pagbuo ng strategic fuel reserve sa bansa para kapag tumaas ang presyo ng produktong petrolyo at kalaunan na ay nag-stabilize ay dito na pwedeng gamitin itong fuel reserves. Para naman po kay bagong henerasyon or bagong generation party list representative Bernadette Herrera, tiwala itong makakayanan ng bansa na matugunan ang anumang pagsubok na kaharapin ng bansa dahil sa guidance at leadership ni Marcos. Kabilang narito ang pagtugon sa mga pagsubok ng bansa gaya ng COVID-19 at itong economic fallout, maging ang patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Looking forward naman daw si Herrera kung paano magtutulungan ang bagong administrasyon sa 19th Congress. Nangakong mambabatas na susuportahan niya ang pagtutulak sa mga meaningful laws na magbebenepisyo ang lahat ng Pinoy. Partikular dito yung pag-promote sa kapakanan ng karapatan ng mga kababaihan at mga kabataan at mapalakas ang micro, small and medium enterprises or MSMEs. Itong consumer protection, efficient internet at economic recovery. Samantala, dismayado naman raw ang ilang supporters ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. matapos na hindi masilayan ito habang hinihintay ang convoy palabas ng National Museum. Taliwas ito sa pagpasok sa lugar kung saan nakababa ang bintana ng sasakyan at kumakaway kasama si First Lady Liza Araneta Marcos. Hindi rin daw kasi sila makalapit sa area ng National Museum of Fine Arts dahil sa mahigpit na rin na seguridad. Ayon pa sa nakausap ng Bombo Radio na si John, isang supporter ni Pangulong Bongbong Marcos, loading din daw ang LED screen na ipinupwesto doon sa kahabaan ng Rojas Boulevard kung kaya't hindi rin nila napanood ang inaugurasyon ni Pangulong Marcos. Hindi rin mapanood kasi sa streaming ang panunumpa dahil wala namang signal ng cellphone sa palibot ng museo dahil sa mga ipinestong signal jammers sa lugar. Pero sa kabila naman ito, nananatili silang masaya lalo na at nagpakita na sa kanila si Vice President Inday Sara Duterte kung saan sinubukan nito na bumaba ng kanyang sasakyan at makipagkamay pa sa mga supporters pero hindi na ito natuloy nang nagsidatingan na ang mga security details niya dahil dinumog din ang ikalawang Pangulo ng bansa. Sa ngayon, balik sa normal na ang paligid ng Luneta at National Museum. Bukas na rin ito ang ilang kalsadang isinara para magbigay din daan sa mga isinagawang inaugurasyon. Bombo Weather Update. Ano na kaya ang update dito pa rin sa bagyong Domeng at yung isang bagyo pang dating bagyong Kaloy ay kumusta na rin kaya ang kanyang itong kalagayan ng naturang bagyo? At may report si Bombo Dennis Hamito. Hindi pa rin dapat magkampante Bombo Gerald, Bombo Ever sa kabila ng paglayo nitong dalawang bagyo na ating tinitignan sa loob pa ng mga nakalipas na araw ay naobserbahan na natin ito. Yung sinasabi na bagyong Kaloy ay nasa labas na ng Philippine Area of Responsibility ngunit nananatili ang paglakas nito at pinaiigting ang pag-iral ng hanging habagat. Ganon din ang Tropical Depression Domeng na nasa loob naman ng Philippine Area of Responsibility. Kaya naman, dyan sa may dulong Hilagang Luzon ay dalawa yung tinututukan
yung bagyong Doming at yung naitalang lindol kanina na napakalakas, nasa magnitude 6 yan. So ngayon, ang obserbasyon ng Pag-asa DOST ay nakatuon dito sa bagyong Doming, lalo't kung lalayo ng tuluyan yung bagyong Kaloy sa kaliwang bahagi ng ating bansa o dyan sa may West Philippine Sea, ay yung direksyon ng hanging habagat ay maaaring magbago at magtungo dito sa direksyon ng bagyong Doming. Kapag nangyari ito, Bombo Gerald, Bombo Ever, mas malalakas na pag-ulan ang aasahan sa malaking parte ng Luzon kasama ng Metro Manila dahil hihigupin ang mga kaulapan dito sa West Philippine Sea patungo doon sa may area kung saan nandun ang bagyong Doming. Ngunit ito ay inaasahan sa kanyang papalayong direksyon. So obserbahan natin sa mga susunod na oras, kaugnay pa rin ng paggalaw ng naturang sama ng panahon. Narito pa ang dagdag ng mga paliwanag ni Benison Istareha ng Pag-asa DOST. Ay huling namataan si Doming 950 kilometers sa silangan ng extreme northern Luzon. Nananatiling medyo malakas at 55 kilometers per hour malapit sa sentro at may bugso naman hanggang 70 kilometers per hour. Kumikilos naman ito pahilaga sa bilis na 20 kilometers per hour. Nasa labas pa rin ang Philippine Area of Responsibility itong si Severe Tropical Storm. So mas lumakas pa po itong si formerly Kaloy na with international name na Chaba. Huli itong namataan 625 kilometers sa kanluran naman ng Central Luzon. May taglay ng hangin na 95 kilometers per hour malapit sa sentro at may bugso hanggang 115 kilometers per hour. Inaasahan po sa susunod na 2 araw ay patungo ito sa southern portion of China. Itong si Chaba at si Doming ay nag-enhance pa rin po ng habagat or southwest monsoon sa malaking bahagi ng Luzon at western Visayas. Yung pinakahuling Yan ang ilan lamang sa mga pahayag nitong si Benison Istareha ng Pag-asa DOST, Bombo Gerald. So, in-expect natin na may mga pag-ulan pa rin mararanasan na ngayong araw. Nagpaliwanag din ng Pag-asa kaugnay dun sa naging weather outlook nila kahapon kung saan nga ay medyo late na itala yung mga pag-ulan. Ganun pa man ay ganito rin ang magiging sitwasyon sa mga darating na araw dahil yung mga isolated thunderstorm umano at ulan na dala ng habagat ay hindi naman specific time ang nakukuha ng Pag-asa DOST, kundi ito ay depende dun sa bigat ng ulap at saka bumabagsak sa particular na oras. So, ganun pa rin ang aasahan natin. Late afternoon ay maaari pa rin makaranas ng malalakas na buhos ng ulan, lalo na dito sa Metro Manila at mga karating na lugar na nandyan sa may area ng West Philippine Sea at ganun din yung mga lugar naman dito sa may parte ng Western Visayas and some parts ng Mindanao, Bombo Gerald. Kasi hanggang Miyerkules, Bombo Dennis, ay talagang umuulan. So yung expected kahapon ay ganyan din yung panahon, pero doon sa National Museum ay napakainit pala ng panahon doon, unlike sa ibang lugar. Sa Malacanang, Bombo Dennis, magkalapit lang sa Malacanang, makulimlim, pero doon pala sa National Museum kahapon ay mainit at marami yung nahimatay, Bombo Dennis, dahil sa mainit na panahon. So hindi ganito yung asahan natin ngayong araw, Bombo Dennis, dito sa Metro Manila? Well, ang aasahan natin dito, late afternoon, may mga pagbuhos pa rin ng ulan. So, kinakailangan pa rin magbitbit tayo ng panangga sa ulan. At kung hindi naman gaanong importante, mga yan sa pagitan ng alas 4 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi, ay iwasan natin ang paglabas-labas kung lalo na doon sa mga area na talagang deklarado o identified na magkakaroon ng mga malalakas na buhos ng ulan. Ito yung mga area dito sa western section ng ating bansa. Kasama yung Palawan, ang Metro Manila at yung iba pang area na nasa, kumbaga nakaharap dito sa may area ng West Philippine Sea. So yan yung expected na weather condition. No? Yung bagyong Doming naman, na mapapansin ninyo, medyo malayo yung bagyong Doming. Yan naman ay ating babantayan sapagkat yung tendency na hilahin niya yung mga kaulapan dito sa may bahagi ng West Philippine Sea. So yan yung obserbahan natin sa mga susunod na araw kung ano pang kahihinatnan nito. Lalo't lumakas siya. Nadagdagan yung kanyang puwersa from 45 kilometers per hour to 55 kilometers per hour. So yan pa yung ating mga tinitingnan na mga kinukonsider para sa paglalabas ng mga weather update natin at abiso tungkol
tungkol pa rin sa posibleng pag-ulan at pagbaha, Bombo Gerald. Hindi ba hihilain ng isang bagyo yan, Bombo Dennis? Hindi magkakaroon ng Fujiwara effect dito sa papasok na bagyo sa kayong si Bagyong Domeng, Bombo Dennis? Well, ang Fujiwara effect, Bombo Gerald, ay nangyayari yan kung magkasing lakas ang dalawang sama ng panahon. O kung hindi naman ay nandun sa may typhoon category yung isa na mas malayo at yung isa ay mas mahina ngunit malapit doon sa parte ng kalupaan. So pagka ganito na magkaiba ang puwersa ng kanilang hangin, kung mapapansin mo itong bagyong Kaloy na ngayon ay may international name Chaba. Ito ay nasa severe tropical storm category, Bombo Gerald. So malakas yan, kumbaga nasa ikatlong level ng isang sama ng panahon. Habang yung bagyong Domeng na nandun sa may extreme northern Luzon ay nasa tropical depression category. Ito naman yung initial na kalagayan ng isang bagyo. Ibig sabihin, mahina ang bagyong Domeng kumpara dito sa bagyong Kaloy o Chaba na kanyang international name. Tinatawag natin itong Chaba kumpara dun sa Kaloy sapagkat ito ay nasa labas na ng Philippine Area of Responsibility. So ang ibig sabihin ay napakalabo ng Fujiwara effect, Bombo Gerald. Ang Fujiwara effect kasi nangyayari yan, kumbaga para sa kabatiran, lalo na ng mga nag-o-observe din ng ganitong sitwasyon ng panahon, yung bumabalik yung bagyo. So there is no possibility na babalik yung bagyong Kaloy, kundi obserbahan natin patuloy yung kanyang direksyon patungo doon sa may parte ng China at yan ang aasahan natin sa mga susunod na araw. At ang epekto nga lang ay hahatak ng habagat, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Mula sa Bombo Weather Center, ako si Bombo Dennis. Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, sa susunod na linggo na raw matutuloy itong unang cabinet meeting sa ilalim ng Marcos administration. Mag-aabiso na lang umano ang Media Accreditation Relations Office, yung tinatawag na MARO, kung anong araw itong sa susunod na linggo gagawin itong pulong ng mga miyembro ng gabinete na pangungunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos. Asahan naman sa itong pulong next week ang full attendance ng bagong set ng gabinete ng Marcos administration para sa kanilang unang meeting. Wala pa namang maibibigay na detalye sa ngayon ang palasyo sa kung ano itong magiging pangunahing agenda ng gagawing pagpupulong. Sa ngayon, hindi pa din kumpleto ang line-up ng miyembro ng gabinete po ni Pangulong Marcos. Ilan sa dapat pang punuan ng kalihim ng kagawaran itong Department of Health, ang Department of Environment and Natural Resources, maging ang Department of Energy. Samantala sa karagdagan pang balita, sasabak mamaya sa isang out of town presidential activity si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Pamabalak at City Clark Air Base mamayang hapon si Pangulong Marcos para dumalo sa ika-75 anibersaryo ng hukbong panghimpapawid. Ito ang isa sa mga kauna-unahang presidential activity ni Pangulong Marcos kasunod ng ilang mga nauna ng aktibidad kahapon. Isa sa mga pangunahing aktibidad nga kahapon ng Chief Executive ay ang ginawa nitong pangunguna sa naging panunumpa ng kanyang mga miyembro ng gabinete. Asahan naman na sa susunod pang mga araw ay mas magiging madalas pa ang public appearance ni Pangulong Bongbong Marcos at public engagement nito bilang Pangulo ng bansa. Kaugnay niyan, nagpahayag ng suporta itong Filipino-Chinese Business Group sa mga plano ni President Ferdinand Marcos sa gitna ng hamon na kinaharap ng bansa pagdating sa kalusugan at ekonomiya. Sa isang statement, inihayag po ni Go Negosyo founder Joey Concepcion na suportado ng pribadong sektor ang bagong Pangulo, partikular sa mga maraming kinaharap na hamon ng bansa. Tiwala din ito na ang mga plano ni Pangulong Marcos para iprioridad ang sektor ng agrikultura at palakasin ang self-sufficiency ng bansa ay magre-resulta ng unprecedented at suporta ng gobyerno para sa mga magsasaka sa bansa na karamihan ay pawang self-employed agripreneurs. Sa usapin naman ng kalusugan, patuloy niya ang pagsuporta ng pribadong sektor para sa bagong administrasyon sa pagtugon
dito pa rin sa COVID-19 pandemic. Nagpahayag din ng suporta ang Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry Incorporated sa mga plano ni President Marcos sa food, itong self-sufficiency, energy supply stability, itong poverty alleviation, agricultural modernization, revival ng tourism industry, paglikha ng mga trabaho, expansion ng industries, reforma at pag-upgrade ng education system sa ilalim ni Vice President Sara Duterte Carpio bilang Education Secretary. Itong pagpapalakas pa ng independent foreign policy, patuloy na infrastructure modernization at itong pagprotekta dito sa kalikasan. Samantala, good news naman ang sasalubong ngayong araw para sa mga consumers na gumagamit ng liquefied petroleum gas o LPG. Epektibo kasi ngayong araw ay mayroong ipatutupad ang Petron Corporation na rollback na 40 sentimos sa kada kilo yan ng LPG. Katumbas na rin ito ng 4 pesos and 40 centavos sa kada tipikal na 11 kilogram na LPG tank. Samantala, binati ng mga senador si Pangulong Ferdinand Marcos matapos ang opisyal nitong panunumpa bilang ika-17 presidente ng Pilipinas. Nangako ang mga senador na magiging kaisa sila ng administrasyon at tutulong sa bahagi ng lehislatura para maipatupad ang mga programang para sa kapakanan ng sambayanang Pilipino. Si Senator Raffy Tulfo, kaisaan niya ng Pangulo sa pagsusulong ng kapakanan ng mga manggagawa, lalong-lalo na ng mga overseas Filipino workers at sa paghahanap ng energy sources ng bansa. Sinabi naman po ni Senator Bongo na patuloy siyang magsusulong ng mga panukalang batas na makakapagpalakas ng resilience ng bansa, lalo na po pagdating sa kalusugan, infrastructure, itong food security, economy, itong better governance at kapakanan ng taong bayan. Darawagan naman si Senator Chis Escudero sa lahat ng mga Pilipino na magkaisa at isang tabi na itong politika at partido at suportahan na lamang ang bagong administrasyon sa gitna ng iba't ibang hamon na kinaharap ng ating bansa. Nagpasalamat naman po si Senator Joel Villanueva sa pagkilala ng Pangulo sa kahalagahan ng oportunidad sa trabaho, itong TechVoc training at karampatang sahod at tiniyak na makikipag-ugnayan sa gabinete ni Pangulong Bongbong Marcos para maisulong ang mga ito. Kumpiyansa naman si Senator Sani Angara na piniling economic team ni Pangulong Marcos at pinuri ang desisyon nitong pamunuan ang Department of Agriculture. Mamaya may update din tayo sa mga public teachers na umaasa ngayon na matupad ni President Marcos ang kanyang pangako noong halalan, gaya na lamang nito yung mga taas sahod. Samantala, tiniyak ni bagong PCOO Secretary Attorney Trixie Angeles ang kanyang commitment upang mas lalo pang mapagbuti ng itong communications office ng pamahalaan. Sinabi po ni Secretary Angeles na hindi maiiwasang magkaroon ng pagbabagong ipatutupad sa ahensya at kailangan itong harapin. Natutuwa ani Angeles siya na sa mga nagawa ng nagdaang administrasyon at ang nais umano niya sa ilalim ng kanyang pamumuno ay palalimin pa itong at lagyan ito ng dimension. Si Angeles ay hindi na bago sa PCEOO at nagsilbi itong social media strategies sa ahensya noong July 2017 hanggang 2018. Ilan naman sa mga pangalang makakasama ng bagong kalihim sa ahensya ay sina Ina Reformina, Greggy Eugenio, Marlon Purificacion, Bobby Rico Hermoso, Emerald Dridaw, itong si Andre Del Rosario, Attorney Eugene Rodriguez, Dale De Vera, Kits Barha, itong si Aristotel Aguilar at John Paul Songsong. Di naman nabanggit pa ni Angeles kung ano ang magiging posisyon ng mga nasabing pangalan doon pa rin po sa PCOO. Balikan natin itong report ni Bombo Jovino Galang kaugnay pa rin sa mga public teachers na umaasa raw na matutupad ni President Marcos ang pangako nitong noong halalan. Gaya na lamang po yan ng batas dito pa rin itong pagtaas ng sahod ng mga guro. At nasa linya na si Bombo Jovino Galang.
Tiwala ang grupo ng mga guro na tutuparin ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mga naipangako nito noong panahon ng kampanya. Sinabi ni Teachers Dignity Coalition National Chairperson Benjo Basas na sa formal na pag-upo ni Marcos bilang Pangulo ay naniniwala itong maisasakatuparan ang naipangako niya, lalo na at napiling maging kalihim ay si Vice President Sara Duterte Carpio. Isa kasi sa maituturing na pangako ni Marcos noong kasagsagan ng kampanya ay ang pagtaas ng sahod ng mga guro. Naniniwala ito na mapapakinggan ni VP Sara bilang kalihim ang anumang hinaing nito. Kada merong nag-isimula ay tinuturing po natin ito na pag-asa. It signals hope ng vika nga po. Parang kaya yung bagong taon, di ba, naghahanda tayo pag bagong taon, naghahanda tayo pag birthday natin, So, lagi po tayong gayon. Ano po? Anyway, ano kaya ang maaari po nating asahan, dito sa bagong administrasyong Marcos, sapagkat syempre susundan po natin 'yan, doon sa mga binabanggit niya, sa mga naging posisyon niya doon sa panahon ng kampanya, doon sa debates, doon sa formulation ng kanilang plataforma, doon po sa at ngayon dito sa mga initial na mga bagay na binabanggit po ng ating bagong Pangulong Marcos. Hinihintay rin nila ang resulta sa pag-aaral sa pagripaso ng K-12 program gaya na naisambit ni Pangulong Marcos. Na isinasakot natin ang sarili, talagang marami po tayong pwedeng asahan. Mga kapatid, marami po tayong pwedeng asahan dito sa bagong administrasyon. May mga statements naman 'di ba? May mga statements naman during the campaign period, Sige statement doon sa debate, doon sa mga rallies, and even doon sa mga press releases po nung panahon ng kampanya, So, yan, pwede yun, pwede nating balikan po yan, doon natin hamunin po, yung bago nating pangulo, para po dito sa mga inaasahan po natin. Gaya po nung sinabi ko, hindi po pwedeng aasa lang, ugaling tamad po yung umaasa, ugaling tamad yung naghihintay, Maliban kung true love yung hinihintay mo, okay din yan po, Kasi mahirap naman mag-effort para makakuha ng true love, di ba? Pero pwede rin, Pwede rin, I'm sorry, Pwede rin pala, Kahit true love, pwede kang mag-effort, di ba? Ayan, Pero ang isang bagay na hindi po natin dapat gawin ay yung maghintay, umasa, manood, sa mga magaganap, Gumawa po tayo, kumilos po tayo, yun po yung ating gusto pong sabihin dito. Kaya nga ang pangalan po ng ating organisasyon ay Teachers Dignity Coalition. Makukuha ang dignidad kung tayo ay magkakasama. Dahil pag magkakasama po tayo, malakas po tayo. Pag malakas po tayo, nagtatagumpay po tayo. Pakikinggan po tayo. Hindi isang tinig lang, hindi isang tao, ilang tao lamang, kundi tinig ng marami na sama-sama. Na pinagsama-samang tinig, mas malakas ang tinig pag pinagsama-sama. Mas malakas ang bisig pag pinagsama-sama. Nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Update muna tayo dyan sa Davao City sapagkat si Pangulong Rodrigo Duterte kahapon po sumakay ng commercial flight. Alas 7 pasado po ng gabi nakarating sa Davao at mayroon pong i-prepare yung Davao City Government na concert para sa dating Pangulo ng Bansa. At nasa linya ang Bombo Radyo Davao. Mainit na sinalubong ng mga Davaoenyo si former President at ngayon Citizen Rodrigo Duterte kagabi matapos na lumapag dito sa Davao City Bangoy International Airport ang kanyang sinakyang commercial flight ng Philippine Airlines PR1819 ng bandang alas 7 yan kagabi, kung saan nag-abang din ang mga Davaoenyo sa ilang kalsada na dinaanan ng convoy ng dating Pangulo. Kung maalala, maraming mga Davaoenyo ang naging emosyonal at naluha sa transition rights sa Malacanang nang magpalit ang Duterte at Marcos administration na siyang hudyat din ng pagtatapos ng termino ni Citizen Rudy.
Naging excited naman ng mga Dabawenyo kung saan go naman nakipag-selfie itong si Citizen Rudy sa iba pang mga pasaherong nakasabay niya sa kanyang flight, at pagkatapos niyan ay dumiretso na ito sa homecoming concert na isinagawa para sa kanya, kung saan ay idinaos ito sa NCCC Mall Bahada nitong lungsod ng Davao. Sa kasalukuyan, hindi pa malaman kung ano ba ang susunod na plano o kung ano ang susunod na gagawin ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na ngayon na isa ng sibilyan. Sa homecoming concert nga naman pala ay nagpasalamat ang dating Pangulo sa lahat ng Dabawenyo, kung saan ay naging emosyonal pa ito sa kanyang huling mensahe. Ngayon nating pakinggan ang mensahe ni Pangulong Rodrigo Duterte kagabi sa isinagawang homecoming concert para sa kanya. Good to Mindanao because it is the land of promise. Hindi ako magdugay kay naamay music. Murag dalimpyo naman ang likod ng ulit. Yung napatasan. Nakapag happening. Ako muli na ko kay sayo ko ni Matalinang. Bidawat Marcos Marcos. Na kumatalikod. Let me address kamong tanan. Kaning akong isulti ninyo para na sa inyong tanan. Daghan kaayong salamat. At yan ang pahayag ni dating Pangulong Rodrigo at sa nang citizen sa kanyang kagabi sa kanyang homecoming concert. Bombo, alyan, siguro paki-explain na lang yung sinabi ni Pangulong Duterte dito sa may later part ng kanyang speech para maintindihan ng ating mga listeners. Opo, ang sinabi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ay nagpasalamat siya sa mga Dabawenyo, kung saan sa uling bahagi ng kanyang mensahe ay medyo nakiyok pa o naging emosyonal itong si Pangulong Rodrigo Duterte. Ang ibig sabihin po ng daghang salamat ay maraming salamat po. So, saan itong naging destinasyon na ni dating Pangulong Duterte kagabi pagkatapos ng concert na isinagawa para sa kanya dyan na Bombo Alyan? Commercial flight ni Pangulong Rodrigo Duterte bandang alas 7 kagabi, at pagkatapos yan ay dumiretso siya doon sa homecoming concert na isinagawa dyan sa NCCC Mall Bahada. At pagkatapos niyan, medyo mataas pa ang ibinigay na mensahe ni Pangulong Rodrigo Duterte, kung saan ay kinuwento niya ang tungkol dito sa Davao City. Kasi nga, hindi talaga taga Mindanao itong sila Pangulong Rodrigo Duterte, pero sabi nga ng mga Amerikano noon nga pumunta kayo sa Mindanao kasi ang Mindanao ay yung land of promise. Kaya kinuwento yan ni Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang talumpati kagabi. At yun nga, pumunta sila dito sa Mindanao at napili nilang lugar dito sa Davao City. Pagkatapos ng kanyang mensahe dyan sa homecoming concert na isinagawa para sa kanya, ay umalis na si Pangulong Rodrigo Duterte at inaasahan na doon siya dumiretso sa kanyang bahay sa Doña Luisa. Okay, Bombo Alyan, maraming salamat. At yan ang ulat mula yung pila ng Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News. Bombo Alyan, Fernando Silaw para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Sa iba pang mga balita, muling nagpaalala naman ang Bureau of Immigration o BI sa mga baniyagang dito sa Pilipinas na iwasan ang paglahok sa mga kilos protesta kahit natapos ng inaugurasyon ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kahapon nang nagbabala ang Bureau of Immigration sa lahat ng mga baniyagang iwasan ang pagdalo sa mga rally kasabay na rin ng malaking event. Sinabi naman ni BI Commissioner Jaime Morente na ang mga banyaga na nasa bansa ay dapat na hindi alam sa mga isyong politikal ng ating bansa at iwasan ang pagdalo sa mga rally na paglabag-an niya sa immigration law sa ating bansa. Ayon sa Bureau, ang polisiya ng pamahalaan ay pagbawalan ang mga foreign nationals na lumahok at sumuporta sa anumang mga isinasagawang rally, assembly o gathering. Nag-issue rin ang mga ito ng warning para maiwasang maulit ang mga pangyayari noon ng ilang individual ang pinadeport at na blacklist sa bansa
dahil sa pagdalo ng mga ito sa partisan political activities. Ang lahat naman ng mga banyagang nakikisali sa political demonstrations sa mga nakalipas na taon ay nagpakita raw ng hindi na paggalang sa mga otoridad sa bansa. Kung maalala nga, nasampulan dito ang ilang banyagang madre na si Sister Patricia Fox na pinadeport noong taong 2018 dahil yan sa paglahok niya sa mga isinasagawang rally dito sa bansa. Samantala, nagpabiso rin ang Sulain na magpapatupad sila ng yan nga ang ilan sa mga babala mula sa Bureau of Immigration. Samantala, tiniyak ngayon ng bagong Department of Social Welfare and Development Secretary Erwin Tulfo na kanyang papalawigin ang lahat ng kontrata ng mga DSWD workers na na-hire sa ilalim ng Contract Service o itong COS. Sa kanyang speech sa DSWD turnover ceremony, nagpasalamat ito kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos dahil sa pagkakataong ibinigay para sa makapagsilbi sa pamahalaan. Ayon kay Tulfo, tinatanggap niya ang hamon na ito at alam daw niyang ang trabahong ito ay trabaho para pagsilbihan ang ating mga kababayan na mahihirap. Itinuturing ito ni Tulfo na isang misyon at hindi lamang daw niya ito gagampanan kundi magiging successful sa ibinigay na trabaho. Dahil dito, hiniling ni Tulfo ang tulong ng lahat para maisakatuparan nito ang kanyang kanyang pagnanais. Nangako rin si Tulfo ng magandang serbisyo at papabilisin ang mga pagbibigay ng tulong sa mga mahihirap, vulnerable, itong marginalized at disadvantaged sectors sa ating lipunan. Titignan din umano niya ang pagpapagaan sa requirement ng mga kukuha ng assistance. Nagpasalamat din ito sa outgoing DSWD Secretary Rolando Bautista dahil sa kanyang leadership sa gitna ng COVID-19 pandemic at iba pang natural calamities. Sa turnover ceremony, nasa kamay naman ni Bautista itong Transition Handbook, ang Social Amelioration Program Coffee Table Book at Terminal Report, maging ang DSWD Red Vest at DSWD Colors kay Tulfo. Sa iba pang mga balita, ilang senador naman ang nagbigay na ng pahayag sa pagtatapos ng termino ni dating Pangulong Duterte at pagpasok naman ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Kaugnay niyan, may nakalap na balita si Bombo Raymond Tinazal. Bombo Ever, Bombo Gerald, kahapon nga ay nagkaroon na ng mga iba't ibang mga reaksyon at mga pahayag yung iba't ibang mga senador kaugnay sa pagkakatapos ng termino ni Pangulong Duterte at pagpasok naman ng administrasyon ni President Bongbong Marcos Jr. At kaugnay nga niyan, Bombo Ever, Bombo Gerald, ay itong si Senator Bongo, syempre, ang kanang kamay ng Pangulong Duterte ay naging emosyonal at nagkaroon pa sila ng kumbaga pinakahuling pagkakataon na mag-selfie ni Pangulong Duterte ilang minuto bago matapos ang termino ni Pangulong Duterte. At siya ay kasakasama ng Pangulo sa huling sandali ng kanyang termino sa administrasyon. At kaugnay nga niyan ay sinabi ni Bongo na isang karangalan na maging bahagi uli ng panibagong yugto o chapter ng ating kasaysayan. At ito yung pagpasok nga ng Marcos administration. At sinabi ng Pangulo, itong si Bongo, na ipagpapatuloy niya ang mga nasimulan na mga programa ni Pangulong Duterte bilang mambabatas. Kabilang na dyan yung pagpasa ng mga panukalang batas kaugnay sa mga gusto pang mangyari sana ni Pangulong Duterte. At sa panig naman ni Senador Bato de la Rosa ay kanya sinabi na itong si Pangulong Duterte ang may turing na most impactful o nakapagbigay ng malaking impact o epekto sa buhay ng mga Pilipino.
Sa panig naman ni Senador Manny Pacquiao, siya ay nagpasalamat kay Pangulong Duterte sa kanyang serbisyo at magandang performance sa gitna ng mga pandemya at krisis na kinaharap ng ating bansa. At siya raw ay nagdarasal para sa tagumpay ni Pangulong Marcos. Sa panig naman ni Raffy Tulfo, ang isang neophyte senador, na siya ay sang-ayon doon sa naging inaugural address ni Pangulong Marcos. At siya raw ay susunod doon sa sinabi ni Marcos na no excuses sa pagtupad ng mandato at pagbibigay ng serbisyo sa taong bayan. Ito namang si Senador Jingo Estrada ay kanya raw nakita sa panahon ng kampanya kung gaano kamahal ni Pangulong Marcos ang bansa at nangako rin ito ng suporta sa mga adhikain at mga gustong mangyari ni Marcos sa kanyang administrasyon. Sa panig naman ni Senator Joel Villanueva, siya ay nagagalak na nabanggit ni Pangulong Marcos sa kanyang inaugural address yung about o kaya kaugnay sa job opportunities, yung technical, vocational and training at yung competent wages o yung karampatang sahod para sa mga manggagawa. So talagang kahapon, Bombo Gerald, doon sa Malacanang ay talagang napansin natin na naging emosyonal, lalo na yung mga kaalyado ni Pangulong Duterte sa loob ng 6 taon na panunungkulan bilang presidente ng ating bansa. At tingnan natin yung mga magiging development, magiging mga pagkilos sa mga senador kaugnay sa mga inilatag na mga agenda, programa ni bagong Pangulong Marcos. At yan ating babantayan naman dito sa mataas na kapulungan ng Kongreso o ang Senado. Bombo Gerald, Bombo Ever. So talagang yung Senado ngayon sinasabing super majority at marami na rin yung nagpahayag, nag-congratulate dito sa Pangulo, bagong Pangulo Bombo Raymond. So asahan natin na sa mga susunod na taon or kahit linggo siguro kung mayroong mga nais itong si Pangulong Marcos ay madali na lang dahil nagkakaisa ngayon itong Senado Bombo Raymond. Well, isa sa mga abang natin, Bombo Gerald, yung LEDAC. Ito yung kauna-unahan na pag-convene ni Pangulong Marcos, yung Legislative Executive Development Advisory Council o yung LEDAC, kung saan ay dito ilalatag ni Marcos yung kanyang mga priority legislative measures at magkaroon sila ng pag-uusap sa mga mamabatas para mapabilis yung pagpasa ng mga naturang mga batas na yan, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Okay, so tayo ngayon ay live mula pa rin dito sa Senado sa Pasay City. Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Samantala, ilang kongresista naman po ang nagpaabot ng kanilang pakikiramay dito pa rin sa pagpanaw ng kanilang dating kasamahan, si Representative Rolando Andaya. At mareport si Bombo Annalise Soberano. Nagpaabot ng kani-kanilang pagkikiramay ang ilang mga mambabatas sa dati nilang kasamahan sa Kongreso, ang pumanaw na si dating Congressman Rolando Nonoy Andaya. Kabilang sa mga nagpaabot ng kanilang pakikiramay ay sina House Majority Leader Congressman Martin Romualdez, Albay 2nd District Representative Joey Salceda, Congressman Eric Pineda at Congressman Sharon Garin. Si Andaya ay dating House Majority Leader sa panahon ni Speaker Gloria Macapagal Arroyo, ang 2nd District Representative ng Pampanga noong 17th Congress. Kanya-kanyang inalala ng mga mambabatas ang naging kontribusyon ni Andaya. Bukod sa pagiging magaling na mambabatas, mabait din itong kaibigan. Ayon kay Congressman Romualdez, siya ay nabigla at ang iba pang mga mambabatas sa balita na kapagpanaw ni Andaya kahapon. Dagdag pa nito na kanilang mamimiss ang dating
congressman. Ayon naman kay Congressman Joey Salceda, ang ama ni Andaya, si Rolando Sr. ay kanyang mentor. Kapatid ang turing ni Salceda sa namayapang mambabatas kung saan pareho ang kanilang mentor. Lubhang nalungkot naman si Salceda sa biglang pagpanaw ni Andaya Jr. Sa panig naman ni Congressman Eric Pineda, napaka-tragic anya ang nangyari sa dating mambabatas. Para naman kay Congressman Sharon Derin, si Andaya ay napakatalinong tao. Tinuruan umano siya nito kung paano manalo sa war of attitude. Samantala, nananawagan naman si Congressman Romualdez sa mga kapwa nitong mambabatas at ang sambayanang Pilipino na suportahan ang Roadmap to Recovery and Progress na inilatag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang inaugural address kahapon. Sinabi pa ng Majority Leader na malinaw ang vision at mission ng Pangulo kung ano ang nais nitong i-accomplish para sa bansa. Ayon pa kay Romualdez, moral responsibility ng bawat isang Pilipino na suportahan ang Pangulo at ang kanyang administrasyon. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Kaugnay niyan ay may update pa rin na tayo dito pa rin sa pagpanaw nga ni Representative Andaya at nasa linya ang Bombo Radio Naga. Yes, mamaya balikan natin itong... Andaya. Okay, sige, go ahead. Bombo Kim. Alright, Bombo Gerald, tuluyan na nga dinala sa Maynila ang abo ni dating Congressman Attorney Rolando Nonoy Andaya kaninang alas 12 ng madaling araw para makita ng kanyang mga kamag-anak bago ito ihatid sa huling hantungan. Ito'y matapos i-cremate at iburol ng ilang oras sa Eternal Gardens na nagbigay daan naman para sa mga kaibigan at kasama nito na politika na makita ito sa huling sandali. Nananatili rin namang tikom ang bibig ng mga otoridad dahil na rin sa naging pakiusap ng pamilya Andaya na huwag nang magpalabas pa ng pahayag at hintayin na lamang ang opisyal na magiging pahayag ng mga kamag-anak nito. Sa kabila naman ito, inilarawan ni Pasakaw Councilor Carlo Banyas bilang very principled at very intelligent man ang dating opisyal. Aniya mapagmahal at may malasakit sa kanyang mga nasasakupan ang dating kongresista at walang ibang iniisip kung hindi ang ikabubuti ng lalawigan ng Camarines Sur. Dagdag pa nito, nasaksihan niya mismo kung paano ito magmalasakit sa lalawigan na noong nakasama niya si Andaya sa Central Bicol State University of Agriculture nang maglingkod naman ito bilang representative ng education sector ng Kongreso. Ito rin ang dahilan kung bakit labis umano silang nabigla at nalungkot nang mapabalita na binawian na nga ng buhay ang dating opisyal. Hindi umano nito akalain na ang pagsasama-sama ng kanilang grupo isang linggo bago ang May 9 election ang magiging huling pagkakataon na pala na makikita nila at makakasama ang nabuhay si Andaya. Ayon pa sa konsehal, maging sila ay hindi rin alam kung ano ang totoong naging dahilan ng biglaang pagkawala nga ng dating opisyal dahil maging sa kanila umano ay hindi rin ipinaalam ng pamilya Andaya ang nasabing impormasyon. Samantala, nagpasalamat rin ito sa lahat ng patuloy na sumusuporta at patuloy na nagtitiwala sa dating kongresista kahit na wala na ito noon sa pwesto. Sa ngayon, wala pa namang opisya o impormasyon kung kailan ang eksaktong araw ng magiging libing ng nasabing dating opisyal. Sa ngayon, pakinggan muna natin ang bahagi ng pahayag ni Pasakaw Councilor Carlo Banyas. Still, they kayo makatubod. Kasi ako personally knowing Governor or Boss Nonoy Andaya, very principled siya. He's a very principled man. Nakaibanan ko siya, si Biswa. Kami pa members ng Board of Regents. He was representing the education sector ng Congress. So, parte man ako kay Tuduman. Very principled man, very intelligent. Ang wisdom niya talaga yaon. And genuine na nag-iisip para sa mga constituentes.
So yan na ang bahagi ng pahayag ni Pasakaw Carlo Banyas. How's that, Bombo Gerald? Okay, Bombo Kim, okay na? Okay, alright. Yan ang balita mula dito sa Bombo Radyo Naga para sa Bombo Network News. Mula sa Bombo Radyo Naga, Bombo Kim Tuanso nag-uulat para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Bombo Sports News. Umaasa ang Gilas Pilipinas coach na si Nedad Vucinic na gumaling na sa kanyang ankle injury itong si Carl Tamayo. Natamo ito ng University of the Philippines rising star na si Tamayo ang injury sa pagkatalo ng Gilas sa kamay ng New Zealand sa score na 106-60 dito pa rin sa FIBA World Cup 2023 Asian Qualifiers. Dahil ito posibleng hindi na makapaglaro si Tamayo sa paghaharap ng Gilas laban pa rin sa India sa araw ng Linggo at gaganapin ito sa Mall of Asia Arena dito sa Pasay City. Ang pagkaka-injury ni Tamayo ay isang hamon sa Gilas dahil sa kawalan na ni itong kanilang iba pang mga players. Tinayak naman ni Gilas coach na mayroong mga iba pang manlalaro ng Gilas na papalit kay Tamayo gaya nina Renz Abando, William Navarro, Gio Chu at Kevin Kiambao. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan ng piso kontra sa ibang currencies ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar sa ngayon katumbas ng 55 pesos at 2 centavos, ang Hong Kong dollar 7 pesos at 1 centavos, ang Singaporean dollar 39 pesos at 49 centavos, ang euro 57 pesos at 46 centavos, habang ang Saudi Arabian rial ay 14 pesos at 66 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Horacio Imperator. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Mayong aga Pilipinas, mayong aga syudad kag probinsya sa Iloilo. Kalibutan, welcome sa Bombo Hanay Big Time.
Diri sa RYFM, Bombo Radio, Iloilo, ang flagship station sang the undisputed number 1 radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Adlaw kita karon sang Biyernes, petsa 1, entrada ng adlaw sa bulan sang Hulyo tuig 2022. Yara na kita karon sa ikaduhang semestre sang tuig 2022. Ang inyo anchorman, subong aga, Bombo Donny Digala. Sa aton mga headlines, sa aton karon mga talalupandon nga mga balita diri sa aton nga pagpangalagad sa balita sa rakat sa aton sining panahon. Ikapat sining bagyo nga nagasulod sa Pilipinas subong nga tuig 2022, ining si tropical depression nga si Domeng nagaapekto karon sa pila ka mga area sang Luzon kagamangin diri sa bahin sang Visayas. Sandig sa forecast ang pag-asa mahimo nga magabaskog pa ini karon kagamangin na isa ka tropical storm subong sining adlaw sang Biyernes. Sa dugang pa nga mga balita sa balita nasyonal, sa nangin inaugural address ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr., madamo siya sinisang mga na touch nga mga issues nga atubangon sa iya sining administrasyon sa sining formal na nga ti pagsugod sa iya sini nga anom sining katuig nga termino kahapon nga adlaw. Pero isa sa mga nangin talalupandon diri ang way niya gid pag-mention sa issue sa illegal sining droga, issue sa korupsyon, kag issue sa communist insurgency. Ini nga mga issues ang sama-sami sa sulod sang anom katuig sa aton sining nga mga kabombo nangin part gid, nangin staple gid sa mga speeches iya ni Presidente Rodrigo Duterte. Tama gid kalapit sa iya ang ini nga mga issues, pero sa gin-deliver nga inaugural speech kahapon ni Presidente Bongbong Marcos, may mga na-mention man siyang ti padayuno niya ang pila sa mga nasuguran sini sa Duterte administration, partikular ang ining massive infrastructure program nga build nga ginsuguran sang Duterte administration. Pero ang ining ginbilin sa iya, ang tugyan sa iya ni Presidente Duterte nga kampanya kontra sa illegal sini nga droga, daw ay tugapon mamitlang sang bago sini nga presidente sa Pilipinas. Sa dugang pagkaroon nga mga balita diri sa aton sini nga pagpangalagad produksyon sa sektor sang agrikultura, partikular sa mga pananom. Mahimo kuno nga maganubo sa masunod ya sini nga mga binulan, bangod man kay ang iban nga mga manguma nga nag-agunto sa kamahal sang presyo ya karon sang abono, amuman sang presyo sang produktong petrolyo ang na-discourage kaga nagauntat nanay subong sa pagpanguma. Di hindi bala may araman sang ayuda nga aton sining Department of Agriculture subsidiya sa aton sining mga farmers way panikabot. Sa iban pagid karon nga mga balita, 2 ka pesos sining saka sa plitihan sa mga public utility jeepneys epektibo na sa subong iyang adlaw. Kagin patuma na karon sa mga POJ operators and drivers sa mga syudad sang Iloilo. Mga pasahero nagabatsyag sa sining pagmahal sang pletihan. Sa dugang pa nga mga balita, ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board diri sa Region 6 daw malamig karon ang ilang sining response sa sining request ni Iloilo City Mayor Jared Trañas nga pabalikon diri sa syudad sang Iloilo ang biyahe sang mga first town jeepneys. Sa iban pagid nga mga balita, ang taga 500 pesos sini nga bulanan nga ayuda sa mga pigado nga mga pamilya halin sa DSWD mabato na karon sang mga target beneficiaries. Amo ning promisa ni Presidente Rodrigo Duterte antes siya nagpanaog sa pwesto nga bilang kabahin man sa ayuda sang gobyerno sa pigado sining mga pumuluyo subong nga apektado man sang sining pagsinaka sang mga presyo sa mga balaklon nga tugaman sang pagminahal sang presyo sang gatong.
500 pesos kun yung monthly subsidy for 6 months para sa poor households. Pero natigayon ini karon sa ato niya sini nga mga kabombo nga mapanagtag why na si presidente or si former president Rodrigo Duterte sa pwesto. 7 minutos na nakaligad sa takna nga alas 8 sa agadri sa aton sini nga pagpangalagad mag-uumon aton sini nga tiyempo karon diri sa bahin niya sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Hibalon tabi ang latest sini nga lakas ng panahon kay may nahimo naman niya karon nga panibag-o sining bagyo sa sulod sang Philippine Area of Responsibility ining si Tropical Depression nga si Domeng. Bag-o lang nagalipas si Bagyo Kaloy. Ari naman karon si Domeng nagdungan siya sa aton sining linya. Ingkaw po nato nagikan sa Pag-asa Iloilo, Bombo Mel. Sa aton sining linya si Mr. Ferds Robin. Sir Ferds, good morning. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Pod mo si Bombo Donny Digala. Hello sir, good morning sir. Kasi tanan nato nasuki nga tagpalamati. Amo ni aton latest weather update sa subong nga adlaw sang unang adlaw sang Hulyo 2022. Base sa aton latest analysis sa alas 4 kagina sang kaagahon ang aton ginamonitor nga bagyo nga may ara sang local name nga si Domeng, ginabuluban pa naton base sa tanan nga available data nga yara na sa kaliyon nga 950 kilometers silangan sang extreme northern Luzon. Ang ini nga bagyo may dalay ni siya hangin o maximum sustained winds nga 55 kilometers per hour malapit sa sentro kag pagmadlo sa Agostones nga magalabot sa 70 kilometers per hour samtang magahulag ini siya karon sa northward nga direksyon sa kada sigon nga 20 kilometers per hour. Ang ini nga bagyo manubo ang tsansa nga maglandfall sa aton nga pungsod base sa aton nga latest analysis kag sa karon ginalauman naton base sa aton nga latest forecast data nga posible ni siya nga magwa sa aton nga Philippine Area of Responsibility sa Sabado or buwas sang kaagahon. Ang ini nga bagyo man sang tangara pa siya sa kadagatan intensify pa ini kag sa karon amo siya ang isa sa mga gapa enhance ang aton nga hangin habagat which in turn amo ang gapa apekto sa western section sang central kag southern Luzon dala na kita diri sa western Visayas. Kag bangod sining sistema ang southwest monsoon o hangin habagat among magkapadala sa aton diri sa mga magalumon nga kalangitan nga makadalaman sa mga lapta-lapta nga mga pag-ulan pangilat kag panaguob labi na gid sa hapon kag sa kagabihon sa iban nga parte sang aton rehiyon. Kasarangan na hangin halin sa nabagat na nakatundan tuntob sa nabakadnan silangan ang mga ibabaw sa western Visayas sa diin kasarangan aton mga pagbalod sa kadagatan. Forecast range of temperatures naton yara sa 24 tubtob 32 degrees centigrado. Aton nga adlaw nagbutla kaina alas 5:31 sang kaagahon matunod ini siya alas 6:16 sa hapon. Amo ni aton latest weather update halin diri sa Iloilo Doppler Radar Station Pag-asa Visayas DOST. Ako si Ferds Rubin, madamo gid nga salamat. Okay, Sir Ferds. Yes sir. Saan o gina-expect nga magwa ni si Domeng sa PAR or basi may tsansa pa ni nga mag-landfall, Sir Ferds? Well, sa aron base sa aton na latest analysis, posible ni siya nga magwa sa aton nga PAR line sa buwas sa Saturday sang kagahon no. Again sa karon manubo ang chance nga mag-landfall ini siya sa anuman nga bahin sang aton nga pungsod kay ginalauman naton gina-forecast naton nga pababaw or northward ang iya nga paghulag. Okay, sige. Thank you gid Sir Ferds. Thank you sir and salawat mayong adlaw tanan. Si Sir Ferds Robin sa Pag-asa Iloilo diri sa aton sining pagpangalagad. Way man sang direktang epekto ang ining mga bagyo diri sa Pilipinas pero ang ila sining epekto ya karon sa huyop balasang hanging habagat nga ginapa-intensify nila ini. Tiamo na nagadala ya karon sa mga pagulan-ulan diri sa aton sini nga pungsod kag partikular diri sa aton sini karon nga rehiyon. Ang pinaka apektado karon niya sang sining bagyo nga si Domeng amo ang area sang southern Luzon kag may ara gani karon sang gale warning sa may southern seaboard sang Luzon sa diin ti bawal sa mga magagmay dito yang mga sakayan ang magapalayag diri sa bahin karon sa western Visayas sa aton sining mga kabombo so far hindi man sang apektado sang gale warning ang pagpangisda ya diri sa aton sining mga kauturan aw man ang biyahe sa mga sakayan kag mga barko diri sa area sa western Visayas. 11 minutos na nakaligad sa takna nga alas 8 subong adlaw Hulyo 1 nag-take effect ang ining fare hike nga 2 ka pesos sa mga nagabiyahe sining mga public utility jeepneys. Inline sinitsak naton sa diri Madugay aton sining koneksyon sa bahin karon sang
transport sector kung bala tanana sila sini ang nagpatuman kay sino man abing hindi sila gusto nga mag pasaka sang ila sini nga plitihan kay ti amo ganing ila iya sini nga mga appeal sa karon ang pamangkot ti ang 2 pesos ayhan nga saka sa ila iya sini nga plitihan sa mga POJs ang maka dawa na gidman bala sila sini kay bangod man sa sining asod-asod yang pagsinaka sang presyo sang produktong petrolyo, partikular sa krudo. Ang krudo ya karon amo nang pinakamahal sining nga petrolyong product diri sa Pilipinas. Mas nagmahal pa saya sa gasolina. Ti mga POJs nato ni krudo ning ila sining nga ginatughong even ining mga bag-o nga mga unit sang sining mga minibus nga nagabiyahe karon ining mga Euro 4 engine and modernized kuno nga mga jeepney sa aton sining nga mga kabombo diesel powered mani orti krudo maning ila sining nga ginatughong sa linya ta may kaupod naton ang presidente sang Iklahoda kag chairman sang Western Visayas Transport Cooperative, si Mr. Raimundo Boyat Parcon. Sir Boyat, good morning. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Upod mo si Bombo Donny Digala. Bombo Donny, mayong aga. Okay. Sir Boyat, kamusta ang inyo sinikaroon nga monitoring sa inyo sining nga grupo after nga take effect na subong ang ining 2 pesos nga fare increase sa aton sining nga mga POJ sa Sir Boyat? Bombo Donny, sakto na no kay ti kapon na destroy na mga drivers naton. Kasi peste do hindi gini kabawi kami sa 2 pesos niya ginsaka sa plite. Pero siya piway na ta sa may mo kay ti ang amon una nga petition dito bumudon amo nang 250 no. Sang ligad pa nga tuig. Ang grant nila is 2 peso no. Ang grant nila kagati sa subong bumudon isang time namon padala namon petition sang nagligad daw 15 no ang 49 to 50 ang atong na diesel sang nagligad no. Sa subong lambot ng 92 no 93 na atong na diesel kaya ang atong tani preparasyon sinidre bumuduni nga para kita petition ni wat sang 6 pesos no o galing unahan na kita nila sa pag-implement sining 2 ka pesos bumuduni iti ini bumuduni makasapin-sapin na gidman no sa atong mga drivers sining 2 peso nga saka nila kay mayroon kitang succeeding kilometers nga ginapatong nga bumuduni kung layo-layo gawain mo sini diri nga kaduan. Muna bumuduni ni ti amo mangyapon kay ti ang diesel nila is kalambot siya tag 2,000 at ang kalakason nila si sa kadlaw bumuduni dapat magtaka sila sa nga 3,000 o 3,200 no. Amo nang takasong drivers naton kay ti sila nga price sige lang at least niya matigong dugangan pero sulod ni tanan sinya price sa amon nga diesel yung 2 ka pesos ng dugang nila. Ang susuga ini pero depende sa amon nga biyahe. Amo na bumbutsam kay duni kay ti wala anta sa mimo may ganikin hambal ko siya nga yung tagaan kita sang dugang ay kuan lang nato nagagibato no taon ina kay ti ina sininto ya makadugang dugang sa inyong makinitaan sa bilog ninyo nga pagbiyahe sa kadlaw. Okay. So para magiyahan karon ang aton sining mga commuters sa Sir Boyat sa sining bag-o sining rate naton sa plitihan bali ang first 4 kilometers 11 pesos na. Kay 2 ka pesos saka. Oo. Sa succeeding kilometers o galing Sir Boyat ano mga changes dra? Succeeding kilometers sa aton mga bubudong wala ay nagitandog no bali 150 gyapon sa traditional jeep. Ang sa aton sinidre nga mga modernized jeep is man no bali 2 peso na ilang succeeding kilometers. Kung namalon ang ilang ang aton subong sa traditional is halin sa 9 pesos pagkadto kita sa 11 pesos no. Ang aton nga modernized jeep sa 11 pesos na ilang minimum makadto kita sa 13 pesos no ang first 4 kilometers. Ang ato niya nga magsubra kita sa 4 kilometers, may succeeding kita nga 150 sa traditional, kag 2 ka pesos, ato sinidri nga modernized jeep bumuduni. Okay, so sa base fare or sa minimum fare gid lang gali ang changes sa sining plitihan subong Sir Boyat? Correct mo bumuduni sa minimum na kita nagdugang no. Kay amo ina gin-approve nila minimum lang kagawain laging dala ini nga succeeding kilometers kasi bumuduni kung daloon nila ini masikit-sikit gini sa aton nga mga pasahero no. Ito imagine mo subong ya ang aton nga mga ruta subong nga dagan nga naga-tour rides aton sinidri nga mga pasahero. Once mag-tour rides ka bumuduni masikit-sikit yung 2 ka pesos no. Nga bisan sa city proper ka ng area magkadto
may 11 pesos ka na nga gastoson plus mag-double ride ka bumuduni, badlagan mo nga isa mo ka ride pagkato sa city, kung mag-double ride ka is 22 pesos sa bumuduni, no? Imagine mo pagbalik mo sa hapon, bumuduni amo man matabo. Imagine pa o kung mag-3 rides ka, no? Iti sumong damo gid pang utod nga mga ruta naton, kaga timayron din nga ruta naton nga nakalambot sa ilang sinini diri nga mga destination, kung iban sinidre bumuduni, agin utod, may pilitan nga bumuduni nga mag double ride or triple ride bumuduni. Okay. So, nag-grant inyo sining unang nga appeal sa fare increase, although 2 lang ka pesos ang gin-grant sa inyo, but may ara ka mo sang another appeal tani nga sakaan sang 6 pesos. Anong matabo sini karon, Sir Boyet? Padayon gyapon ni or i-withdraw nyo lang ini kay may ara na sa nag-grant ang LTFRB? Bumuduni lang taon nato nini kay tiya bago pa man kapungko ang aton nga presidente, no? Kaga tigo pa promesa man siya nga matamaton niya balik, no? Ay nga pag asod-asod nga saka sa aton nga diesel. Ang amo siya bumuduni kung magdubo gyud ng diesel naton, basi pumungko siya nga atong presidente subong siya subong nakapungko na sa kapo, no? Taga sa subong adlaw pinagan ro ni bumuduni for 1 month, no? Nga daw sige yung saka sa aton nga diesel bumuduni i-postor din namon atong amon nga petition nga 6 pesos panigana na bumuduni sa sige-sige ka pang saka sa atong sinidre nga diesel. Panigana gini sa 10 pesos per liter nga diesel. Correct bumuduni. Panigana to ini kay ti doay nagid may mimo, no? Kay ti amo gina ang panambubuni, although nga na luoy kita sa atong mga commuters ti ngani naton nga dapat gobyerno na ni mahulag, no? Para man sa aton nga mga pumuluyo, no? Iti kami bilang driver, nagabakal kami sa diesel nga mahal, kimintindihan na sa pumulo naton kay iban sinidre nga mga pumuluyo naton mubuduni, driver nga bana, no? Kung ganing nga siya nunuloy kita sa mga drivers naton kay bira-biraan nila biyahe, ang nagakadtulang nila ginansya sa diesel bumuduni. Amon ganing nga lang taon naton ini bumuduni kung anong matabo sa aton kay tiya bago lang pungko atong nga presidente, kad kung matamat tiya panubo bumuduni, siguro mas steady kita sa 11 pesos pero bumuduni kung magnubo pagid bumuduni aton diesel, no, sa 39 or 40 pesos bumuduni ini guro bumuduni ining 11 pesos na taon guro ako kita niya maayo naman kung mag-stable atong nga diesel mayo man kita kapanubuan ni atong minimum per bumuduni. Okay. Na-mention mo ang iban nga mga kaupdanan ninyo sa transport sector nga nagabiyahe na palipot ila sini nga mga ruta. Now, apan sang series sa mga consultation sa resulta sa mga series of consultation sa mga opisyalis aton sa city government, sa mga concerned stakeholders, si Mayor Triñas nag-appeal dito karon nagpadala letter sa LTFRB nga i-allow ang iba ninyo sini nga mga kaupdanan, especially from the first town na nga mga jeepneys sa Sir Boyet nga makabalik nga biyahe liwat sa syudad sang Iloilo o galing kay according diri sa LTFRB Region 6 daway sang kasiguraduhan nga ma-grant ini sa city kay ang approval ara pa ya sa national office kag according nga nito sa kay Attorney John Altura sang LTFRB Region 6 mas mayo pagid kuno nga ti ang Iloilo Provincial Government, ang board magpasar sang resolusyon in support sa sining appeal ya karon sang Iloilo City. Daw kabudlay sang process na ya subo nga magpabalik sang biyahe, Sir Boyet, nga sadto sang gin-upload ini daw kadasig malang gani. Amo po doon sakto na kay ti sakto muna kay nag-istorya kita man kay Atty. Altura kahapon nga sininiya. Nagsulat si Mayor sa LTFRB na i-suspend na ining LPTRP, no? Pero aton sinidri nga sa bata bumuduni sa iya, kuti attorney, ako po lang ini na implement, kaga tani kay huntanay, ining aton nga ruta, before naton tani i-suspend na, no? Iti lang taon naton na bumuduni, implement ining LPTRP, kag nalipay na tani kita, nga kita rin sa siyudad ng Iloilo, ang mga traverse diri sa aton nga city proper area nato, no? Karon pasudlan mo naton bumuduni, maginutok naman kita dire, kag bumuduni ti pulo sining LPTRP sa syudad, kung amo inahimo naton bumuduni. Ako na hindi pangabayan na sa City Council or sa aton nga syudad, nga kayhon tanay, ining aton dire nga syudad kayhon tanay nga aton dire nga ruta, ang nga reklamo sa aton sinidiri nga mga drivers, kag mga pasahero, dapat amo na ini unahon naton kayo, no?
after sila nga daw okay na bumudo ni di ano ba mi mo kundi kita na lang diri ang magpanguna sa siyudad naton kay ti kaya man naton ni aton mga terminals kaya ti nangin mga ruta naton ginayo naton bumudo ni bahin man sa aton sinidring mga chapter association chapter president aton kag bahin man sa mga pumuluyo nga ibalik nga na sa daan nga ruta tunaan Mayo nga para manudo ni nga kung mag-modernize na ang mga jeepney naton mabudong ni away na tasing kayhol away na tasing dapat sinidire nga pungkuan o ito dapat siniti kay una na plaster na maayo kaya karon mabudong ni kung doon ang ruta namon kag once may ara kami modernized jeep may ara kami nga bulanan kada bulan ang bilising isa ka unit bumudong is 2.5 million di na mo inabawiyon karon kung ang amon ruta lipot no kag amon ruta hindi gidya makatrespasser sa among sinidiri nga dili kag sa among sinidiri nga monthly sa bangko bumuduni. Amo gani na bumuduni nga atong sinidiri nga pangabayman sa kay mayor akong pwede ini ana itutokan aton diri sa syudad after sina sinidiri amo na naguro pag manato nga hindi kaya sa atong diri nga mga jeep hindi kaya sa ano na iti mahitabulig sa province. Kung may bumuduni way patagani isa ka bulan no. Amo gani bumuduni nga ti kami mismo sa transport nagabulig gani kami nga para man nga mapamatian ang mga ibubunot sa pasahero naton kag ang ibubunot sa mga drivers naton nga wala gid kamon tungod nga mahal ang aton nga diesel kulang pa bumudo ni ang ila sinidiri nga kita ikumpara nimo sa ila sinidiri nga tugong sa diesel bumudo ni. Okay. Again Sir Boyet, sa kwan bala sa sining mga modernized jeep naton pila gani ang bili sang isa ka unit sini sa aton sini nga mga operators? Bumudo ni ang isa sinidiri nga may ari diri depende bumudo ni sa suppliers ha. Nara kita bumudo ni kwan nga hino amo ning hino is 2.8 plus no ang iyabili. Ang may ara magta diri nga apply sa aton ini nga mga suppliers na ang pinakanubuon nila is 2.5 2.4 95. Ang pinakanubuon nila bumudo ni among ining PAW no ang PAW is 2.2 million lang no ini ilang na kuan tag sa aton amo na bumudo ni nga ti mabrubudlay ini kay ti imagine mo mag 2.2 pa plus interest sumudo ni padagay gapon sa mahal nga among gani umudo ni ang aton sinidri adaw kita kibang ita bumudo ni magkuha sa mga bag-ong salakyan tungod nga ang aton ruta way pa naton kayo bumudo ni sa subong nga balaan naton bumudo ni amo ni nga plastada no bisan sa traditional nga ni kita subong kita naton nga daw hindi kita makatakas ang arkila gani kag sang diesel naton tungod mahal ka tama bumudo ni imagine pa kung pasudlan naton ini sa mga modernized jeep bumudo ni imagine mo nga amon ka konsumo sa diesel aircon mo tama niya kita ko hindi ka magnubo sa 20 masubra ka sa 20 liters at di bumudo ni times yung nabumudo ni sa 92 or 93 pesos bumudo ni imagine mo sila ang atong sininga dili nga diesel ang atong pang atong sinidre nga rin ang atong sinidre nga utang nga kada adlaw dapat i-separate mo na kag ang atong maintenance kag nga para sa drivers naton kag para sa aton nga grupo sa aton nga kooperatiba sa atong operator mo nabumudo ni nga amon dire ginalangkaw man naton tani nga kayo naton ana yung syudad naton before kita mag tawag naton before kita man nga tagaan na chance ini nga first town nga makabiyahe diri sa siyudad ng Iloilo kay ti matamat man namon gani bulig gumudo ni may ara kami dito nga mga mga tawag nato mga proposal na ipasa namon nato sa City Council kag sumongan sa kay Mayor Triñas kay kahapon nga adlaw gumudo ni ato man dito sa opisina naton sa City Councilor Cabaluna nagmasar gid sa kay isa kong mga sa Committee on Transportation amba naton siya bumudo ni attorney or kagawad may mga proposal kami na dapat gid nimo tani tutukan o dapat naton pungkuan amba nga sa aton bumudo ni sige nang wala problema kay after si matapos niya ako naari nakapungko nako kay niya 12 o'clock si niya ari ko sa opisina mo butambad lang kunsyan nako amo effective na kapon oo amo na bumudo ni nga may bisan siya Councilor Cabaluna kahapon na nangtaw niya kagasi niya ti hindi na solusyon natin ni Nong nga para nga ang aton inyong pagbiyahe mangin Mayo amo na bumudo ni nga ginaway kita naga sila nga ton opunira naton mas ini anay bumudo ni o pati kami 1 month
nga ginimplementar ni PTRP dapat tunan naton sa siyudad anay before ka man naman kita magulag buduni sa probinsya bumuduni. Kung mag 2.2 milyon ang bilis ang isa abi ka unit amaning pinakamadubo Sir Boyet, pila ang kinahanglan nga i-down sini sa kooperatiba para nga makakuha sini nga unit? Bumuduni may ara ginatag ang gobyerno naton nga subsidy no. Ang ginatag sa gobyerno ng subsidy sa aton nga matawag nato sing kauyat sa mga prangkisa no. 160 ang ginatag nga for down payment ina bumuduni sa aton nga mga unit. Pero bumuduni hindi na matupa sa co-op kundi matupa ina sa bangko bumuduni. Amo na bumuduni aton down payment sa aton nga mga units nga i-grant sa aton kay per franchise ni bumuduni ini nga paghatag sa subsidy sa aton sinidre nga mga operator no may 160,000 sila nga down payment ang dapat mo doon mara man sila nga capital mara sila nga financial capacity nga 20,000 na para daw collateral namon sa bangko namoy nang basihan sa bangko mo doon nga pasado kana kami ara nga financial capacity nga tag sa bangko mo doon pagi sa co-op naton amo nang basihan ka bangko nga pasado kad amo nang basihan ka bangko mo doon nga maka-loan ang aton nga kooperatiba. Okay, and then ang monthly nyo sini pilang matunan sini sang monthly sang kooperatiba sa isa ka unit abi sining 2.2 milyon nga worth sang modernized jeep Sir Boyet? Abong po niya wala pa nato nga compute kay may harapan nga mga insurance, wala pa dala nga mga interest no. Kaya wala pa naman na compute basta hindi sa ato maglantaw mo doon hindi ka magdubo sa 30,000 or at 28,000 no. Ang bulan. Ang bulan no. Ang pinakamalmal sini nag 2.8 million dapat magasubra ka 30 plus no ang sini nga kakason kada bulan. Pero tining nubo-nubo mo doon bali nubo-nubo lang no ang nga monthly tungkol mo doon nga dubo ang presyo. Ang mo doon nga before namon ini ti manutabo na basi da 1st of July magranta nga mo nga LOG sa Land Bank kada magagawa ang mga unit namon nga bago dito sa Manila bumuduni. Ano ning LOG gani ang bot silingon sini Sir Boyet? Amo na nga guaranteed loan namon bumuduni sa bangko. Sige. With this, imo siring nga tiyempo sa Bombo Radio Iloilo, madamo gid nga salamat Mr. Boyet Parcon sir, good morning sa imo. May mga bumuduni ka mga sa Bombo Radio. Si Mr. Raimundo Boyet Parcon, presidente sang Iklahoda kag chairman sang Western Visayas Transport Cooperative diri sa aton sini nga pagapangalagad. Balik-balikan tani sa aton sini nga mga kabombo kay pagbalik ta i-check naton ang aton sini nga mga transport groups man sa may area karon sang Pavia, no, partikular dra sa may Ungka terminal kay dra na nakutob ang mga jeep nga nagabiyahe halin dito sa may area sang Pavia kag subong ti may tsansa nga makabalik sila diri sa syudad sang Iloilo kuni grant sang LTFRB ang request ni Mayor Jared Tranyas nga pabalikon ini sila sa ilaya sining pagbiyahe sa syudad sang Iloilo kag subumanti sa epekto karon sa mga commuters sining saka nga 2 ka peso sa ilaya sining mga plitihan. Balikan ta na pagkatapos sa mga pahanumdom. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation.
likawan ang pagpanigarilyo bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen, agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away, agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may
dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ukon sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayellow ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Masami bala nga nagabiring ang mutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini. 40 minutos na nakaligad sa tak ng alas 8 sa aga, pabalik sa Bombo Hanay Big Time. Upod sa inyo Anchorman Bombo Donny Digala. I-check na ito ng report sa aton sining patrol with Bombo Rex Teves direkta sa may area sang Ungka Terminal sa may distrito karon sang Haro. Reaksyon ini sang pila ka mga commuters sa sining saka karon nga or saka sa plitihan nga ginpatuman sa mga POJs after nga gin-aprobahan ini sang LTFRB ang ila sining request nga magpasaka sang suktanay sa bahay niya karon sa mga public utility jeepneys. 2 ka pesos ini ang saka pero sa minimum fare lang ini mag-take effect kag ang additional sining nga mga balayran sa succeeding kilometers after sang sining standard nga 4 kilometers. Why niya sang pagbago sa aton sining nga mga kabombo?
So all in all, regardless sa kalayoon sang biyahe or ginsakay sang isa ka pasayro, 2 ka pesos lang ang iya sini nga saka, kaya magabag-o sinadra sa aton sini nga mga kabombo ang dira lang iya sa minimum fare nga 9 pesos nga 11 pesos sa karon. Ang sasaksiding sini nga mga kilometrahe ti magapabilin sa 1 pesos and 50 centavos. Sekta si Bombo Rex sa report, please come in. Yes, Bumudoni, nagareklamo man ang iban nga katapong isang driver sa pagkikilometer sa pagpataas ng pasahe diri sa bahin sang Pabia Ongka Terminal. Sa interview naton sa kay Randy Di Camelo, driver sang Ongka ITDSI, iya gipahayan nga mabugat na ini para sa mga commuter. Ugaling wala man sila may mahimo kag sa pa advantage man sa ila para idugang sa pagtugong sang gasolina. Iya man gipahayag nga mas pabor sa ila Bumudoni ang pagpatuman sang LPTRP kay tungod nga biyahe ni sila sang Ongka ITDSI. Kung sa diin nga naglaba pagid ang ila ruta Bumudoni kag nakaangkon sila sang ginatawag na nga maayo gid nga bintagay sa pagbiyahe. Atong tumatayan si Mr. Randy Di Camelo. Ang mambal ko lang sa amuning tion nga nagpasaka naman sang 2 ka pisos. Ini mabugat na ni sa aton nga mga commuter ang 2 ka pisos nga ni kay ti ang pulo gani kun isipon mabugat na ni sa aton mo. Kay ti ako bilang driver may pamilya man. Ang akon asawa kagang kabataan ga commute man ni sila ti apektado man gyapon ang tanan. Ita ni sa daw hindi man dagid ni tani gusto nga mo ni galing kiti tungod nga ang gatong bala wala untat ang saka. Simana na lang nagasaka man ang gatong. So tiway tami mo kay ti para nga ma-balance man kag hindi man kami matamaan nga may bawi man kami gamay. Advantage man ni sinyo sir bilang driver, no? Advantage gini siya kay ti bisan pa makalagas man kami sa sige-sige nga pagsaka sang gatong mo. Kay kada semana na lang yan nagadugang gid ya. Kay ti way kami ni padao kay rollbackan kami gamay tapos sakaan naman kami doble. Amo nang daw medyo kuan man kami nga daw kabawi-bawi man kami gamay sa pagdugang sang plitian. Bali sir pila ka subong kalibo? Subong way pa, first trip ko pa lang niyo. Oo. Sa isa kadlaw ka pila ka kalibo? Way ko ganubo sa ka round trip. Pero mo pila na makita mo sir ay? Pila na maginansya mo bi? Tim ka may makaginansya pa man pero tungod nga sige saka sang gatong kun amo lang na permit mabuhinan pag idang amon nga income nga madala sa amon pamilya Pilang limpyo mo sir sa isa kadlaw? Kung kisaga, man kami hindi lang kami magnubo sa 500 to 700 man. Pero sang wala pa napatuban ng ini nga LTTRP, dako pa? Ay gito ya, perdi gito kami kay ti damo sang pasayro nga nagadiretso mo. Ti way man din nag-aariya gawas bali subong man lang kami nakabawi-bawi kay ti hindi na sila kadiretso dire nila gina-ariya ang pasayro sa terminal amo ni nga daw medyo makabawi-bawi kami gawa. Kung sa ganyan, mas advantage pa galing sa inyo. Oo. Gid sa amon, nakabuli gid sa amon. Dako gid ang gindugang man sa amon nga adlaw-adlaw namon nga pamasada dire. Ang pasayro nga dire na ginaariya bala. Bali din ang ruta ta sira. Bali nga mo ni Ongka si Pio kami ni terminal hasta sa Parula, way ni gimbago nga amon. Amo gini siya. Nabatian si Mr. Randy Di Camelo, driver sang Ongka ITDSI. Sa biyak naman nga bahin Bumudoni, sa bahin naman sa mga commuter, tama gini ka old gate para sa ila sa pagsaka sa pamasahe diskan duwalang kapiso, pero support kuntani sa dugang para sa gastuson sa sunod panimalay nila. Ato nabatian si Sarah Villamor. Mama, ano mamang reaksyon nato sa dugang ng mga plite nga 2 ka piso? So, as a commuter, guro, huol, kapintagid nga sa una, ang isa lang kami kasakay, one ride na kami from Pavia hasta sa Molo, ginalakat na nga binamon, magpanawag kami sa Infante. So, subong, ang
guwais tatlo na kami ka-ride. So, very hool, kaya so nang plite, pada namon, ang sa una, 20 lang. So, mong pila na plite namon, 35. Do, nagdugang, gid saya 15. So, syempre, nagdugang ang plite, ang amon seldo wala. Dahil ma'am, dire ka gobra, ma'am. Dire ka gobra sa Pavia? Yes, sa IGT, sa Gateway Hotel, sa Cyberscape. Ano ba, magkadto ka di agin sa city, pilang plite mo? Halin sa city, pakadto dire. So, bali, kung halin kami sa city, ang ng 25, kay nagasakay kami sa Mega World. Pero, kung magpapuli kami, syempre, commute na kami. Kay kung magpakagto kami daan, may shuttle kami mo. Kung magpapuli kami, amuna na daso ng naging namon niya ang hool nga ginatawag sa commuter. Isang ligat, pila pa ang plite nyo, babe? Kumpara subong? So, subong nag-times 2 na gid eh. Times 2 na gid saya kay isang una 20 lang, dason subong 35 na. Doon mo na, matyagan gid namon ang grabe nga pagsaka sang plite. Pero awat pa na tali sa load daw nga tanan mo. Oo. Syempre, sudan para namon ang 15. Subong yan na, plite na lang sa driver na makagto. Tapos, halimbawa kung i-times na sa 30 ka daw. Oo, dako ang epekto. Especially kay ang iba niya, okay lang na sila. Kaya kaugalingon lang nila, ang ilang nga gina-attender. Pero sa amon, nga, like, may pamilya kami nga kinanglan, pakanon na muna. Nabatian si Sarah Villamor, isa ini ka pasayro. Ang sa piyak naman nga ba na bumbudo ni So ang ini nga pasayro Bomborex sadto one ride lang niya sila, gatrabaho siya diri sa Molo, ti may pabiya ya sadto diretso Binigno Aquino Avenue, naaw sila dira sa may area sang Infante. Lakat-lakato na nila para nga makakadto sila sa ila sini nga ginatrabahoan. One ride lang. Subong iya, ga 3 rides na sila. Ang sadto mapliti lang sila 20 pesos, tani subong 35 pesos na. Ang 15 pesos ko nung ngati pangsudaan patani na nila, makadto na sa ila sa nga pliti, makadto na lang kuno sa driver. Abi lang nila nagakadto na sa driver. Pero pag abot sila sa driver, i-remit pa na sa driver sa gasolinahan, i-remit pa na sa driver dito sa iya sining operator nga gin antagiya sang gin arkilahan niya sining jeep. Waya sa may kakanto sa driver, Bomborex, Yes, pag ginabumudo din, no? Ang sadong, di nato makita ang sitwasyon nga mismo ang commuter, ang mga driver, apektado gidya sa sining nga pagpatuman sa LPTRT. Kaya dara nato makita ang bumudo, ni pag-ed nga, halimbawa, kung ang pagdugang to ni Miss Sarah Villamor sa ngayapiti is 15 pesos. Kung itan sa nabumudo ni sa 30 kadlaw, tidako gidya iawat pa na kami. Oo. Pilabi? 15 times 3 Bomborex? Basta, what? Oo, ang 15 pesos times 30, 450 makan mo na nga madula sa ila sa isa ka bulan nilang income Bomborex. 450 pila ni makuan pa ni pila ka kuan pa ni 1/4 panisang isa ka sako nga bugas. Yes, bumbudo Maga ang 450. Yes, ang 450 bumbudo, hindi isa na daw nang sakripisyo mo na ang isa mo kadlaw nga duty. So, muna daging atag mo lang sa kung sino man ay nagpatuban sa hindi nga ngayon PTRB. Oo. Yes, sabiyak naman. By the way, Bomborex, atensyon. Yes. Atensyon sa taga-Department of Labor and Employment kay according sa interview mo, gasina ka lang plitihan pero ang sweldo ay saka. Yes. How come na wala saka kay nagligad lang ito ginaprubahan ang minimum wage increase sa Western Visayas. Effective na to first week sang June. May saka na sa sweldo. Basi why ginamonitor sa duling iban nga mga establishment why nag-implement sang wage increase? Kaya muna nga butang-budo, wala tayong nakabalo, no? Kasi sa angari niya, mismo ya nagwa giniya sa ato interview nga wala sila nagpasaka sang sweldo, no? Pero ang ginerklamo nila isang gasaka sang gasolina kagad gasaka sang plete bumbudo nila.
Kag sa piyak nga bayan bumudo nga nagikan kita di kagina, nagikan kita di sa Pavia People's Terminal kung sino nagasisa kita din no sa pakaangot sini bumudo ni sa pagpirma ni Mayor Jerry Pitrinya sa amin nagsulat sa LTFRB na kung pwede tani pandugutan tani mga first town jeepney nga makasunod wat diri sa syudad. Kag ini paglaom ginitani para makita diri naton diri sa itsura sa mga binagid sa drivers ng Pavia ang paglaom no kag nagapangabay sila sa gyapon nga ang mga driver diri bumudo ni nga makasulod sila liwat puntani sa syudad kag kabay lang gini pamatian sang LTFRB ang ginaangyo ni Mayor. Sa interview sang Bumbo Radio kay Silva Montoy, driver ng Pavia nga jeep, ay yaging payag Bumbo Doni nga dako gid ni kitani nga budig para sa ila kung makasulod sila liwat sa ruta sa syudad. Pero sa gyapon gireklamo sila dire sa mahigna o kung gamay nga kita na binagid wala pagingatan sa ila no ang fuel subsidy. Sa sininga bayan atong pamatian si Mr. Silva Montoy. Kung ako lang pagwanon, siyempre kung ang amon biyahe subong, tama kapigado. Halin kami sa Pavia, kadto Migres di King, hindi man kami makakuha pasahero balik. Diri lang kami makakuha sa Robinson balik Pavia. Tapos ang amon nga makita sa halos adlaw-adlaw, tag 60 pesos, 150. Di ang bata mo kapangayo patani nga mababakal sang tinapay. Di ano pagbakal sang tinapay kay way na ko maghatag sa iya. Ambal ko ga subong ipigado ang biyahe. Amo lang himuon ta ang 60 pesos ta ibakal na lang sudan kag bugas. Oh. Ano sir ang sentimento tabi kay tungod si paano buta na kamo nga makasulod sa city kay tungod sudat naman si Mayor sa LTFRB. Kung mas maayo gid tani kung makasulod kami sa city o si Mayor man siya na makakuan samon kung ano ibuling na samon. May dako ginitani nga pagpasalamat sa inyo. Oo. Okay lang sa akon pag interview mo sa akon sir. Siyempre ako hindi man ko maghambal kun hindi pigadong biyahe namon. Di subong gagawin lang kami ang amon biyahe tiyaga-tiyaga lang sa krudo mahal pa tapos mga amon subsidy wala pa mahatag asa subong di ginagawa namo na nga tani mahatag Manila sa mga driver dugay naman na nga ginapakwa nila nga ihatag. Bomrex? Okay na batian si Silva Montoy sa mga drivers ng Pavia nga jeep. Okay. Live diri mong budoni sa Pavia People's Terminal, ini si Bomborex Teves para sa pamansang radyo ng Pilipinas, kag consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bumbo. Maraming salamat sa kaya Bomborex Teves sa gindulong sining report rekta sa may Ungka Terminal sa may bahin sang distrito sang Haro. Ang marismo sinidiri karon sa aton sini nga mga kabombo sa request ni Iloilo City Mayor Jared Treñas while nagahatag man tani ini paglaom sa mga drivers and operators sa mga first town na jeepneys dra sa may Pavia, sa may Leganes and Oton, and at the same time sa mga drivers kapareho sa tong or sa mga commuters sa radar kapareho sa tong pasayro kay na nga na-interview ni Bomborex. Halin sa Pavia gatrabaho sa isa ka hotel diri sa may Molo, ti sadto ya one ride ani sila before sang LPTRP kay ang jeep halin sa may Pavia gadiretso pa niya diri sa may Benigno Aquino Avenue. Naog lang sila sa may Infante, lakat-lakat lang sila kay lapit naman ang ilan sining nga opisina. Subong ya naga 2 to 3 rides na sila sa aton sining nga mga kabombo. Kay why na iya sang Pavia nga jeep nga nagadiretso dira. Ti may ara gid sang dugang nga gasto sa ilaw sining nga plitihan. Ti kon magbalik tani ang biyahe sang first town na jeepneys padulong diri sa syudad sang Iloilo maka mangin matalon sa iwat ila sining nga pagbiyahe. Ang problema diri kay sining sang LTFRB Region 6 sa interview sang Bombo Radio kahapon sa kay attorney Salvador Jonal Turang, legal officer sang nasambitan niya sa nagkaroon nga opisina.
nga bangod kay aprobado na ya ining local public transport route plan nga ginapatuman diri sa syudad sang Iloilo, gindihon sang City Council, ginpirmahan ni Mayor Treñas, ginaprobahan sang Land Transportation Franchising and the Regulatory Board, pati ining ginpropose ni diri nga mga new and rationalized nga mga routes nga among nag-utod sa ruta sa mga first town jeepneys diri sa syudad sang Iloilo. Ti nagakinahanglan na ini kuno sang amendment kag dapat ini nga didto na ya ipasa sa bahin sang Department of Transportation. Kag suno pa sa kay Attorney Altura nga kinahanglan ya karon nga ang taga-probinsya pa, ang provincial government ang pasar man sang resolution of support agud to nga mabuligan ang Iloilo City Government nga mapamatud-an ko nung ila sini nga punto sa DOTR nga ti gusto nila pabalikon naman ang ining mga first town jeepneys sa syudad sang Iloilo kay para nga masolbar ining huol nga tugas sini sa mga commuters and sa mga drivers man. Kay kung magmato-mato karon niya ang syudad sang Iloilo nga i-revise ang ining LPTRP, i-allow ang mga first town jeepneys nga magsulod sa syudad nga waaya sang approval sang Department of Transportation, ti palang mokul man isang mga magabiyahe nga mga first town jeepneys kay mangin out of route ini sila. Kay ti ang ruta yan nila subong dra na lang sa ila sila nga mga banwa sa lang sa mga perimeter boundaries mo. Kay amo na yang naaprubahan na, amo na napasar na, kag amo nang effective na ya subong starting June 12 sang gin-implement ang LPTRPT kon maglapaw pa ina dra sila sa mga perimeter boundaries, maglapaw pa sila sa may Mohon, madiretso pa sila sa Infante, madiretso pa sila sa Mega World, kon maglapaw sila dra sa may Tagbak, madiretso pa ya sila sa may Lapas, madiretso pa sila diri sa may area karon sang Benigno Aquino Avenue, amo man to ang Pavia, madiretso man sila sa Benigno Aquino Avenue, madiretso pa sila sa Lapas, kulurom ng pagkabig sina iya dara karon sa ila kay hindi na naiya sang lakip sa ila sini nga rutang nga makasaad dito sa ila sini nga mga prangkisa. Kay ti mga provisional man to mga franchise nga gin grant sa ila mo. On the provision nga pwede sila sadto makabiyahe sa syudad, makadiretso sa syudad, but subject sa kung ano yung mangin resulta sang LPTRP sang syudad. Ti kay ang resulta sang LPTRP sang syudad nag-utod ya sang ila sini nga ruta nga asalan sila sa may mga perimeter boundary terminals. No? Ti ma-adjust man sila ditong ila sini nga mga provisional franchise nga dra na lang sila asta. Kag hindi na sila makasulod diri sa may syudad sang Iloilo. No? So hindi man pwede nga bisan matuod maghapa-hapa pada si Mayor Treñas magligid-ligid, pada si Mayor Treñas mag-trembling-trembling, pada si Mayor Treñas mag-backflip una ulo pada si Mayor Treñas sa may Esplanade. Sa kagustuhan niya sining mabalik ang biyahe sang first town jeepney sa syudad sang Iloilo. Hindi man yapon ini matigayon, inutil man yapon ing pag-backflip una ulo, balik liog ni Mayor Treñas kay magakinahanglan na ya ini karon sang approval halin sa Department of Transportation. Kaladlawan ang gwa sini karon kay sang gindiho ng LPTRP, ginmuon-muon ng inisang syudad sang Iloilo, ginmuon-muon ng ini kanday kagawad Romel Doron. Kagawad, buhi ka pada, ara ka pada, gaginhawa ka pada, gahurago ka pada kung magtulog ka. Ginmuon mo lang nila ining pagdihon sang LPTRP, why gani ginkonsulta ang mga LGU partners sini sa Migedsi, nakibot na lang iya sa ulihi nga out of the blue may LPTRP na yang syudad i-implement na. No? Ti nagalagas man to nagligad ang provincial board nga nagpasar sang resolusyon nga ginapasuspend ang implementation sang LPTRP ti ano kay naka-take off na iya.
hindi na pwede mapunggan. Bato na gurong komisyon mo. Pati ang Pavia LGU Stoti nag-appeal man to si SB member Pete Trimanyas nga i-consider sang syudad ang kapalaran sang mga pasayro and transport sector halin sa first town. Pero naglapos lang to ya sa igdulungog sang syudad kay ti kita yang pinakauna sa bilog nga Pilipinas. No? Syudad sang Iloilo lang yang pinakauna sila nga naka-implement sang LPTRP. Sa nabitan niya dapat kita sang medalya. Kay kita ang pinakauna sini nga local government unit sa bilog nga Pilipinas, biskan sa Amerika, why sini sa aton sini nga mga kabumbo? No? Biskan dito sa Russia, biskan dito sa Ukraine, no? Biskan dito sa United Kingdom, why ito sang local public transport route plan? Kita yang pinakauna diri sa syudad sang Iloilo nag-implement sini, bugalon kita sina. Sa aton sini nga mga kabumbo dito sa Ilocos Norte, no? Sa lugar ni Presidente Bongbong Marcos, sa Davao City sa lugar ni former President Rodrigo Duterte kag karon Vice President Sara Duterte. Why to sang LPTRP Syudad sang Iloilo lang yan nakapatuman sini kay ari diri sa aton ang tanan nga brilliant minds, the best and the brightest. Diri sa aton sa may syudad sang Iloilo. Ara edra nagapulungko sa Iloilo City Council. Ang the best and the brightest minds. Pag-abot niya sa local governance. No? Tiyan mo na, kita-kita lang yan, Drigin. Muon-muon na yan anday Mayor Jared Resin. Muon-muon na yan anday Kagawad Romel Dron ang ining pagpasar sa LPT at PY. Ganigin konsultang probinsya. No? And yet subong kay bangod sa bunga sang series of consultations ni Mayor Jared Reñas based sa iya sinidring letter sa kay Director Richard Osmeña sa aton sini nga mga kabombo ang mga ginpang konsulta sina diri ni Mayor Jared Reñas. Nagkonsulta siya sa discuss siya with stakeholders such as local business owners and administrators of educational institutions. And after careful study and recommendation by the LPTRP committee, it is deemed best to allow public utility vehicles coming from the municipalities of Pavia, Uton, and Leganes to enter and exit the city of Iloilo, so long as it is consistent with the guidelines of the Department of Transportation and will not hamper the general welfare of the public. After sang mga discussion sa mga stakeholders, dito pa rin na-realize ang syudad sang Iloilo nga, ati, the best yagali pamarikon ang first town jeepneys, mabiyahe diri sa syudad sang Iloilo ang mga jeepney from Oton, Pavia, and Leganes. No? Pero biskan, hambal tagari, biskan mag-backflip una ulo pa ni si Mayor Treñas tupa sa may esplanade. Hindi na ini matigayon kunway sang approval sa DOTR. Andaw ang suggestion niya ni Attorney Salvador Altura, no? In fairness sa kay Attorney Altura kay TY gid man niya kuno na abi sa level sang LTFRB Region 6 siguro kun pwede nang maka-decide ang LTFRB Region 6 sa nagapati ya kita nga i-grant ya kung si Attorney Altura lang guro pasugtan, i-grant niya niyang request sa Mayor Treñas. Pero ang since ang approval sini is up to the DOTR na ya sa central office, ti ang mahimo lang diri sang iban pa nga mga LGUs according sa kay Attorney Altura para nga daw magpag-on balang ining posisyon niya karon sang syudad. Ti dapat kunong provincial board, ang provincial government mag-issue man sang resolution of support sa syudad sang Iloilo nga necessary gid man ang revision sa LPTRP. No, bod siningon ang LPTRP yan nakalabo nagali niya sa bato. No? Naukit na ni sa bato sa aton sini nga mga kabombo nga hindi na iya supposed sila mabag-o pa. Kunwaya sang amendment sang revision diri nga dapat aprobahan sang Department of Transportation. Di kay maluya ya karon ang
posisyon sang syudad sang Iloilo nga request si Mayor Treñas nga ibalik ang first town jeepney sa syudad kay amo nang the best nga nalabot sang discussions and consultations to sa various stakeholders. Di kinahanglan na karon ang bulig sang probinsya. Isang sa nagdiho niya sang LPTRP ang syudad, no? Sang gintipo ni Kagawad Romel Doron ang the best and the brightest ini nga mga ginpang konsulta niya sa LPTRP creation diin yang probinsya sang Iloilo, no? Kilala sang syudad sang Iloilo ang probinsya sang Iloilo during that time. Sang naganilagting ang utok sang mga nagdihon sang LPTRP sa LPTRP committee ni, no? Kakilala sila sa mga taga-probinsya sang Iloilo nga karon ti kinahanglan ya gali nila ang taga-probinsya sang Iloilo para makorek ang ila sini nga kapaslawan, ang ila sini nga kabulastugan sa sining LPTRP nga indeed naghalit gid man gali sa mga sektor sa first town ang LPTRP implementation. And so therefore dapat nato nila i-correct, pabalikon ta sila, no? And now kinahanglan nilang provincial government para nga ma-strengthen ang ilang sini nga posisyon sa DOTR nga ma-convince ng DOTR nga dapat pabalikon ang first town diri sa syudad sang Iloilo. Balik-balikan ta na bara sa aton sini nga mga kabombo karon diri sa aton nga pagpangadagad kay this time in kaupo na naton ang spokesperson sa Department of Social Welfare and Development o kundi DSWD diri sa bahin karon sa Region 6 si Attorney May Casillo diri sa aton sini nga pagpangalagad sa linya ta live via Zoom. Attorney May Casillo, ma'am, good morning. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Kaupod mo si Bombo Donnie Digala. Good morning, Donnie. Good morning sa tanan ng mga tagpalamati. Okay. Yes, ma'am. Anong latest naton karon diri Attorney Casillo, ma'am, sa sining ginapatuman ni former President Rodrigo Duterte nga subsidy para sa mga poor households daw taga 500 pesos ini per poor household, Attorney May? So ang latest, Donnie, is kinakredit na sa mga ATMs, no? Sa mga cash cards, sa mga 4-piece beneficiaries ang ilang targeted cash transfer. That's amounting to 500 pesos per month. Pero ang ginakredit is good for 2 months. So ang makita nila sa ilang cash card nga nagsulod or nagasulod kay tungod kagapon, as I understand, may ara na sa mga nagsulod sa cash card sang 4-piece sa bilog nga puso. That's 1,000 pesos ang nakasulod covering April and May. Okay. For pila ka bulan ini nga makabaton sini nga subsidy, ma'am, ang mga 4-piece beneficiaries naton? For 6 months from April to September. Okay. Aside, ma'am, sa mga 4-piece beneficiaries naton, may iban pagid bala diri nga na-include kita nga mag-receive sining 500 pesos nga monthly subsidy? Yes, Donnie. Ang mga maka-receive, that's a total of 6 million households and individuals. May ara nga UCT na sila, unconditional cash transfer. Ang nakabaton bala sang unconditional cash transfer, 6 million, 4 million ka mga 4-piece nga mga households. So, in fact, sila ang una nga ginabayaran sa buong 4-piece. And then, we have 2.4 million households nga ara sila sa 1st to 5th income decile. Ini-ara pa sila sa mga list sang listahanan of who and where the poor are in the country. Okay, so ining sector, Attorney May, paano niya nila ma-receive ang ila sining mga subsidies? Kay unlike sa mga UCT beneficiaries naton, may mga cash cards ini sila. How about sa mga hindi sang mga 4-piece beneficiaries, Attorney? So based sa joint memorandum circular, ang Land Bank ang mag-distribute. Pero ang Land Bank pwede nga magamit sa iba niya means such as through cash cards issuance or tapping, partnership with other banks,
electronic money transfers, and remittance centers. Okay. Ang ining mga beneficiaries nga ni na-inform ini sila or kabalo ini sila ayhan attorney nga mga beneficiaries ini sila sa sining subsidy? Of course, kung 4Ps ka, beneficiary ka gid. Kung UCT recipient, UCT beneficiary ka gid ni sa targeted cash transfer. Then, kung social pensioner ka, beneficiary ka man sa targeted cash transfer. Ang mga iban nga ara sila sa listahanan, amo ni gin-mention ko nga first to fifth income decile, no? Makabalo man na sila doni kay tungod this one will have to undergo validation. Okay. So, ang validation, sino ang nag-conduct sini, attorney? Actually, this is already available ang listahan doni. Kay that is based on our listahanan database. Ang validation lang is i-check kung taga-Dira pa sila, nag-exist pa sila sa area, amo sila. So, dasig lang ina ang validation. And of course, they will be informed. So saan niya posible ma-receive nila, ma'am, ang ila sining mga subsidies? As of now, ang may ara sa funding doni is good for 2 months para sa 6 million ka mga beneficiaries. And we have a total of 2.4 million households. So far, ang nabatos ng DSWD is good for 6 million. We will have more updates on this if we receive the additional funding. Okay, sige. At least nasuguran ini kag for those nga mga qualified nga mga beneficiaries ini, at least may ara man sila sang palaaboton sini nga mga subsidiya nga ti makapian-pian man sa ila sini nga adlaw-adlaw nga pang gasto bangod nga sige subong gyapon pagsaka man sa mga balaklon naton na Attorney May? Correct Don. Okay, sige. Sa imo sining tempo, Attorney May Castillo, ma'am, madamo gid nga salamat. Kaga good morning sa imo. Okay, si Attorney May Castillo ang spokesperson sa Department of Social Welfare and Development ako na DSWD diri sabay niya karon sang Region 6. Sumugod kahapon na mata-mata na download sa mga cash cards sang sining mga 4Ps beneficiaries ang ila sining taga 500 pesos nga monthly subsidy, pero ang gin-release kahapon sa aton sining mga kabombo ang 2 months worth sang ila sining subsidy. So bot siningon 1,000 pesos ang na credit or ti nagsulod no sa ila ya sining mga cash cards kay for 6 months ini or sa sulod sang 6 kabulan ang ining pagpanagtag karon sang sining monthly 500 pesos sining monthly subsidy nga amuning gin promisa yan ni former President Rodrigo Duterte antes ini siya nagpanaog sa pwesto nga managtagman ang gobyerno sang taga 500 pesos sining monthly subsidy sa mga pigado gid iya nga mga pamilya. Amuning mga 4Ps beneficiaries or ang mga pamilya nga ti na enroll ni sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program, ang mga beneficiaryo man sang unconditional cash transfer, ang mga pigado gid kag ining mga social pensioners or ang mga senior citizen nga mga pigado man nga nagabato na yung daan sang ila sining nga mga social pension, but on top of that may ara pa gid sila sang tag 500 pesos sining monthly subsidy. Ang ining mga na-target man or na-include man dito sa National Household Targeting System or ining listahanan sang DSWD nga dra gina-identify ang mga pamilya nga pigado pagidya sa aton sining mga kabombo ang included man sa mga beneficiaryo sang sining taga 500 pesos nga monthly subsidy. 16 minutos na nakaligad sa tak na ng alas 9 saga sa aton sining mga kabombo standby kay balik-balikan tanin karon ang pinapagid naton diri ka mga talalupang don so sining issue sang local public transport route plan no. May ara ni karon sang dilemma ang syudad sang Iloilo kay gusto sang syudad
nga pabalikon ang mga first town na jeepneys, pero daw mabudlayan sila karon nga maduso ina sa bahin niya sa DOTR. Kinahanglan nila nga mapapag-on ang ila sining posisyon sa bulig sang provincial government, pero sang gindihon ning LPTRP ginsnab man gani nila ning provincial government. Balikan ta na karon sa aton sining pagpangalagad katapos sa mga pahanumdom. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasambit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Sunog kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues.
Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapataas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot.
Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala. 27 minutos na nakaligad sa atak ng alas 9 sa aga pabalik sa Bombohanay Big Time. Upod sa inyo anchorman Bombo Donny Digala. Sang na-interview naton diri sa Bombo Radio si Anay Kagawad, bauti karon Kagawad nagaliliwat, no? Si City Councilor Plaridel Nava. According sa iya nga sang ilaman sadto sini nga tiyempo, way back sa City Council, siya man ang chairman sang Committee on Transportation kag sila man to ang nag-author sang LPTRP adtong unagid diri sa syudad sang Iloilo. Na pasarad to and ila sini nga gin-implement, but after 2 days ang implementation kag nakita nila ang mga kasaypanan, dugangan man sang sining mga pagkamalaot sang mga sektor nga ti apektado iya sang sining pagbag-o man sa ruta sa syudad sang Iloilo, ti gin withdraw nila to ka gin-suspend nila sini ang implementation. Ang isa pa dito ka punto nga gin-emphasize ni City Councilor Plaridel Nava, ang pag-abot ni sa first town municipalities. No? Pag-abot sa first town municipalities or pag-abot sa first town jeepneys rather sa aton sini nga mga kabombo, allowed ya ini sila gyapon nga makasulod sa syudad sang Iloilo biskan may ara sang pagbag-o sa mga ruta diri sa syudad. Ang gin-adjust lang yang mga ruta ti ang libot diri sa syudad sang Iloilo, but as far as ang first town jeepneys are concerned, nagasulod ya sila gyapon sa syudad sang Iloilo. And with that, dala ang hatag sina nga convenience sa mga commuters. Nga convenient ang ilaya sila nga pag-travel pasulod sa syudad sang Iloilo, especially kung daily iya sila nga naga-commute kay diri sila nagatrabaho, diri sila naganegosyo, diri sila nagapangumpra, nagadulong sa ila sila nga mga produkto, diri sila naga-eskwela. Convenient para sa ila. Tigin retain iya ina nga makagobiyan sa perimeter boundaries ang mga first town jeepneys. Kay suno sa kay Kagawad Nava, commitment ya ina sadto sang syudad sa Metro Iloilo Guimaras Economic Development Council o kon MIGEDC. No? Commitment ina sa mga partner LGUs nga kon may ara man sang mga pagbag-o sa mga ruta diri sa syudad sang Iloilo, rest assured nga kamo yadra sa first town hindi makabatsag sang huol sini. Kay ti partners naton ina dra sila mo nga mga LGUs. Ululupod kita yadri sa pag-develop sang aton sini nga ekonomiya kag hindi lang ya ang syudad sang Iloilo dapat kundi dalaman kamo dra kung anong kaayuhan namon diri sa syudad, kung anong mga plano namon diri sa para sa kaayuhan sang syudad, ti balik do namon kamo dra kay Metro Iloilo na kita. No? Ang inyo sinadra nga development, ang amon sini nga na development, kumbaga ti isa lang ang mga ugat nga nagapanalagitay sa aton niya sa ekonomiya, sa aton sa ekonomiya ti nagasugpunanay lang kay ang mga workers diri sa syudad sang Iloilo nga nagabulig sa pagbuhi sa ekonomiya, halin sa mga first town areas, halin sa MIGEDC partners naton, no? Sa mga kaiping nga mga kabanuhanan sang syudad sang Iloilo ti
commitment ina sang syudad nga pag-abot ya sa transport, infrastructure sang syudad sang Iloilo, gina-include sina man ang interest sang mga first town nga mga Meged-C partners sang syudad sang Iloilo. No? Amo na nga waay na iya sadto madula. Waay sadto sang may nautod sini nga ruta. Sang unay na gin-implement, sang time kanday kagawad Plaridel na ba? Sang previous pangabat sang konseho. Here comes ang konseho ya karon ni kagawad Romel Doron. Sang time na ni Mayor Jerry Treñas kay ang sempo sadto kanday kagawad na ba? Ang mayor sadto nga nagapungko si former Mayor Zed Patrick Mabilog pa. Here comes ang council ya karon ni Mayor Treñas, chairman sang Transportation Committee si kagawad Romel Doron. No? Sa gindihon sini nga LPTRP nga ginmuon-muon sang konseho sang syudad, ginutod ya ang ruta sa mga first town jeepneys. Ginpirwisyo ya ang mga commuters halin sa first town. Ti ang pamangkot ta diri diin ya nagkadto sadto ang commitment sang syudad sa Meged-C. Ang commitment santo sang Mabilog administration sa Meged-C ara diin niya karon ang commitment sang Treñas administration sa Meged-C sa pagdihon sang local public transport route plan o kun LPTRP. No? Ano yang sapat-sapat ang naghutik sa dulunggan ni kagawad Romel Doron nga madihon niya sila sang LPTRP? Ipanguli niya yung commitment sang syudad sa Meged-C? Ipanguli niya ang commitment sang syudad sa mga LGU partners, in particular ang mga first town area sang probinsya sang Iloilo, ang mga tabok gid nga banwa sang syudad sang Iloilo, why na ina ma-include, ma-factor, no? Sa creation sang LPTRP sang syudad, sa aton sini nga mga kabombo, amo nang ginhimo ya karon sang grupo nanday kagawad Romel Doron, nga it turned out ti palpak, no? Gwa niya palpak kay nga palpak, ti kun hindi ini palpak nga ang ma-request ya karon si Mayor Treñas sa LTFRB, no? Nga i-allow ang PUVs from the municipalities of Pavia, Oton, and Leganes to enter and exit the city of Iloilo. No? Kung hindi palpak ang trabaho nanday kagawad Romel Doron, bagay lang nga waay na siya subong sa Committee on Transportation. Nang hinaw na siya kay ang patron niya si Poncio Pilato, no? Kung hindi palpak ang trabaho kanday kagawad Romel Doron and company, hindi tani magsulat sang amo sini nga letter si Mayor Treñas sa LTFRB nga pabalikon malanggali gyapon ang first town jeepneys, ginperwisyo ta pa sila. I-consider man gyapon ang convenience sa mga commuters halin sa first town, ti perwisyohon ta anay sila. Kay bangod ina sa kapalpakan sang trabaho kanday kagawad Romel Doron nga subong nagpanghinaw na ala Poncio Pilato. No? Hindi na tani sa Committee on Transportation waay sang lugar si kagawad Romel Doron mo, dapat sa konseho sang syudad waay na sang lugar ning konsyal nga ni. In fact, tani sa syudad sang Iloilo waay na sang lugar nga ni. Waay na tani dapat ya sang lugar si kagawad Romel Doron sa sa Metro Iloilo kay nga tigin perwisyo niya ang Metro Iloilo. Ginsabotahin niya ang Meged-C pinagi sa panguna sa pagdihon sining LPTRP nga kapalpakan niyang ginhimo sa aton sining nga mga kabobo. Now na-realize ang syudad. Na-realize ang syudad nanday Mayor Jerry Treñas after nagpatigayon sang discussions with the stakeholders such as the local business owners and administrations or administrators of educational institutions, and after careful study
and recommendation by the LPTRP committee. Kiti nga ang subong lang niya ini nagwahaw. Kung saan o nga nag-create na ya kita sang damage. Kung saan o nga nagpamirwisyo na ya kita. No? Hindi pwede nga sadto pa lang tani kanday kagawad Romel Doron sang gindihon pala ng LPTRP. Hindi bala kung tani sadto pa lang nag-discuss na, nag-hold na sang discussions kanday kagawad Romel Doron sa mga stakeholders such as the local business owners and administrators of educational institutions. And hindi bala sadto pa lang tani dapat nag-conduct na sila sang careful study and nagpangayo sang recommendation sa bahin sang LPTRP committee kung anong ila sining nakita nga best nga himuon sa LPTRP implementation. And ang the best gali iya sina dra nga himuon amo nga i-allow ang first town jeepneys, i-allow ang mga POVs coming from the municipalities of Pavia, Oton, and Leganes to enter and exit the city of Iloilo. Ti kinahanglan tapayanay nga perwisyohon to ang mga drivers and operators dito sa mga first town jeepneys. Kinahanglan tapaya nga perwisyohon anay to ang mga commuters sa sulod sang pila 3 ka semana na karon ho. Kag isa naton makita nga after careful study gali, after discussions gali with the concerned stakeholders, sala ya galing aton sini nga implementation sang LPTRP. No? Hindi bala kung responsable ya kita dra tani sa City Council, sa City Government, prior sang implementation, dapat dito na kita nag-conduct sang series of consultation sa mga stakeholders para nga kung magpatuman kita sang polisiya, hindi kita mapaso, kag hindi kita magpamirwisyo, kiti na foresee na naton mo apan discussions, apan consultation sa mga concerned stakeholders nga ti kung ipatuman tagali, kung i-cut off tagali ang ruta sa mga first town na jeepneys, anong matabo? Malipot tong ila sini nga mga ruta, makita lang iya sila sang 200 pesos kada adlaw, ang mga commuters halin sa first town, ma-double ride, ma-triple ride. Hindi tayo ina makita sa consultation prior sang implementation. Kinahanglan tagid nga tilawan ang LPTRP kag makita nato na daw kaparehos man abla. May mga bagay gid man niya matuod sa aton sini nga mga kabumbo nga hindi ta mabalaan kung hindi ta matilawan mo. No? May mga bagay gid man niya nga muna nga kinahanglan mo gid ana iya nga masugal kagid para mabalaan mo kung anong epekto sila, anong resulta sila. Pero may ara man niya sa mga bagay nga ti rasunan mo lang, gamiton mo lang logic mo, common sense mo, mabalaan mo ng resulta mo. Kapareho sabi, naga-indakal ang tubig sa atubang mo. Ti mamangkot ka pa, mainit ay hane, or malamig, kung tandugon ko ay hane, hindi ay hane ako mapaso, or basi mapaso ko, kaya ti naga-indakal ang tubig, no? Pero kung ginagamit mong imo sini nga common sense, kagawad Romel Doron, pagkakita mo nga ang tubig naga-indakal bot siningon init-init ina, boiling point ina, mapasok kasi na kung itos mo mong imo sini nga kamubuoti, ipanghilamos mo pa na kagawad Romel Doron, ti kundi ginagers, no? I-check mo kung ang hilo, kung tilawan mo mahilo ka bala sila o kung hindi, magkahililo ay hani o kung hindi, ti hilo na gani, no? Amo ng mga bagay nga hindi mo niya kinahanglan nga tilawan pa para mapamatudaan mo ang damage, ang perwisyo nga ihatag sina sa imo. No? Hindi mo niya dara kinahanglan pa nga mag-trial and error nga. Abi, ang inumnon ko nga hilo, isa ka kutsarita lang, anong epekto ayhan sini? Mas makahililo ayhan ini kung ang gamiton ko, 2 ka kutsarita. Nga imnon ko. Daw amo na bala kagawad Romel Doron ang aton sini nga analogy sa sining LPTRP sa pag-utod ninyo sang ruta sang first town jeepneys. No? Kunot doon ayhan ang first town jeepneys, anong matabo? Malipot ayhan ang ruta sang Leganes. Ma-double ride, ma-triple ride ayhan ang mga pasayro. Of course, no? Common sense will tell you nga matabo ina kag hindi mo na kinahanglan nga ipatuman ina para mapamatudan. Common sense ra tani kagawad Romel Doron, sir. No?
Ti ang natabo ya subong sa syudad sa kay Mayor Treñas, daw nag-testing si Mayor Treñas, ma-backdive abi ko una ulo kung masakit o kung hindi. No? Nag-backdive si Mayor Treñas una ulo, sakit gali. No? Nagbuko lang ulo ni Mayor Treñas. Amo man si Kagawad Romel Dron, no? Kita niya na nga naga-indakal ang tubig, naga-bukal-bukal. Ma-testing pa sa kung itos mao niyang iya sila nga kamot, kung mapaso siya o kung hindi. Kagwaan niya ng gintos mao iya kamot, gin panghilamos niya pa. Di kundi ginagers. No? Amo nang natabo sa LPTRP. Subong sa aton sini nga mga kabumbo. No? Orbiskan pagkakita tani ni Kagawad Romel Dron nga naga-indakal ang tubig, gintawag niya tani abi si Kagawad Eli Istante, no? Konsulta abi sa kay Kagawad Eli Istante or kay Vice Mayor Jeffrey Ganson, mangkot sa Vice, ga-indakal ang tubig ko kung itos mao ko di kamot ko mapasok ko ayhan kung hindi. Ti kun tani naka-advise sa iya si Kagawad Jeffrey Ganson, no? Naka-advise ani sa isa Kagawad Jeffrey Ganson nga Attorney Romel Dron, nakita mo na ang tubig naga-indakal. Bot silingon sina mainit ina kay nagabukal. Kung itos mamuda imos na kamot, mapasok ka. No? Tinunid na tani sa kay Kagawad Romel Dron nga itos mao nya patong iya kamot kay ti nagkonsulta na siya. Nag-discuss na siya with Vice Mayor Jeffrey Ganson nga kung itos mo galing mo sa kamot sa mainit sa naga-indakal nga tubig, mapasok ka. No? Tani hindi namang hilamo si Kagawad Romel Dron. Tani na advisean pa sa ni Kagawad o ni Vice Mayor Jeffrey Ganson nga kung gusto mo Kagawad magpanghilamos, dito ka panghilamos sa Lamawan. Hindi dra sa naga-indakal sa nga tubig. Amo man na kay Mayor Jerry Treñas, no? Nagapaminsar si Mayor Treñas kung mag-backdive ko una ulo, tupa, masakit ayhan ang ulo ko kung hindi, mabuklan ayhan ko kung hindi. Pwede man nga nagkonsulta si Mayor Treñas sabi sa kay kay Congresswoman Jamjam Barunda, no? Magkonsulta bisa kay Congresswoman Jamjam Barunda, kung Jamjam kung mag-backdive ko una ulo, masakit ulo ko hindi. Ti ko din na-advisean sa ni Congresswoman Jamjam Barunda nga Mayor Jerry, hindi ka mag-backdive una ulo kay masakit na imo sining ulo. Ti kundi why na nag-backdive si Mayor Treñas? Why na tani sa nabuklan? No? Ti why nag-backdive sa yaanay, nabuklan iya sining ulo, and then dito pa lang sa nagpangonsulta nga nagbukol ulo ko man. Nagpanawag siya sa mga experts nga nagbukol ulo ko man. Nagbukol ulo niya kay nag-backdive sa una ulo. Amo man si Kagawad Romel Dron, no? Dito pa lang sa mga konsulta nga napaso ang guya ko sa napangilamos ko sa naga-indakal nga tubig man. No? Ti amo pa lang isa ng konsulta makadto sa may Western Visayas Medical Center ma-check up. Dok, nga napaso guya ko man, nanghilamos man lang ko sang tubig nga naga-indakal, no? Amo nang natabo sa LPTRP sa aton sini nga mga kabombo. Ang problema sa pag-cut off sa ruta sang First Town jeepneys, common sense will tell you kung anong matabo sina. Ano matabo sa mga drivers, sa operator sa mga First Town jeepneys, ano matabo sa mga commuters. Hindi mo niya kinahanglan nga i-implement pa ina sang 2 ka semana kag 3 ka semana para mapamatud-an mo nga kung i-cut off mong ila sini nga ruta, malipot, natural ila sini nga ruta, and ang mga commuter sadto nga naga 1 ride lang, ma 2 rides, ma 3 rides na. Ti ambot kung ano yang dalagan sang utok sang aton sini nga mga opisyalis sa syudad. Kag sang LTFRB, no? Nga ang balik awot ya sila, ma-backdive sila una ulo, tupa, tapos matingala sila nga nagsakit ila ulo, mabukol ila ulo. Tos mau nilang ila sini nga kamot sa naga-indakal nga tubig, and then ma-wonder sila nga napasok kuman. 45 minutos sa kaligad sa tak na nga alas 9 sa aton sini nga linya men kopon naton badri sa aton sini nga pagpangalagan live via Zoom isa ka political law professor
political analyst si Attorney Jonar Pueblo. Attorney, good morning. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Kaupod mo si Bombo Donny Digala. Good morning, Bombo Don. Good morning sa tanan nga nagapamati sa numero 1 nga radio station sa Bugos nga Pilipinas, ang Bombo Radio. Okay, Attorney Pueblo, sir, kahapon ang makasaysayan para sa pungsod na Pilipinas kay nagapungko na ika-17 sining presidente sang Pilipinas si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. And ti kahapon sa iya sining inaugural ceremony, nag-deliver siya sa iya sining inaugural address. Masobra 20 minutos man tong pag-deliver niya sa iya sining pinakauna sining speech address to the nation as the Philippine President. Anong imo sining mga analysis sa sining kaundan sa iya sining gina-deliver nga address sa Attorney Pueblo? Well, kung tulukon ta ang quality ng speech, no, it's not really as impressive as kung kay Erap to lang walang kaibigan, walang kapatid, no. Huwag niyo akong subukan nga speech or ang ikaw ang boss, kayo ang boss ko nga nga speech ni Pinoy, no. So there's not kung qualities ng speech, so there's nothing really worth remembering sa ining speech, but the speech shows kung ano ang mga initial nga gusto niya matabo, no, from ang relationship niya sa international, especially sa katabo between Russia kag US, ang iyang economic plan, ang iyang pagtutok sa education kag sa agriculture, no. Of course, di gid makuha dira ang ang iyang pagdayaw sa chimpo sang iyang amay, no. Para ang gagwa, para the way I see it is ibalik ta ni Parius ang chimpo sang sang akon nga amay, no. So these are the main points nga nakita ko, no. So obviously include sa speech ang importance ng agriculture, no, which is very good. We really need that, no. Number 2, nakita maintindihan nato sa speech nga ato nga gusto niya nga man-neutral siya between sa away sang Russia kag sang US, no. So makita nato nga makuha mo likelihood ma-reach out kita sa Russia, especially sa gatong, no, sa energy. So makita na nato, no. But at the same time nga hindi mabutang sa langanin ang ang aton nga relasyon sa US, no. May gamay nga hint kung ano ang pagtanaw sa China, but it's still very gray, hindi pa gid naton distinctively say kung anong gusto ya matabo sa China, no. But it seems ang more important ang relasyon naton sa current nga nga pasundayag sang western countries versus Russia kag mga allies siya, no. So dumakuan kita ma-stay kita neutral, no, the way I read it, no. There's also a parts ng economic nga plano is basically to continue the ang build nga process, no, ni to be honest, I think this is the suggestion already of Jokno, no. Kay si Jokno man ang nag-suggest before kay Duterte nga ma-build kita, no. So it will be an ongoing process, no, which is also a good thing, no, kay meaning may sustainability sa previous nga economic program
up to the present, no? Kay kisadaan kung i-change mo ang economic program mo kag wala man lang sang tupa, no, medyo it will mas slow down pakita na kay ti ma-create kita sa bag-o naman nga programa mo, but if it's continuity, no, so ang development mas mataas. For example, because there's a continuity issue, sigurado kita nga matuloy ang Panay Guimaras nga bridge. No, kay continuity na siya. So that so far as Iloilo is concerned, that will be a big benefit sa ato, no. So those are the things, no. No, may makita man ang Subo kung unity ang aton ginaistoryahan, tungod nga ang speech is in English, no. So kung ikaw normal nga tao, kung sa mo lang buto siya sa DE nga crowd, no, tito hindi ka kaintindi sa speech ni Kwan kay English, no, wala agad sang Kwan uli lang. Maraming salamat po lang ata ang Kwan ang Tagalog nito. So minimal Kwan lang para sa ordinaryo nga tao nga nagapungko kag panabako o kung hindi ka relate. No? Although it seems that this was addressed to the ang iyang speech was addressed to the more intellectual crowd, no. Maybe because kita yang ang intellectual crowd does not favor him. So though it's more of a speech para sa mga those nga gakwan siya, nga gaduda siya nga with that the rest are mother statements, no. Nga mabalaan mo lang kung if he actually start his work starting today, no. But nonetheless, no, ang para sa akon, you have to give him a chance. No? Kung hindi mo ni sa pagtagaan chance, wala mo lang, deprive mo lang ang ang pinakadako nga voting kwan. No? You whether we like it or not, no. Whether may opinion kita kung kay BBM, the reality is he has sa history sang kwan sa Pilipinas sa mga pinakadako nga abansi sa boto, no, and you have to respect that, no, because we are a democracy. Okay. Sa nakaligad abi nga anom katuig Attorney Pueblo na anad kita nga kada may speech si Presidente Rodrigo Duterte daw staple gid perme sa iya sini nga mga speeches ang war on drugs, ang anti-corruption nga campaign kag ang anti-communist insurgency sini nga campaign. But sa speech kahapon ni President Marcos, although isa man isa gintugyan ni Presidente Duterte sa iya before siya nagpanaog sa pwesto nga dapat kuno padayuno niya ang war on drugs sa under sa Marcos administration, ginsuguran sa sang Duterte administration. But these three issues nga masami naton mabatian nga ginabalik-balik ni Presidente Duterte for the last 6 years, waay isang may na-mention kahapon sa speech ni President Marcos sa attorney. In reality, kung ikaw bago nga presidente, di mo man gusto nga ng balon niya you're just copying the program of a previous president, no. This is not what voters want, no. Kung especially ng Pilipino, ng mga botante, hindi nila gusto sang mumang Yapon, ay na naman be. So ang desire, I will assume, no, there will be policies with regards to those sa war on drugs, etc. But it will not be as hopefully, no, it will not be as tenuous as what ginubra ni sang presidente, no, kay obviously bordering na to ya sa that's why gani nga ginakasuhan nga may intention kasuhan sa ICC. But it also shows nga ano ang priority ay sang I do not see nga hindi na priority sa presidente, but ang pagtutok niya, which is part of his expertise or gina-perceive yung expertise niya, isa muna nga dapat tutukan ang agrikultura naton, tutukan ang aton ekonomiya, tutukan ang ang pag handle naton sa sa aton nga pandemic response, no. Ang wagid actually, no, one of the glaring realities nga ginapakita gid nga failure
ang aton nga kuno nga pandemic response, no, sa insofar sa mata sang ining administration. So they're expecting it to though I'm very curious until now nga wala pa sila gyapon sang portfolio for the Health Secretary. No. Oo. So is it because no one is as better as the current one? Kung wala may gusto magbaton sa inang portfolio because of the situation right now, or wala pa sa may nahamutan, no? So despite ang yang comment that it's not working, the pandemic response is not working, or it's it failed to cope up with what is expected of the para sa citizenry, wala pa sila sang decision also on kung sino ang mahandle sa portfolio ngayon na. So I won't be surprised yung mga continue si Secretary Duque until in a holdover capacity. Kahit duway may declare nga OIC mo. So those are the things that you have to take into consideration. One pagid nga na-notice ko sa speech yan, no, do hopefully this is true. Nga gusto niya nga ang kamo nga mga tao, no, ipa-simplify ko ni sa tanan nga katigin English mo. Kamong mga tao balaan ta nga gapalibog man kamo sa pangabuhi nyo. Go ahead sa inyo nga pangabuhi. Go ahead kamo sa pagpangita nyo sa pangabuhian nyo. Bahala sa inyo ang gobyerno, no. Do damo na nakita ko nga kung tani na na clearly nga nahambal bala nga maintindihan sang ordinaryo nga tao, that would have been a very good memorable part sang isa ka memorable speech, no. Go ahead with your life, no, government will take care of you. No, nakita ko sa konteksto sang panghambal mo, tani natagaan sang emphasis, no, or maybe that's not what really it's meant to be, no. Pero sa ako ni pagtanaw, do muna isa sa mga programa niya. Kami bahala sa inyo, no. Gasali kamo sa amon. Hindi man ko magambal nga kailangan nyo mag-cooperate, pero so as you cooperate, no, ang gobyerno bahala sa inyo. Oo. And on that note man, Attorney Pueblo, daw kapilagid balik-balikon sa iyang sining speech nga ang point of emphasis niya nga grabing pagsalig niya bala sa mga Filipino sa resilience ang Filipino. May na-mention to siya nga ti sa Filipino diaspora biskan din niya kakadto ang Pinoy kung sa aton pati daw naga-thrive sa iya sa sinang mga environment, and ginalantaw niya man or may salig siya sa potensyal sang mga Filipinos as a people. Kag muna gani sa na-mention mo man nga daw hindi saya magkuan gid nga saligan ng mga Filipino nga ti padayon na kamo sa kun ano man yang inyo sinadra nga mga kuanabi nga mga ginakasakuan, and kami sa gobyerno ang mahimo abi or trabaho para sa inyo daw kasubong sina attorney. Yes, no, and in fact kung tuloko mo do na contextualize ya, this is may speech man si former President Marcos, no, ang do mo man ning kuan bala amo man ni ang gist sang iyang sang iyang speech, no, pag kuan niya pag daog ya bilang presidente, no, nagasalig siya sa Pilipino, no. Well, ang hopefully, no, this becomes a program, especially ang nga kamo go ahead with your life, government will take care of you. No, that's kapasa akong that's a good one mo. Do ka hopeful bala nga nga ti ay salamat at isang gobyerno mabulig sa amon, pero that also a very that's a double-edged sword also. Kay kung hindi mo ma-reach ang expectations ng Pilipino, that going to haunt you also, no, nga ti balik-balikan ka ti gobyerno din ka na supit nyo
sugid nyo, kamo bahala sa amon, basi kamo bahala, kami kawawa, no? There's going to be a lot of, but for me, it's that speech is very promising, no? Especially sa atong mga ordinaryo nga mga kubos nga mga Pilipino. Anyway, after sa iya sining inaugural speech kahapon, attorney, may due pa siya sa iya sining first State of the Nation address man. Kung sa ninti daw, rigor nato nga expect nga mas madetalyehan niya ang ining mga patikim niya kahapon sa iya sining inaugural address, attorney Pueblo. Well, no, ako yadaan, speeches sa mga politiko, no, paano nyo, you always take them with a grain of salt, no. Kasi at the end of the day, ang paano niya, ang action yapo, no, ang resulta, ang gusto ng tao, hindi ang sugid mo, no. You could say a lot of things, no, pero that's why gani nga do kung tulukon mo, sometimes very successful siya, no, sa pamaba si Duterte. Kasi sometimes he backs it with actual action, no. Do sa iban it's especially sa war on drugs siya, no, damo found it very popular. So a bottom line sinada no nga ti ulaton naton, kung he can back his word with action, no. Kay wala pa nato nakita si Bongbong Marcos in action in a national executive level situation, no. We will see how he is going to kung panugyan o likely o let's give him a chance, no. Nga rather than maging counter or resistance sa iya, no. Let's give him a chance nga, no, kay it doesn't matter, to be honest, it doesn't matter kung sinong presidente naton. Ang reality sinada nga we know that every president intends to make a legacy man. So especially ni si Bongbong, no, panyagin pamuka yagin sa tanan niya nga nagkuan siya yang maayo ang chimpo namon sa mga Marcos is the best. So do at least kung kay Aquino gusto niya i-emphasize nga ang kamayuhan sang ligasiya hindi gusto pag-ubo ng ligasiya sang amay kag Iloya. Niya kay Marcos ipakita ang nga amazing ang ligasiya sang amay ko kag patumbaya sa akon, naghikay, naguba sa amon nga pamilya, makanyo akanon nyo ang inyo ang panghambal. Kung sa mga termino pa sa mga ulihing tubo naton na subong attorney Pueblo, ti huyo kayo sa akin. Huyo, precisely, no. Huyo, no. Kumugin ang matabo sa so makita og gid there's a real intention to prove everybody wrong. Not only hindi ko sa Pilipinas but also in the international states, no? Okay, whether you like it or not, ang negative perception sa Marcos hindi lang niya domestic, no, international, no. So pati natin want to gusto nila mag-create sang clean slate sa ngalan, bawion yan nila ngalan sang Marcos. Okay, sige. Sa imo sa ring atsempo sa Bombo Radio Iloilo, Attorney John R. Pueblo, sir. Thank you gid kag good morning sa imo. Good morning man sa tanan. Si Attorney John R. Pueblo, political professor sa Bainsang University of San Agustin, kag isa man ka political analyst sa iya sining mga give and takes man sa sining inaugural address sa kahapon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. 4 minutos na nakaligad sa tak ng alas 10 ang dugang karon nga mga balita bantayan sa masunod naton nga mga news and public affairs programs diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ini ang inyo anchorman Bombo Donny Digala para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio!